5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng warangit pagsikta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mga ating at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, and
this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining Lunes sang ikaapat nga semana sang Kwaresma. Nagahilapit kag nagaabante kita sa aton pagpanglakaton sa sining balaan nga mga inadlaw sang Kwaresma kag aton man padalumon pagid ang aton pagpamalandong sang pulong sang Dios nga amo ang nagagiya sa aton sing mahinulsulon padulong sa misteryo Pascual sang aton Ginoong Hesus. O Ginoo, nagasalig ako sa imo, nagakalipay ako kag nagakasadya sa imo kaluoy, kay nakita mo ang akon pag-antos. Mga muyo kita. O Dios nga amon tagtuga kag manluluwas, imo ginbag-o ang kalibutan paagi sa imo makatilingala apang di masaysay nga paagi. Itugot nga ang imo simbahan, matuytuyan sang imo walay katapusan nga pagsulundan kag indi mawad-an sang imo bulig diri sa duta. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan kapitulo 4 versikulo 43, tubtob 54. Sa tapos sang duwa ka adlaw nga nakapabilin sa Judea si Jesus, naglakat kag nagkadto siya sa Galilea, kay si Jesus mismo nagsiling, ang propeta wala ginatahod sa iya kaugalingon nga banwa. Sang pag-abot ni Jesus sa Galilea, ginabi-abi siya sa mga tao didto, kay sila ila nakakadto sa Jerusalem sa piyesta sang Paskwa, kag nakita nila ang tanan nga ginhimo niya sang piyesta. Gani nagbalik si Jesus sa Kana sang Galilea sa diin ginhimo niya nga bino ang tubig. May isa ka opisyal sang gobyerno didto nga ang iya anak nga lalaki nagamasakit sa Capernaum.
Sang pagkabati niya nga si Jesus nag-abot sa Galilea halin sa Judea, nagkadto siya kay Jesus. Kag iya ginpangabay nga magkadto sa Capernaum, kag ayuhon ang iya anak nga tagumatayon. Si Jesus nagsiling sa iya, "Kung hindi ninyo makita ang dalagko kag makatilingala nga mga buhat, hindi kamo magtuo." Ang opisyal nagsabat, "Manunudlo, upod ka sa akon sa wala pa mapatay ang akon anak." Si Jesus nagsiling sa iya, "Lakat ka, ang imo anak nagakabuhi." Ang opisyal nagtuo sa mga pulong ni Jesus kag naglakat. Sang nagahinampot siya sa iya balay, ginsugata siya sang iya mga sulugoon kag sugiran, "Ang imo anak maayo na." Ginpamangkot niya sila kung san o nag-ayo-ayo ang iya anak. Kag nagsiling sila, "Mga alauna kahapon sing hapon, wala na siya sing hilanat." Nadumduman dayon sang amay nga amuyad to nga oras sang magsiling si Jesus sa iya, "Ang imo anak nagakabuhi." Gani siya kagang bugos niya nga panimalay nagtuo. Amo ini ang ikaduha nga gamhanan nga buhat nga ginhimo ni Jesus halin sa pag-abot niya sa Galilea gikan sa Judea. Mga utod, subong adlaw ang aton ebanghelyo, nagapabaskog sa aton pagkabuhi kag nagatuytoy sa aton pagpanglakaton nga may paglaom. Ang dungganon nga opisyal nagduko nga may pagpaubos sa atubangan ni Jesus, kag sa iya man dako nga pagtuo ginhatag ang iya pagpangabay nga ayuhon ang iya anak. Sa pagsiling sa iya, ang imo anak hindi mapatay. Nagsalig kag nagtuo ang opisyal sa mga pulong ni Jesus kag naglakat. Para sa aton pagpamalandong sa ebanghelyo nga aton nabatian, aton liwat kinaabi-abi si Father John Glenn Maleficiar sang Society of St. Paul Iloilo sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection sa ebanghelyo sa sininga adlaw. Maayong aga kag welcome sa gihapon sa aton programa, Father JK. Maayong aga, Sister Ninya, kag mga utod ko kay Kristo. Salamat sa Dios kay Lunes na. Kabay pa nga manami ang inyo pagbugtaw kag ang grasya sang aton Ginoo yara sa inyo. Ginagamit mo bala ang imo mga tinaga sa ikaayo sang imo isig kapareho? Isa ka adlaw may grupo sang mga paka nga naglagaw-lagaw kag naghampang sa tunga sang talon. Samtang masadya sila nga nagalukso-lukso, hinali lang nahulog sa madalom nga buho ang duha ka paka. Sang nahibalaan ini sang iban nga mga paka, dali-dali sila nga nagpalapit sa ibabaw sang madalom nga buho. Tungod tuman kadalom sang buho, halos ang tanan nga paka nadulaan na sang paglaom nga mabuhi ang ila duha kakaupod. Gani madamo ang nagahambal nga wala na sila mahimo sa sitwasyon sang duha. May nagasiling man nga bayaan na lang nila nga mapatay ang duha sa idalom sang buho. Pero ang duha ka paka nagtinguha nga makagwa sa buho. Nagbuligay sila sa paghimo sang maayo nga tikang. Ginamotivate nila ang isa kag isa, ilabi na sa pagtumbo sang mataas, hasta nga nagmangin madinalag-on sila. Pagkaligad sang pila ka oras, ang imposible nangin posible. Nakagwa sa madalom nga buho ang duha ka nahulog nga mga paka. Samtang nagapahuway-huway sila, ginpamangkot sila sang ila mga kaupod kung ano ang ila ginhimo, agod nga makagawa sila sa buho. Ang isa ka paka nagsabat, "Samtang yara kami sa idalom sang buho, makita namon kamo sa ibabaw, ugaling indi namon kamo mabatian. Gani, naghuna-huna kami nga gina-encourage ninyo kami. Amo ina nga wala kami nadulaan sang paglaom, nagtinguha kag nagbuligay kami nga duha, agod makagawa sa buho." Sang mabatian ini sang ila mga kaupod nga paka, naghipos na lang sila. Mga utod, may epekto ang aton ginahambal nga mga tinaga. Sa aton ebanghelyo na paayos ang aton Ginoo ang bata sang opisyal sang gobyerno, paagi lamang sa iya mga tinaga. Kasubong ni Jesus, makapaayo ang aton mga tinaga sa tion nga nagahatag kita sang sinsiro nga dayaw, naga-encourage, nagapasalamat, nagapangayo pasaylo, kag nagahambal sang matuod. Ini isa man ka konkreto nga pamaagi sa pagpabatyag sang matuod nga paghigugma sa aton isig kapareho.
Subo nga nagahilapit na ang eleksyon, kasubo nga ang aton mga tinaga nagadulot indi sang kaayo, kundi sang pagbinahin-bahin naton nga mga Pilipino. Madamo nga mga Pilipino ang na-brainwash kag nahalitan sang kabutigan nga ginapalapta sa mga trolls sa Facebook, Twitter, kag iban pa nga mga social media platforms. Ang iban sa aton, sa ila tinutuyo nga apinan ang politiko nga ila nahamutan butohon, hindi makapugong sang ila kaugalingon sa pagpangaway sang kontrapartido nila nga mga kakilala, abyan, kag bisan miyembro pa sang ila pamilya. Nagapamatuod lamang ang ini nga hitabo sang kamatuoran na hanungod sa aton dila. Kaginsulat mismo ni Santiago nga apostol. Suno sa iya, mabudlay ang taon ang dila. Tungod ini kasubong sang kalayo nga makasunog sang malapad nga kagulangan. Hambal pagid niya, malaot, hindi mapunggan, kag puno sang makamamatay nga hilo ang aton dila. Mga utod, yari na kita sa ikaapat nga simana sang Kwaresma. Samtang nagahilapit na ang Semana Santa, kabay pa nga nangin parte na sang aton pagpanakayon sa siningbalaan nga mga inadlaw ang pagbasa sang Biblia. Ang pulong sang Dios, ang tuburan sang tanan nga kaayuhan, ang makapaanta sang aton dila. Nagahatag ang pulong sang Dios sang kalinong kung magamo ang aton panghuna-huna. Nagapabatyag sang paghigugma kung napunan sang kaugot ang aton tagipusoon. Gani kung permi kita nagabasa kag nagapamati sang pulong sang Dios, mangin maayo man ang aton mga tinaga nga ginahambal. Kay ang aton mga tinaga, refleksyon lamang kung ano ang nagakatabo sa aton huna-huna kag tagipusoon. Kabay pa nga adlaw-adlaw hatagan naton sang panahon nga basahon, pamatian, kag pamalandungan ang pulong sang Dios. Sa sini nga pamaagi, madisiplina man naton ang aton kaugalingon, mabuligan kita sang Espiritu Santo sa pag-anta sang aton dila, agudto nga ang paghahambalo naton nga mga tinaga mangin bendisyon. But silingon, may kusog kita nga likawan ang magsagad tinikal, magbinastos, mangakig, magbinutig, kag maglibak sang iban na tawo. Tungod ang aton dila, hindi iya ni Satanas, kundi regalo sang Dios. Kabay pa nga igakabuhi naton ang ini nga kamatuoran sa aton padayon nga pagpanakayon sa sining panahon sang Kwaresma. Amen. Madamo gid nga salamat Father JK sa aton matahom nga reflection sa sini nga aga. Kabay nga naka-inspire naman iniliwat sa aton tagpalamati, kag kabay nga mapangabuhi gid naton tanan ang pagpanghangkat sang pulong sang Dios. Sa mga gusto makigangot sa mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, mahimo ninyo sila makontak paagi sa ila FB page, St. Paul's Iloilo. O kon makigangot sa sining nga address, Society of St. Paul, Aganan, Pavia, Iloilo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa, inadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul.
kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 25 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mga Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga pala tuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa aton nga mga kabombo, Lunes naman kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 28 na kita sa bulan sang Marso teg 2022. Kag sa gihapon ako ang inyong alagad Bombo Ann Sindol Sorilla. Update naman ninyo kami no tubtob sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa isa pila ka marga panguna. Mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa Patag Sing Entertainment. Of course,
may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyong subong nga aga ang aton mga bombo patrol reporters sa field. Subong man ato mga bombo volunteers kag bombo correspondents. Ano bala pila ka marga panguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pilaya ka mga marga panguna nga mga balita nga ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong ha siring Lunes naman yung edisyon sa ato niya nga pala tuntunan. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita local grand rally or opening salvo no sang duha ka grupo dalagko nga mga grupo diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, ang grupo Pulolahan kag grupo Putian no ang grupo Progreso kag ang Team Ascenso ti nangin matawhay man suno sa ato nga mga katapos sang kapulisan. Samtang ti ang Task Force Disiplina nag-athag nga wala sa may ginapili nga venue ang ginatinluan basta yara lang sa idalom sang city government. Kaya man ti ang grupo Progreso sa Bacolod City Public Plaza nagpatigayon sa Grand Rally, no? Ang Team Ascenso naman dito naman iya sa may Paglaom Sports Complex kag subong man no sa ato nga mga kauturan kag sa ato nga mga kabombo no sa pila pa iya ka mga nagapanguna nga mga balita nga ato nga tutukan sa subong iya nga aga. Ibaloon nato na pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita no nga ato nga diskusyonan samtang kita iya ang nagapangalagad na subong iya nga aga diri lamang sa Lunes nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Wala pa ka mga nagapanguna nga mga balita local ang aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga no ti sa bahin naman sang Negros Occidental Police Provincial Office. Naghilapit naman ang aton nga Holy Week no. Full alert man ang aton nga mga katapusang kapulisan. Sige, so maring mga nagapanguna mga balita local, mga nagapanguna mga balita pungsudnon nga ato niya nga diskusyonan si President Rodrigo Duterte te magaselebrar sang iya nga ika 77th birthday today, March 28, no? Ang ato niya nga presidente sang pungsod Pilipinas. 77th birthday. Tiyang wish gani sa ato niya nga presidente to have a clean, fair, and honest election. Te, ano man ang inyong birthday wishes para sa presidente? I-assess ta ni siya karon kahit birthday ni President Rodrigo Duterte mo, no? Sige. Kagasubong man sa pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita, diskusyonan naton, no? Sa mga nagapanguna nga mga balita pungsudnon ni ato niya nga tutukan ang NUP last time to ti si BBM ang ilagin dorso subong duara naman sila sa kay Vice President Lene Robredo. Yari na mga amat-amat na ni mga tipyo kana ihambal ko na gani sa politika ya hindi mo gidi mapaktan, no? Kaga subong man sa dugang pang mga nagapanguna mga balita. Update kita sa West Philippine Sea kaya syempre parayon man to gyapon yang China ya ito ya kung ano mga kinagamo diri sa aton nga kinagual kinagubot sa aton ya sa pungsod Pilipinas syempre dito yung China ya padayon lang na ya sa ila siniman nga interest da sa West Philippine Sea. Sige no kaga subong man dugang pa nga mga balita nagikan man sa aton iya sa luwas sang pungsod ma-update kita sa gihapon no sa amo man ang Lviv subong ginapaulanan niwat sa mga missiles no subong man habal gani ni US President Joe Biden naman natin hindi pwedeng magpabilin sa pwesto si Putin lang gid ni no so amo ning mga nagapanguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan ato niya nga diskusyonan sa subong iyang aga drigid lamang no sa
Lunes naman yung edisyon sa ato niya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Okay, sige, na? Subong iya nga aga, kamusta kamudra sa ato niya mga kauturan kay sa ato niya mga kabombo. Nag-monitor ka mo sa ato na sa 630 kHz sa inyo diratag sa iya ka mga radio dial. O nag-upod ka mo sa aton subong sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod, no? Kaway ka mo dira, pwede ka mo ka makapabatsyag. Pinagi sa pag-comment sa aton nga comment section or nag-upod man ka mo sa aton subong sa YouTube, no? Sa YouTube account sa Bombo Radyo. Mga kauturan ta, aga pa nagapareser, aga pa nagamalata, or aga pa man nga nagabulog tao. Okay, sige. So, sa subong iya nga aga, hambal ko na gani, kamusta nato ng aton iya nga palibot sila sa Bacolod. Okay man aton tiyempo, no? Why problema aton panahon? Okay, get, no? Sa tagsa ninyo dira ka mga nahamtangan subong sa din man kabuya nga bahin. Ambal ko na sa Bacolod, sa Negros, no? Kamusta sa inyo dira iya nga mga lugar? Mga kauturan ta nga nagapangapi, aga pa, nagapangapi kamo dira temprano pa. Na kay man magbugtaw kita, especially kung makatulutugnaw gid kaayo, no? So kanami lang maghigop man sa mainit nga kape, no? So amo nang pambato ta every morning. So, palayon lang dira, especially sa mga utod, tablang ang mga remedyo general nga. Sa gihapon, it's another day, no? Pasalamat kita sa aton iya nga pagbugtaw. Kag panibago na naman nga adlaw iya sa pagkayod. Importante buhi. Amo na lang gid niyang moto sang kalabanan, no? Importante buhi. Kaya nga sus na naman nga pagkahimtang buwas naman nga adlaw, March 29, ma-oil price hike na naman. Ay nano, tugin pasalig ng buot ta sa oil price rollback sang tinalikdan nga Martes, March 22. Dako man to nga rollback, pero dako man ang oil price hike na gidiya kapila na kaysa lang mag-rollback. Tapos sa subong naman niya nga simana, another oil price hike, ay nano na lang niman. No? 8 pesos naman buwas madugang sa diesel. 3 pesos naman niya mga kabinan ang madugang sa gasolina. Sus. No? Mo nang ginambal ba? Do ka dugang na gid sa purauton sang tanan. Sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo kay once gani nga magsaka ang presyo sang gatong ay tanan gid na iya apektado. No? Tanan gid na iya apektado sina sa aton yung mga kauturan. So that is why nga do lain man ang pamatsyag mo kung may balitaan mo yung saka presyo sang gatong kag hindi lang niya lahog-lahog hindi lang niya salapi 25 nga nakaandan tabla di ba sang tinalikdan gani ginadiskusyonan ta mga previous months or years nga once magsaka ang presyo sang gatong salapi amo na ti dumaano naman gani kitas na because ti masupot man kag amo na ginambal naton may ara ina iya mga kabilansang domino effect nga ginatawag. Ti how much more pag iya subong ho? Hindi iya maagwanta mo, no? 8 pesos dako-dako na naman liwat. Doon na sanay na lang gid kita yan, no? 8 pesos iya mga kabiran sa diesel. 3 pesos sa gasolina. So, hindi maagwanta. This is the first time ang presyo subong sang gasolina ara dira 65, 66 pesos. Ina nakadepende pa sa gasoline station ha. May ara na diri nga daan gasoline station sa aton sa may syudad sa Bacolod way napatawa di ila presyo. Ambal nila ganito nagasadlig na nasang iya nga pangalan, ginambala mo na kay nga mahal gid ni siya iya. O depende na sa gasoline station but more or less sa mga okay lang ang mga gasoline station. We have 65 pesos, 66 pesos. Ina I am talking of silver. Ang premium ti mahal-mahal gid man siya sa by 2 or 1 peso, no? So, and then, ang diesel is 62. So, kung magsaka buwas, ang diesel sa 8 pesos, again, depende na sa gasoline station, mahimo siya, let's say 70, masaka 3 pesos sa 3 pesos sa gasolina, so mahimo siya 68, 69, tiko din nagmahal na naman liwat ang diesel. Actually, before ang price rollback sang tinalikdan iya mga kabinan nga simana, tinalikdan nga Martes, previous
mahal na siya yung diesel kumpara gasolina. Ti manghakroy gina mga utod na to naman liwat nga mga taxi drivers. Ikiti, why pa yan nakabutwa? Update pa ni gani sila kung nakaabot na ni ang isa pantawid program bala nga benepisyo bala no sa aton yung mga kauturan. Rather ang ining ayuda para sa ila. No, kaya mo pa tong ginakulumuro niya sa mga utod naton nga mga drivers tapos subong niya another oil price hike by tomorrow, Bombo Kim. No? So, amo nang masubo-subo, dira. Diskusyonan ta na dugang, kaya rin sa piyak nga linya ang patrol, si Bombo Carla May Defensor. Chikero nato ng palibot sa syudad sa Bacolod, sa subong nga aga. Bombo Carla, good morning! Yes, Bombo Arne, good morning. So, ari kita diri sa live sa may area sa Libertad Public Market, Bombo Arne. Subong makita nato nga busy na gid ang aton sini nga mga kauturan at ang diri nga area Bombo Arne, madamo sang mga mga nagapangumpra ti usual naman gid ini kada aga nga gakatabo Bomboan na madamo lagi sa mga nagapangumpra ti kay tungod madamo ang nagapangumpra Bomboan ti madamo man sang mga motorsiklo, mga PUJ nga mga nagapantay kag nagakuha sang pasahero subong Bomboan ti pay labot sa mga nagabiyahe kaya pa gid sang mga mga private nga ginasakyan sa ating sini nga mga kauturan Bomboan kiti aga pa ang iban way pa may masakyan at inis na nagadala na lang sa ila sinitag sa ka mga vehicle Bomboan ti pagbutok no makita diri naton nga ang dalhan diri sa area sa Libertad Public Market is magutok ti usual naman ini nga gakatabo Bomboan kung sa agahon kiti idadagsa no ang pupuluyo sa pagbakal sa mga ulutanon kag mga alamas diri sa area sa Libertad Public Market Bomboan. Amo gani Bombo Carla no, why punaw na yang Libertad Public Market? Sige apon ti mapinakadto pinakarigi na mga kauturan ta. Kay ti dira gidjaga pangumpra Bombo Carla una because ti aga pagiban ga bulukas. Ikaduhaya kung Libertad Public Market ta ka ti may pilian ka makabulo barato ka no. Kung may mga, especially may mga kulukarinderya ka, no? Kinanglan mo mabulk ng mga pagpangumpra, tiara ka gidya sa Libertad, Bombo Carla? Sakto gid Bomboan, no? Makita mo gid diri sa may Libertad Public Market ang imo sini nga mga kinahanglanon Bomboan. Makita ko diri gani sa akon nga likod, sari-sari ang ila sinitag sa tagsa ka mga baligya Bomboan, no? Mayara sa mga kakanin, pangpamahaw Bomboan. Mayara man sa mga baligya nga mga tsinelas, kag mga baligya sa utanon diri sa may entrance mismo sa Libertad Public Market Bomboan. Amo gani man. So kamusta dra ang mga kauturan ta? Subong si President Rodrigo Duterte, Bombo Carla, is celebrating his 77th birthday. Grabe, no? Ika-77 na nga kaadlawan ni President Rodrigo Duterte. Bombo Carla, ang aton nga 16th President of the Republic of the Philippines. Yes. So, ti ang wish ang aton niya nga presidente, hambal niya, pagsugod niya ni sang iya nga termino, Bombo Carla, 71 siya mo. So meaning ang presidente ya, di ba, 6 years in office. So 77 gid siya sang subong mangin magwa na siya or matapos na iya nga termino bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Hamal kani sang ato niya nga presidente Bombo Carla ang iya nga wish to have a clean, fair, honest election. Pero gusto tayo baluan sa mga kauturan ta, kung na morning wish ni President Rodrigo Duterte, ti ano naman iya ang ilang wish, no? Para ya sa pungsod Pilipinas, kung okay bala sa ila si President Rodrigo Duterte sa more or less maanom na gid man niya katuig nga pagpangalagad niya bilang presidente sa pungsod Pilipinas, Bombo Carla? Yes, Bombo. Diba na dira ato sini nga si Carol sa ato sini nga mga kauturan diri sa Bungaga, diri sa may area sa Libertad Public Market. Kung kamusta ang ila sini ang assessment tungkol ng pag-lantaw no, sa administrasyon ni Presidenta Duterte Bombo. Susubong PNA no, ang sa likod ko tipong koton manininaton sila ni nanay to damo nagidang binakal diri sa ila sa nga pamakaw Bombo ano. So ari sinanay pag
check karon nato no kag pamakuto naton si nanay kung kamusta Bomboan. So wa kita diri sa nga sila sini nga Bomboan no, regarding sa kay President Duterte. Okay, sinanay ba? So, ito lang, ay diri, ma-interview lang ko diri, Bomboan, no? So, kaya, wala lagi kita may paparkingan subong diri nga aga, Bomboan. Okay. Okay, gid no, busy. Gid, magutok-gutok ang area sa nga Libertad Public Market, Bomboan. Madamo na gid sa mga salakyan diri na ayon nga nagaparking diri sa may sa sulod gid mismo, so wala kita masyado sa may mga parkingan nga mga salakyan Bomboan. Di ang baligya diri sa subhang nga Bomboan, nagkakaana na nila sa mga baligya nakatabunan. So ari na kita diri kay nanay. So nay mayong aga mo sini nga mga baligya diri nay. Agos lang ni. Oo, ano pa gid? Amo igos lang kag butong. Permi ka man diri ka baligya? Oo, kada aga. So, pila ka na di ka tuig ka baligya diri nay? Tatlo ng tuig. So, na din ka gitay ka baligya, amo na nidaan mo. May pala-pala kami sa una. Oo. Pala-pala, diri sa may bakulog. Oo, na-demolish ng pala-pala eh. Oo. Oo. Ikaw musta nga to? Sini nga pala kita na kadadlaw? Okay man. Kadadlaw ka ginagabigat diri? Oo. Okay, so Bomboan, si nanay nag-baligya sa nga ibos, Bomboan, medyo madulo mga to sining area diri, Bomboan, no? So, nay, ati subong, no? Anong mahambal mo, o kung ma-wish mo kay President Duterte, kay birthday niya subong, nay? Happy birthday na lang, Kaya kamusta ko niya na ano man mahambal mo sa iya sining administrasyon, nay, sa anong katuig? Wala bang kung may mahambal, So, okay man para sa iyo? Okay lang. So, anong kinalain sa iya administrasyon before yan ay kaya ka sa kayapan? Or kinalain? Niyara man tani galing kay si sa una mas okay pa subong daw lang nga mo niya paligya. Ano dito? So, kapuraot? Kapuraot. Hindi na siling lain sa una do ka bakal subong do kahina na subong baklanay. Tinanamian siya kay President Duterte, Bombo Carla? Okay man. Okay man. Oo. Okay man. Di kung sino suportahan ni President Duterte, suportahan niya man abi kay hilapit ng eleksyon or mapili siya lain? Ano na pagkasuportahan mo man pagkasuportahan bilang presidente? Depende na iyang hindi naman nakapili subong kay ti. Ano man. Oo. Manay. Kay ti kapigado nga daan subong hindi sa pamabalaan kung anong matabo sa dason. Okay, so bala ano na ni sa May 9 ning mo sininga preparasyon? Mabuto lang. Ang maanhan lang presidente nga pabulig man sa aton tanong. So sa subong wala ka wife ako kon. Din ka barangay subong. More siya kami. Okay. Kagay nga lang na tanay? Milba ano? Ruelo. Okay. So si nanay gali Bomboan taga Murcia. Ini siya Bomboan no. Tisubong undecided so kin si nanay sa iya nga maging presidente Bomboan wala magiging siya sang iya sini nga napilian nga presidente timira iba niya nga may presidente nagidya Bomboan no sugod pa lang sa pag-announce ang mga candidate ini sila ya suporta na ini sila sa gilayon Bomboan timira kita ya mga kauturan nga undecided sa gyapon wala pa gid sang desisyon kung sino nila sini nga pagapilion Bomboan. Amo gani man Bombo Carla and malaya makotod mo siya tinanamian man siya kay President Duterte nati okay lang no. Mayara ba kita nga mga kauturan nga do hindi man gid niya makapautwas sa Bombo Carla no iban do nagahuya-huya man hindi man gid niya makapautwas kung anong ilang na batyagan especially sa subong yang administrasyon.
Yes, sakto gid bomboan no. Way pagid undecided pagid ang iban bomboan. Di ini sila kalabanan focus sa ila sinitag sa tagsa ka mga palangitan-an kada adlaw bomboan. Importante mayari ni sila nga pagkakaunon sa isa ka adlaw bomboan. Amo na ni ginabisibisihan na nila ila siya nga palangitan-an bomboan. Di may mga iban patada nga mga kauturan nga willing maghambal Bombo Carla? Ngari si Nanay Makoton naman di si Nanay sa nga wish ni Nanay sa kaya President Duterte. So Nay mayo nga ganay mo yang wish ya Nay. Anong ma-wish mo man kay President Duterte? Birthday niya sa 77th birthday na naman Nay. Yes, birthday na tayo. Okay man lang sasaya nga sa ano niya katoy. Okay man lang. Luway man sa ano sa iya. Ano man ang nakita? Nay, nakakabal. May ara masang na ba may nakwan nga mayo man ang yang reform. Oo, pagdala. Depende man sa iban kung ano basta may ara man sa ano mayo man ano may ara man nga. Oo, gado. May kinalain man. Ano man nambal may naisabi sa Bicol. Wala. Okay man lang. Basta, depende guro sa ano, depende kita sa sensasyon. Ano tali na, ano? Isang kay naglabay niyang COVID-19, ano? Muna subong, kay kapsigado. Diya kay sinakagit ang pandemic mo. Pero kung ay guro, nakagit pandemic, okay man lang guro. Bisa nang maligyan ay okay man lang. So, ibos. Oo. Sila ka naman dire ka to, Do ka to, Pagkadain ka man na. Borsia. Pag ka mo ni Nanay. Okay. Kain ka lang. Oo. Ngalala ko, Nay? Leia. Canero. Okay. So, ikaw naman yun ay pamangkoton kung sino yung imo sininga na pusuan yung presidente o kung ang pag-suportahan ni Presidente Duterte pag-suportahan maging president. Depende. Nga, Nay. May hara ka na na pihan. Wala pa man. Depende lang, hindi pa ko ka-sure ko. Okay. Nga, nagdadwa-dwa ka pa. Wala pa, undecided ka pa. Sige, wala. Pagin ko lang. Okay. Please say man sa kay Nanay, sinagaliwat, Nay? Leia. Nanay Leia, Bomboan. So, ate, undecided sa gihapon, Bomboan, no? Kung sino, sininga, mangin presidente, Bomboan. Ano pa niya, no? Ini pa niya, ano pa ini sila nanay kung hambalo nag-check pa, ginda Bomboan, ginabusisi, pagin ko sino ila, sininga, mangina presidente, Bomboan. Di pareho sila ni President Duterte, why pa man sila presidente, kayo why pa man siya gani nag-announce until now, Bombo Carla? Ang magani, Bomboan, no? As of now, wala pa gisang pronouncement ng gikan kay President Duterte, kung sino iyas niya nga, pag-suportahan, Bomboan. Okay, ate. Mga kwan na ni Guro, mga ka-birks sila ni President Duterte, kay man ika-77th birthday sila ni Guro. Mga pila ning ang pang-idaro nila, Bombo Carla? Mga pila ninyo, pang-idaro, Nay? 57. Ikaw yun, 56. Okay. So, kari sila sa 50 sa Bomboan, no? 56 kaga. 57 sila ni Nanay Bomboan. So, best friend kita mo, Guro, Nay, ay. Pila na, since sa paginsang mga bata pa kamo, isa lang kamo kalugar. Okay, Bomboan, childhood friends sila ni Nanay. Kaya sa nga palaman na Bomboan, sa gihapon, di of danay sila, no? Kaya, ang ila sininga baligya, parehas, Bomboan, ibos. So, tatlo man sa katuig, ginagabaligya. Doon sa may area sa Libertad Public Market, Bomboan. Ay. Ang mga ari diri ni Bombo Carla sa Sagwa Dampi, amo ni mga out of town naton yung mga kauturan nga dira na nagabligya, no? May lugar man sila, no? Then mahimos na sila pagka alas 6 aga. Yes, Bomboan, at sa kuhan gina mga alas 6 aga, maubos na ni ilang ila sini nga mga baligya, Bomboan. So may ari man diri iban nga taga diri man sa syudad sa nga Bacolod, Bomboan, Sambo man diri, no, ang nagaplastar diri sa may tubang mismo sa nga Libertad Public Market. So kalabanan ini sila nagaplastar diri sa tubang sa nga prutasan, sa
antes magpasulod sa sulod gid mo sa may wet area diri sa may Libertad Public Market and dito naman sa may area sa nga Bugasan Bomboan dira ini sila kalabanan naga plastar Bomboan. Si Sir Bombo Carla, o ba si makahambal siya kung anong birthday wish niya kay President Duterte, Bombo Carla? Yes, sa Bomboan, lapitan na natin si tatay, no? Kaga, paot naman ang iya sininga, tingkagin na ya, sa iya sininga, mahambal man kay President Duterte. So tayo ngayong aga, ngayong aga. So tayo, ano man ang imo sininga ma-wish kay President Duterte, tayo? Birthday, Birthday, yes po. Sir President Duterte, happy birthday. So tayo, sila ka na niya, tayo? Ako, 61. 61 na si tatay Bomboan, no? Sino gay ngalan natin, tay? Norman. Kumargo. Kumargo. Norman Kumargo. So, ano ningin mo? Sino nga mabaligya diya, tay? Ano niya? Ano na sa? Wakimpit? Mangkimpit hanger. Nasisore? Mga kitchen na utensils sa Bomboan, no? May mga bangdiri si tatay, mga hanger, mga pimpit, mga Bomboan trapo ko na yes sa Bomboan, mga trapo Bomboan. So, atay, ikaw naman akong pamakoto, no? Ati, sino naman ang imo siniya nga napusuan nga nagapadalagan sa bilang presidente sa Subo? Secret lang. Alam ako. Mayara na, pero secret sa giyapo, secret tanay Bomboan, no? So, tay, ano niya na hambal mo yan sa imo sininga na pilian niya, tay nga siya ang imo sininga na pilian. Nagapanumdum si tatay, pero secret sa gihapon. Pero Bombo Carla, anong iya assessment, birthday subong ni President Duterte, anong iya mahambal kay sa anom niya katuig nga pagpangalagad bilang presidente, Bombo Carla? So, tayo naman na mambal mo sa administrasyon ni President Duterte sa anong katuig? Okay man. Hindi man ang iyakan. Kaya sama man sa biniligan. Sila binilig mga senior. Anong gid ang pinakanapulig ni President Duterte sa mga senior? Kanama ko. Ang centenarian. Okay, lang bisong wala pa nakabuti na way pa na klase. Ano klase mo? Way pa nakabuti. Ng senior. Ilan na si nanay mo? 59. Ay, yes. 1934. Si nanay? Oo. Okay. So, pila na ka mo katuig ni duplicate, tayo? Mama ko, ako sa piya ko tinibaligas, may tambay ng singkes, may pure gold. 2007 pa ko. Mama ko diya sin 2005. Kaya bago lang kami di 1 year, nakikita kay Kahina sa babaw. Doon na kami tanang graya sa dalom. Nagigat ako min north ng naog na landi. Oo. Ay, okay. So, sa babaw ni sila sa Libertad Public Park, kalabanan dali sa inyo, sa babaw nag-abrik ya? Laban, guys. Kung iban din, iban mo. Kaya pag ano ba, pag-lockdown, ginagitao. Kaya iban, na kami kaya naghina ng babaw. Babaw na ko tanan. Punta, babaw na ko tanan sila mga malagutan. So, Bombo, Andi. Sila mga malagutan, kumalat babaw. So, bali, Bombo, Andi, dito na inislayas babaw, baligya, tiis no kay tatay, okay, gid, kaga, ang pinakanano niya diri is na mayara sang mga, mga katigulangan, dala natin subong Bomboan, mayara na centenarya, na mutong hambal ni kagkaina ni tatay, may mabaton ni ini sila nga, beneficiaryo nga gikan sa gobyerno Bomboan. Oo. Kung sino suportahan ni President Duterte, suportahan niya man nga presidente or lain iya choice? So tayo kung sino ni pagsuportahan ni President Duterte, suportahan naman. Pero may choice ka na yung daan, no? Anong choice ka na daan? May choice na sa yung daan niya, Bomboan. Diba, si kung ang choice si tatay, mangin choice man ni President Duterte, Bomboan. Okay. Ano nila? Kailan yan ang kasiyakan pag dumala? Sa anong katuig? Kailan yan ang kasiyakan kaya nabang dami masadlok ng ibang kaya nga pag dumala.
nag-appear ko sa Okay, so mananda Bomboan na may nanotice si Tatay Norman nga may fear man may kahadlok ang kalabanan Bomboan sa iya sining administrasyon sa anong katuig Bomboan. Di Bangkutasya bala Bombo Carla. Bangkutasya bala Bombo Carla sa subong ano namian niya pula kun pink kun puti kun blue. So wala Bomboan ano na namian mga color tay? Pink, pink, pula, blue kun puti. ano na sa national ka? Oo, national lang. National lang. National lang tayo. Ay, hindi pag isi dada. Undecided pag hindi. Di kun local ya. Ano color ya kun local? Sa local ya tayo. Taga din ka? Taga Bacolod. Ano nga barangay? 30. Barangay 30. Sa diri sa lokal, puti, pula. Pula, kuya. Pula, Bobo. Pula si tatay, Pula si tatay yan. Forman, Bomboan. Okay. Mahambal gid siya sa local, pero kung sa national, hindi pa siya maghambal, Bombo Carla. Yes, oo. Suportado yung kitang lokal, Bombo. Pero national, hindi lang. Secret lang ko no danay, Bombo. Nga pula siya. Mangkota sa bala Bombo Carla. Nga pula siya. May lang gid Bombo. May nagbakal. May nagbakal sa iya. Oo. Yes. Importanteng gabakal. Nga pula ka tayo. Nga pula ka. Okay, na-experience mo nga hindi ka kang restricto sa amon. Nga sa una, ano nga stricto? Ano nga ba stricto? Kaya, nang hindi. Nagyan ko na basta isik kasi hindi ka lang pag-muna, hindi ka pag-comment. Yung lang mga lasing ko na WhatsApp ng kami diway, lagid. Way pisang panghimos. Kaya hindi kami ginawa, hindi kami kabata. Gusto may ang tao, lasing ko maabot, ang baklanet, abot pala ito. Sa una, naging paling ka mo diriyaw? So hindi pa pulahan. Naging paling sa Bomboan, hindi pa pula. So sa subong, salamat ka. Ginaintindi na lang kami nila kasi isang nito dinitala ng obstruction. Ito tuman kami pag-shift sa himos. Kami dati na kami himos. Kasi may sitilig dalawa. Ito nang parang examo, nagabiyayaw. Kaya mo ito so masyadong nagka-work sa work day, may pulis pa maupod. May surto pa, may mga active pa. Tapos muna daw, siyempre may kadlo kung kami yan. Muna mga porter, tumihimos kami. Kasi tumibin pa. Kasi hindi kami kahit mga tiyanggi. May sabang nga kabayad. Tiyanggi sa pandemya, pasubong. Hindi nakakunta kami, bahit boarding house. Kamo na yung orasyon niya tayo. Namin rasyon ko yan. Kasi kaya ito experience man si Mayor Bing, pagkaag Mayor Bing, 6 years man nakakarnong kami. Silang gaway kami kagsan, kaon-kaon man kami mayas. Ang pandemya ng Pilipinas, ang pwerte katigado, nagyan namin. Oo, may ko kayong sardinas, nagkaangot kami sardinas. Hindi pa ako kabalitan ng sardinas. Hindi mo na, Titi. Bisan pa paano, Pomon, may nakaon, hindi sila, Pomon. Pasalamat din sila, kay tungod nga wala din sila ay ginapahalin. Si alas 6 siya, Pomon, nag-aal sa baluta na hindi sila diri sa may atubang mismo sang Libertada Public Market, Pomon. May ara da sa tubang Bombo Carla nga abu malakal si sir? May gabakal da subong? No, may nagabinakala ba po ano sa tabi ang gabakalya kay kun ang mga vendors ya most likely mabal sila pula. Ang gabakalya Bombo Carla pula kun puti. Makotonto ni Bombo ano kung taga thank you gitaya. So makoton naton kung taga diin ini sila Bombo ano kung kung sa Bacolod si pula puti diriya Bombo ano. Pula puti diriya ang color nga ginapapilian sa sininga election Bombo. So medyo medyo crowded naman ang area Bomboan Temonino ang sitwasyon diri sa subang gapili pag si Ma'am Bomboan hindi naton gid maano kay bayad man ini siya. So aribi si sir mayong aga taga din ikaw sir sa Bomboradyo sa Bomboradyo taga Estefania. Estefania. Bomboan, taga Bacolod. Si Taser, pula, puti. Way, patagid mga desisyon na. Kung hindi naman, daga mo muna gapon na. Ay, ito yan, sana nila nga tinutuyok, pero nagapon kayuhan mo. Oo. So, andi sa ito. Hindi pa.
Oo, hindi ka pa ka-target. Okay. Basta ako naran na sa final, bala talang galing ito sa kung konpaman sila mo. Ka pagkumpanya pa man. Di pa nilagan tayo kung ano mayo ah. Wala pa. Pero kamusta man ang imo sini nga pa-assessment no, sa anong katuig nga administrasyon? Ano, okay mo lang? So kung mas mayo, kung iban niara naman, iban nilagan na naman kung ano naman eh. Pag inalantaw mo pag ito. Oo, hindi ko naman na iban. Kung tapos na lang yung last term, mayo man. So kung may ara man lang may mabas ng mayo, di mayo man nga dito pang labutan ng last term. So tapos na lang ko, mas mayo na lang kita. Okay, alam mo nga palang itanan, sir? Aga, isda ko. Isda. Okay, commentary lang man sa Kalipod-lipod lang. lingkod. Okay. So, pambuhan kayo mo na yan. Ano sinang ngalan natin, sir? Robert. Birthday nato ni President Duterte, ano mahambalya? Pambuhan? Birthday nato ni President Duterte, ano mahambalya? Birthday ni President Duterte. So, wala ko balo sa anong birthday. Subong? Ano Kasi mayo man nga birthday sa presidente nato na ito mayo man lang yung performance mo. Galing kayo naptalan ta pandemic kamo na ang tanan nga naabot nga mari malato siya lagi na patong. So okay na gyapon niya nga performance. Added person ko ba subot ko siya lagi sa mga drugs na. Ang daw nagkanay-kanay mangit gani ang drugs gani ko siya mo. Kasi una, sanding ka lang magtulod, matakit, damo madik-dik niya. Nung daw wala na masyado. Amo ginay-mambal mo tayo. Oo, piko kayo, kasi hindi mo kaya diko niya mo. Amo ginayat. Salamat. Ano diko ko rin, na contract siya tanin guro eh. May magtatulog. Oo, sakto na ako yung totoo. Sanding ka makanto na ako, naglipot ko mo. Yes, so okay din ka lang ng mga Oo, patapangga. pati nga mga sulod-sulod lang, maswito mo yung mga tao kung ano mga tambay ba, damo tambay na labi, naging-ubog, tuyop, bla saka. Tapos kung masulot ka din ng lugar daw, hindi ka matapi ka daw, okay man. Okay ko tayo wala gini problema, 100%. Yes, so Di ako na naman balon ni President Duterte nga presidente, ma-follow siya kung mayara na siya nanamian. Ano, mapaupod ka sa iya kung sige nga ginasuportahan ni Presidente? Ako lang yung pasukan, okay ko kayo, kaya continue lang. Oo. Kaya kung sabi, si Bongbong, ang madalagan siya na mo. Okay kayo nga siya magpadayon sa ginahimo ni Duterte. Kasi hindi man tanan guro nga ginahimo ni Duterte, sando ni Mangguro kasi siya naman mag-presidente. Oo. So mayara kapag imo nga presidente ya? Wala. Bibigyan ko ka decision gid siya. Kaya mahuya mo ta magamba ta karon sa makakilala sa ato. Wala. Okay, so Ara na sa ato niya. Tara na. Bro, tatanang nga tao may kaalam mo kay balo mo naman nilag mo. Kung ano nila nga pansira, kung ang tao yang may kaalam ka balo na kung anong totoo siya. Okay. So, ate mo niya Bambuan, no? So, kay sir ganun ka na alam, sir? Jobert. Kay Sir Jobert Bambuan. So, sir, thank you, kita. So, Bambuan, tiyan mo na yan. Ang ano naman yan ni sir, ang iya sini nga opinion, ang iya sini nga mambal, ang iya sini nga wish kay President Duterte Bambuan. Nagpasalamat kasi bangod nga natap na ang droga Bambuan. Natulotap na ang droga din sa aton pungsod Bambuan. Sa apat ka tawo nga na-interview, tada Bombo Carla, tito, okay man sila kay President Duterte, ano? Generally speaking, no? So far, Bambuan, no? Perting mga suga, dira Bombo Carla sa Libertad. Bombo Carla, gambal ka pa. Kung bako perting mga suga, das Libertad Public Market, no? Ka mga sanag-sanag. Gani Bambuan, no? Kaya nari nga suga sa kaya tubang. Sa may front gibis mo, nagabanaag. Bambuan, ang gusto nagabanaag. Tapos ang mga shows ko, diri, nagabinaag. Ang suga pala, may mga suga din tanan ng mga sangkod. Perting siga sa mga suga, basi diin ka lang ang gulo. Yes, okay, hindi ka magkakanto, may ang suga, isa mo po. Ang importante kita niya, no, may suga, may mga na lang, kalpadamo naman yan sa mga nagalipot na rin, para mamakal pa po. At least, kita ang mga pulo pamangkot ni naton, Bombo Carla, mga, mga tudtuod gid niya, no? Kumbaga, ako nag-survey ang Bombo Carla, yan bulubanta mo na kung ano na yung mga pulso kag sitwasyon sa
mga kauturan ta subong kati nagsugod ng local campaign period. Ang nasyonalya sa tinalikdan naman niya, no? So, niya tuod gini nga mga mahambal sa mga kauturan naton nga yara sa idalom, Bombo Carla. Yes, sakto ginaabang mas payo gini pa makiton ginaton ti kahalos tanan o kontanan ginaton nga mga na-interview diri Bomboan. Ang national is undecided pag idya Bomboan ang ati Sir Yakag si duwa ang duwa naton kasi nga na interview Bomboan si Sir Norman kag si Sir Gilbert, no? Undecided. Ako na secret insulada yung Bomboan, hindi sila hatagan sila sininga mangina presidente diri sa Pilipinas ang Bomboan. So far, sa local si Sir Norman, niya tipulagi sa iya Bomboan. Si Sir Gilbert, undecided pa siya kung sinong iya sininga pagapilion Bomboan. Okay, sige. Anyway, salamat gid Bombo Carla. Bomboan, nagikan diri sa Libertad Public Market, ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo sa Pilipinas. Sa overall number 1 sa Bacol, sa radyo. Bombo. Salamat gid kay Bombo Carla May Defensor live nga naga-report sa Libertad Public Market, no? Ti mga kauturan taga sinambunot na daya sa Libertad Public Market, no? Aga pa ang banwa. Amo ning pinaka busiest, no? Amo ning pinakasako nga merkado diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Pinakasako edo halos 24 hours gani nga nagabukas, no? And then, ti mga kauturan taga pinakadto pa ka rin na gidman, no, sa Libertad Public Market, especially kung may gapangumpra ka, damo imo iya mga balaklon, ti ano ni gani, makadto ka gidya sa Libertad Public Market. That is why, kung manotice ninyo, didira kita man on the street interview, pareho na subong birthday ni President Rodrigo Duterte, ika-77, grabe ka dasig lang Bombo Kim, no? Do kasan o naman tayo nagpatigayon sang 2016. 2016 ni siya mo nga insakto, no? Election, subong 2022 na, matapos na ning termino sa ato niya nga presidente. That is why namangkot kita sa ato niya mga kauturan, kay ang birthday ni President Rodrigo Duterte, this subong March 28. Di ko nang wish siya sa aton iyang presidente matinlo, patas, no? Nga eleksyon, peaceful, no? Para sa May 9, 2022 elections. Ano naman ang inyo yung wish para sa aton nga presidente? That's why ginpamangkot ang aton yung mga kauturan. Feel free to comment sa mga kauturan naton. Anong inyo nga wish subong sa aton iyang presidente sa pungsod Pilipinas? No? Anong inyo nga mahambal sa iya? Ano ang inyo nga assessment sa iya? Imagine bala, 6 years na siya, no? Nga nagapangalagad bilang presidente naton driya sa pungsod Pilipinas. Atong tanan niya somehow nga ginpangako sa aton, especially during the time sa nagakampanya siya na fulfill ato, or wala man gid pero at least nabatsyagan naton. Di may mga ginambal man kay na ang aton nga mga interviewees, sabal nila tido okay man sila ya, no? Why man problema? Ambal ganito ni Sir bago lang ambal yung bombohan niya kay Bombo Carla niya ti ako yan nagalibod ko ya isda mo. Ti okay sakon si President Duterte kay mambal ko yang okay hindi ko ya adikon mo. Nang kontra man ni siya mga adikon tud na, no? Ang mga adikon ko, no. Pero in fairness man gid, no, sa pagpungko ni President Rodrigo Duterte, boss do halos nagtalalaas man yung mga durugista. Galing ang tukhang to, duway naman, no, doon lang to. Tapos, iban subong gabalalik man gyapon sa illegal nga droga. Galing mo na blang hambal nila. Anon, manayas ang gobyerno kung ikaw mismo, yati, magpinasaway ka dra, kung ikaw mismo, bantayan mo malang pulis, kag baligya kag gyapon sa illegal nga droga, tiway gid padulungan. Ang nami pagitudad sa telikdan to bla ang sa atong sa road clearing bla operation yung sa pagkahawan-hawan gidya mo, no? Atong mga obstruction gin clear o galing subong kay tilapit, syempre lapit election ti duway naman lang. Ang consistency nga ginatawag, no? Di naton makumpirmahan subong West Philippine Sea kita mo to gani ho. Gareklamong Philippine Coast Guard, no? Ado man ga sige man to gyapon niya syempre ang China ya. Hindi, duway man. Ang balsang presidente ito, last time, bugsok ka niya to sang, niya masakay ko sa jet ski, Sang kampanya niya, mga campaign promises. Bugsok, kanta to flag ang
West Philippine Sea, kaya to na yan, ito ay manatabo. No, there are those man. Pero in fairness, may mga bagay man nga ti. Siyempre, maayo nga nahimo nga to niya nga presidente. Although, may mga bagay nga ti do, somehow disappoint ka, kahit ito why man po na tuman. Ang illegal nga droga, damo gin pang name nga mga drogista, pero ti, subong do, matsyag ta do, why naman lang, why takbalokon, nadula na gin man, or why na lang kati, marog tapos naman ang termino, no, mga amos na bla. So, kung kamo, akon pamangkuton sa mga kauturan ta, aber, feel free to comment ha, kay basahon naton ina. Subong sa ika-77 nga kadlawan, grabe naton presidente, no? 16th President of the Philippines. Assumed office, June 30, 2016. No? Sa aton nga mga kabombo. And, kung tanawon naton, ang biography bala sa aton iya nga presidente, natawo sa itong March 28, 1945. That is why today is his birthday, his 77th birthday, diba? Popularly known Digong o Rode. Si President Digong. Kagang iya nga initials, PRRD. So, ika-16th incumbent President of the Philippines. Sa aton yung mga kabombo, Duterte, arito tayo lang trivia. Duterte is the first president of the Philippines to be from Mindanao. Pinakauna nga presidente nga halin sa Mindanao. Kag siya man ang pinaka-oldest sa pagsugod sa iyang termino sa edad nga 71 anyos. Sa before ya, ang record was previously ara kay Sergio Osmeña sa edad niya 65 anyos. Subong niya aton presidente, nagsugod ni siya, 71 years old na siya. Natawo si President Duterte, no? Diyo tayo nga background sa mga kauturan naton. Sa Maasin, Leyte, subong ginatawag na niya Southern Leyte. So nag-move siya sa Davao, sang bata pa siya, kung sa rin ang tatay niya, ang tatay ni President Duterte, si Vicente Duterte, nga nag-serve man bilang provincial governor. So ara na gid man na sa ila dugo kapanalaytay ang pagka-politisyan, no. Nagtuon ni siya, meaning nag-graduate siya sa political science sa Lyceum of the Philippines University sadtong 1968 before obtaining sang law degree sa San Beda College of Law, that was 1972. Nagatrabaho bilang abogado kung lawyer and was a prosecutor of Davao City before nga nangin vice mayor. So nangin prosecutor ni siya anay, no? And subsequently mayor of the city, that was, no, nangin alkalde siya, that was 1986, some People Power Revolution. Si Duterte nagdaog, no, sang 7 ka termino kag nagserbe ng alkalde sa Davao for over 22 years. Dugay-dugay, no? Duha ka dekada, sobra. So, and then, why man gani do dinahom-dahom ato during that time, no? Nga magpapili siya pagka-presidente una, kahit una itong libot-libot man lang siya. And then, as tambal niya, iyapit libot-libot sa federalism, amo niya mga style. Pero during that time, lain pa ito yung galing ka-pick up sa survey. Galing kay kakwela niya nga dan magambal si President Duterte, dugin palangga sa isang tao, doon na namian ng mga tao, mga kabataan kung siya maghambal. So, that is why, no? In short, tinangin presidente siya sa pungsod Pilipinas. Wish ko, PRRD, hindi na siya magpang amo na. Mga kauturan ta. May mga wishes sa ato niyang nila, wish ko hindi mo PRRD, hindi namang pangkuot. Si President Rodrigo Duterte, no? Dibla, damo nagkalauntay til. Kaya sa iya man na mismo yung baba naghalin man sa ato niyang mga kauturan, sa ato niyang mga kabombo. Alya, ano ni gani?
Kung hindi ka magtadlong niya, papatay tagid kaya. Oh. So that's why nga ang mga human rights na dayon na nagalalsa na dayon. Oops! Human rights violation na! Ano man yung presidente ya kay matigdas man yung mga tinaga niya ba? Ano mo, no? Oh, so, that is why do nakilalaan gidya nga, especially mga durugista, kasi magka, although, syempre, why mo na, hindi na nato niya dapat suportahan bla, na do ikalipay mo, kati, naguntay til to sa nga durugista, kay man, maski ano klain sang tawo ya. Diba? Maski ano kalain niya sang tawo ya. May diretsyo man na siya gyapon. Di kung may sala siya sa kalibutan, kundi failan siya ya kaso So amo na. Di nangin nangin popular gid siya sa aton nga mga kauturan, no, sa iyang illegal drugs nga kampanya, ang initiating sang controversial nga war on drugs, no, kag iban pa. So, amo ni siya. Basically, sa aton yung mga kautulan kay sa aton yung mga kabombo, no, si President Rodrigo Roa Duterte. That's why si PRRD. Okay? So, tiya bata, amo ni si Sara Duterte, sino pa? Si Paulo, diba? Duterte, and who else? Si Baste pagid, diba? Duterte, tapos may bata pagid na siya yung babayi. Sa iya pagid nga subong ang ginaupod niya nga si Hanilet Avancenia, diba? So, amo na siya ang life story, more or less, sa nga ito niya nga presidente sa pungsod Pilipinas. Amo na si Veronica, sumining apat bata iya, si Paulo, Sara, Sebastian, or si Baste kag si Veronica. Iya nga una nga spouse, nga asawa gidya abi, pero annulled sang 2000 si Elizabeth Silberman. So, subong ang ginatawag nga domestic partner niya mo ni si Hanilet Avancenia. So, apat iya mga kabataan. Amo na, basically, no, ang biography, ang background sa aton iya nga presidente, ni President Rodrigo Roa Duterte. Sa iya man celebration, no, sa ika-77 anyos niya nga pag ika-77th birthday na today. Okay? Sige. Amo na guro nagpadaog sa iya. Ang Sir Tide nagpadaog kay President Duterte. Ang war on drugs niya, or somehow nga do kakwela siya, no? Sa grabe ang appeal niya during that time. Hindi magwanta. Na-notice nyo sa aton yung mga kauturan before. Sa nagpapili siya bla. Dugulpi lang man niya doon nagpopular siya. Kaya doon nalingaw ang tao. The way siya maghambal. No? Sige. Mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton niya nga paratuntunan, dugang pa nga mga tupiko. Ato niya nga diskusyonan. Dahil kida, stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Po Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige. Balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Kag, padayon ninyo kaupod subong yang aga, Bombo and Sindol Sorilia. Nagdangat na kita sa oras, 24 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 5 sa aga. Sa mga kauturan naton dira nga ti dapat aga pa ni magmalata, aga pa magbulugtaw, bugtaw na bango na. 24 minutos na ang nakiligad sa oras nga alas 5 sa aga. Basi mawili kita yasang tulog or basi mawili man kita sang bulubarikutod sa dapat aga pa kita iyang magmalata, aga pa man kita iyang magbulugtaw. Sige, antes pa man ang ato ng mga sister stations, Bombo Radyo Western Visayas, balikan tanay si Bombo Carla ha, sa dugang pang-report madulong sa aton subong yang aga, ang Negros Occidental Police Provincial Office, ti ready naman, kaya ano na kita, kadasig lang no, ma-Holy Week na kita, masimana, Santa na ta, no, dugay-dugay, come April, kiti, petsa 28 naman lang kita, no, bulan sang Marso, dugay-dugay, Abril naman, no, so, chikero natin. Sa dugang nga report ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bombo. So, mag-full alert ang katapos ng kapulisan sa Nopo, Bombo, sa maabot nga Holy Week, Bombo. Anti, lapit na lang, no? Pila na lang last week na subong sa Marso, Bombo. Anti, after sina, ati, pares pa naman gini subong Bombo. Pero may ang Holy Week, hindi ginahiwat ang mga aktibidades sa mga church diri sa syudad sa Bacolod at sa Negros Occidental, Bombo. Anti, ang ato siningang kapulisan sa Negros Occidental, ini sila mag-full alert gid, Bombo, sa maabot nga
Holy Week. Iti bomboan, alert level 2, ti for sure bomboan, expected na ini sa ato sinikatapos sa mga kapulisan nga ang mga aktibidades sa simbahan magabalik kaya bomboan, no? For example, Base, Bombo Carla, gambal ka pa, kundi alert level 2 ang province, yakating syudad, alert level 1, base iya gani, iya kay matapos ang ining bulan sang Marso, base pagka-Abril ma-alert level 1 na gani man ang probinsya, kay kung tanawon mo naman ang Bombo Carla, duway naman why naman ganiga dinamo man yung kaso, ho? Amogi gani bomboan, no? Tiyan mo ning aton sininga bantayan, no? This sininga April 1 bomboan kung ano ang mangin alert status ng Negros Occidental, kita yung Bacolod City. Tiba siya yung ini bomboan, ma-alert level 0 pala bomboan, no? Kasi may alert level 0 pa bomboan. So, muna nga doon sininga paggabantayan kung ano nga alert status ang syudad sa Bacolod, kaga Negros Occidental, bomboan. Ati kung mag-alert level 1 na for example, bomboan ang Negros Occidental, ati for sure bomboan, magbabalik din no, ang mga aktibidades sa mga aktibidades sa mga simbahan, bomboan, yung mga simbahan nga daan, nagahiwat, no? Kung Holy Week, nagahiwat, hindi sila sa Good Friday, sang mga sinakulo, bomboan. Ini, ang mugin ini abantayan man sa aton sini nga mga kauturan, kiti nagabiya process man ini, aton sini nga mga kauturan every Good Friday, bomboan, no? Bombo Carla, again, gambal ka pa, kag tinilikdan nga Holy Week, duha na ni actually, no, wala sang mga prosesyon, why sang, ay may prosesyon, pero why bala sang, duaw, magbisita ka bala, halok pa oo? Yes, so sakto ginaabomboan, no, wala sang 2020, kag 2021, sang Holy Week, wala sang gimpatigayon nga sinakulo, kag after na yung bomboan, ang Good Friday, after na may duaw, ginaibomboan, no? Here, di gali bomboan, last year, no? Last year. Yes, bomboan, may duaw, pero ang minimum health protocol, gina-observe gid bomboan, no? Hindi gid tanto, madamo ang mga nagaduaw sa mga simbahan diri sa nagligan tuig bomboan, madutay kati malawig man ang pagduaw bomboan, no? From 5 p.m. sa aton sini nga pagkahibalo, then until 10 p.m. bomboan ang ipagduaw last year bomboan, Good Friday ina, no? So subong tiyan mo ning aton sini nga pagabantayan, for sure bomboan may duaw na gid iniya, no, nga matabo sini nga tuig bomboan. Tiyan mo ning aton sini nga lang tawon kumera sa mga sinakulo nga matabo sini nga tuig bomboan, kiti duging dula gid ina, no, sa duwa ka tuig nga nag-agid sa aton bomboan. Yes, that's right, Bombo Carla, no. Importante, alerto nga aton iyang mga katapos ang kapulisan, Bombo Carla. Yes, bomboan. So pamatiyan nato ng pahagyagi kan kapulisan sa Abigail Donasco. Sa Holy Week naman natin, no, ito din is tatama, no, sa parang impla natin along with the SUMVAC natin na we will be deploying policemen, especially sa churches natin, where we expect the influx of people, no, coming in. And also, meron din tayo sa mga cemeteries, especially sa public cemeteries natin. So, nakakalat po ang ating kapulisan and we will be on full alert status by then. Maximum number of policemen required to be in the station dahil made-deploy po sila and magpapatrolya sila. So, dun po tayo sa security and most po tayo magpo-focus dun sa security and sa ating patrollers. You have mentioned, we will not forget the MPHS natin or ang enforcement ng minimum public health safety protocols, knowing our governor, he is strict when it comes to this. No, he opted to have the alert level 2 with the IATF as well dahil ayaw po natin maging complacent. So at the same time, yun po ang gagawin natin, hindi din po tayo magiging complacent on those days. Mambo Carla? Yes, bomboan. So mo to na ang pahayagikan kay Pulisatanan sa Abigail Donasco regarding sa ila sini nga pag-abantay no sa maabot nga Holy Week bomboan. Mag-full alert ini sila, full alert status bomboan para at least, no, mabantayan kag ang safety sa ato sini nga mga kauturan, mabantayan sa ato sini nga mga kapulisan bomboan. So ang Monday to Thursday bomboan si April 14, then ang Good Friday sa April 15, then ang Black Saturday sa
April 16 then Easter Sunday is April 17 Bombo. At amo na no ang pagkapatayan man sa ating sininga mga kauturan Bombo. Okay, sige. Anyway, salamat. Before ka may extra Bombo Carla, okay aton, palibot na subong, why ga ulan subong? So far, Bombo, okay, no? Wala nag-ulan-ulan sa subong. Pero sa subong, Bombo, may makita kita nga pag gulugalo mo kung may ito maton sining nga kalagitan sa subong aga, Bombo, ano? Pero basi kung mag-luad daw, badula naman ini, Bombo, ano? So kabay pa nga, matulog ko pa man siya, pero hindi magkikantop dito na Bombo. Hindi nag-pagkidadaan, no? Nag-saka ang tubig diri, Bombo. Pero, ang ato na lang sila pangabay. Reminder sa ating sila mga kauturan, dalagin sila sang tubig, hindi na tumambal, na mainit sa maabot ng ugto, Bombo. Okay, sige. Salamat, Bombo Carla. Bombo, na may nang report, ikikan sa patrol, ni si Bombo Carla, may dapat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Sa overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat kid sa kay Bombo Carla, may defensor yari na aton mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. March 25 sa pagsugod gid sang local campaign, ang iba naghiwat sang ilaya sini nga mga kick-off activities or mga proclamation rallies sa Sabado na or weekend, no, sa aton sini nga mga kabombo kay ti syempre favorable man ang paghiwat sang weekend sa ilaya sini nga kick-off activities kay damo nga daan sa mga kandidato ngayon ti syempre mga government officials man or mga incumbent officials man aton, no, tigin paiway lang anay ang Biyernes, although nga Biyernes ang start gidya sang campaign activity, but since mga government officials sila may mga duty pa sila, no, so mutong nga ginhimo nilang iban kalabanan to Sabado na ang ila sini nga mga proclamation rallies, ang iban ti kahapon ni Domingo sa aton sini nga mga kabombo. Sakta na una hantang Bombo Radio Kalibo, welcome ka, good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas. Bombo Doni, no, ang mga nagapauna namon diri nga mga balita sa may banwa sang Kalibo, isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sang Aklan. Speaking sang mga rally, no, mga rally naton, campaign rally, kay man nagaumpisada na ang pagapangampanya diri sa aton sa lokal nga level. Diri samon sa probinsya sa Aklan may natapos na nga mga grupo, no, kandak sa ilang mga proclamation, mga pagpakilala sa ilang grupo, no, kag sa karon nga adlaw may ara man nga naka-schedule sa pihak man nga grupo, no, pero ang mga independent, ang may mga grupo ang iban tapos kag may mga naka-schedule na subong week, no, subong nga Domingo, pero ang mga independent siyempre nagakuan na to, hindi man iwasan, malaman nato hindi man maiwasan nga hindi man hindi man sunod gid sang mga pipila ka mga politiko, especially mga independent, ang nakabalahag sa Comelec resolution, no, nga dira bawal gid ang pamalay-balay ang ibang amuto nagakadto to sa mga sityo, sa ibang barangay, sa ilang banwa, para at least makapakilala nga ako ni bilang independent nagapadalagan gid sa mo ning posisyon kang siyempre may ara man nga mga pangako, no, muna kuan na gid umpisada na gid diri man sa ato na kag nagalibot na, no, ang iban nga mga salakyan nga may nakakabit nga trompas babaw kag nagapayag nga may mga ginapatunog nga mga jingles, no, ang iban kun may ara gid nga sakay nga politiko kag balaan man naton nga pakita gid sa publiko. Kag samon pagid dugang nga balita so para mo na tawhay man ang amon nga kwan dire based man sa PNP unang adlaw kag hasta subong tawhay ng pagkandak sang pipila ka mga politiko, no, sang ilang pagapangampanya. Kag samon dugang pagid nga mga balita, no, diri samon ang amon nga may isla sang Boracay, tutok kag ginatutukan gid sa amon nga taga PDEA Aklan, no, kay Ma'am Tuadles, kay Agent 5 Jane Fatima Tuadles, no, nga siling niya to sa aton nga pag-interview nga kuan gid, no, pag-abot sa isla sang Boracay todo sila to deployment kag monitoring para hindi ya masulod, no, sang mga illegal nga droga kay ang latest nga operation
sa series bus terminal, makon mo alin pa dito ang droga sa Metro Manila kag ginabagsak, ginagamit lang front ang mga kuan bala, mga mga padala nga gamit, no? Nga muni mo to nga daw ang gamit kili may unod to nga nakasipit nga illegal nga droga. Para malikuan, sa port pa lang ginausisa na sa aton nga taga-PDEA sa ilang nga mga canine dogs, no? Kag sige nga monitoring nila dito kay siyempre pagbukas ang Boracay damo turista, ang ibang pa kuno turista pero may mga dala gali sa nga mga illegal nga droga. Kag samon dugang pagid nga mga balita, no? May mga pipila kami di ka man natabo nga mga grass fire so far ay under investigation pa na kung ano natabo kin mga naglapta ang ina nga sunog. Aron na so far isa lamon nga mga balita diri sa amon sa probinsya sa Aklan, Isla sang Boracay. Back to you, Bombo Doni. Maraming nga salamat, Bombo Leonard, the Bombo Radio Kalibo. Sakta naman ang Bombo Radio Bacolod with Bombo An. Welcome and good morning, Bacolod. Welcome gid kag maayong aga sa imo Bombo Doni, Bombo Radio, Western Visayas. Sa mga balita na mundreya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental kag speaking man no sang opening salvo, kick-off rally nga ginapatigayon subong kay man nagsugod ang local campaign period sang Friday. Teka balo naman kita tanan ang mundreya sa syudad sa Bacolod, duwa man gyud mga dalagko yang grupo. Ang Grupo Pulahan, amo ning Grupo Progreso, ang Grupo Putian, amo naman ni ang Team Asenso. So sang dungan gini sila Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas sang Saturday meaning sang Sabado ang opening salvo, no? Tiginatawag ni sang Grupo Putian niya ang ano ni gani sa Paglaom Sports Complex ni sila mo. No, amo ning challenger ni Mayor Bing Subong si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez. So Paglaom Sports Complex sila nagpatigayon kung sa diente linibo man tok mga kauturan nato niyang nagtalambong dito ilaman niya nga mga supporters. And then diri naman sa Bacolod City Public Plaza, amo naman ning grupo sang incumbent nga alkalde syudad sa Bacolod ni Mayor Bing Lunardia. Kung sa diin linibo man gyapon ka mga pulahan man ang mga nagtalambong. Di ang assessment dere sa amon iya nga mga katapos ang kapulisan at why man sang problema linong man ining opening salvo nga ginapatigayon sang magtimbang iya nga grupo. Pero syempre pagkaaga Domingo may mga pilaman ka mga jutay habuyan na issue especially problemas basura. Pero nahimos naman dayon kati sa Bacolod City Public Plaza, kita to okay man pagkaga himos man dito sa Paglaom Sports Complex. Una to, may guluwa, syempre may mga litrato, pictures nga duway kuno nahimos ang basura pero paguluad daw okay man nahimos man kaginatag man diri sang pinuno sang Task Force Disiplina sa syudad sa Bacolod nga ang city government ang wala man sa may ginapili nga venue nga tinluan basta yara sa idalom sa jurisdiction sa syudad sa Bacolod. Kay manti ang Paglaom Sports Complex sa idalom na naya sa jurisdiction sang probinsya sa Negros Occidental. No? So, amo ni so far mga balita namon diri Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas kag ang full alert status naman ang Negros Occidental Police Provincial Office ma-deploy sa mga katapuya sang kapulisan, sa mga simbahan, sementeryo, sa sining nagahilapit bala nga Semana Santa o kon Holy Week. Amo ni so far mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Doni. Maraming nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. This time, it's sakta Bombo Radio Rojas with Bombo Rita. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Doni. Kag maayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon, diri mga balita sa syudad sang Rojas, kag bugos nga probinsya sang Capiz, matapos man gani ang pagsugod sang local campaign period. Diri samon sining syudad kag bugos nga probinsya ay magahod na diri ho ang pagpatukar sa mga nanarisari nga rekorida. May mga naga-birthday diri iya nga mga naga-rekorida, may mga nano, may mga mapasaot ka na lang kung nano pa dira. Pero inakaagaw ini atensyon iningin post ko sa isa ka Facebook user sa Barangay Libas sa sining syudad kung sa diin gani nagapanawagan ni siya sa presidente. Sandig sa Facebook post ni CJ Tizon Bagaan
nagapanawagan siya kay Presidente Rodrigo Duterte nga mabuligan sila matapos nga ginaaligar ginwasak ang ilang nga balay kay man nagasuporta or leader ang iya nga ginikanan sa Team Pulahan. Kag sunod diri ti sugo ini siya or sugo ang nagsugo nga magpawasak kani sa among nga balay ti ang nagasuporta sa pihak nga color no or pihak nga kandidato. Kag sa karong ganiti naga-viral na gid nagalapta ng video nga kung sa diin na wasak na ang balay nga made of butong or kawayan sang amo nga pamilya. Damo na gid ni Bombo Radio Western Visayas sa makangay sin nga mga eksena ilabi na gani nga nagsugod na ang local campaign period. Sa dugang namon diri nga mga balita no sa may bahin naman niya sa may barangay Kabugaw 32 kabilog nga mga manok ang kawat sang wala makilala nga persona. Kag ang ang presyo ang balor sadto nga manok nga ginkawat maara gid sa 786,000 pesos. Grabe ka mahal ang ginhatag nga presyo ini nga handler sang isa ka farm dira sa may bahin sang barangay Kabugaw sini nga syudad kung sini nagligad tong adlaw siya nga paglibot sa amo nga farm natalupangdan niya nga duway naman ni nagagahod masyadong mga manok kuhaw. Pagkita niya isip niya una isa lang dula o pagkadason nga dira sang manok why na hasta nga naglabot gid sa 32 kabilog. Ginalakatan ina sang mga pinakamahal no nga presyo sang pambulang nga manok niya ngara sa 150,000 pesos kada isa. Duha gito kabilog ang ginkuha sa 150,000 pesos ang kada isa kag ang the rest mga munga ginparisan niya pa sang munga may plano siguro ni ang makawat nga padamuon. Why makilala kay man sa natabo ang insidente pag kinawatay wala ining farm ining handler ining si Alejandro Saldo. Why ni siya sa ilang balay nga dira natukod sa among nga farm kay may nag-upod siya sang tulog sang iya nga balay sa balay sang iya nga ginikanan. So tubtob sa karon ginahibalo pa sa mga kapulisan kay man malinong gid malimpyo ang nahinatabo nga pag kinawatay kay man natigayon gid nga madala tong 32 kabilog nga mga manok nga wala makabugtaw ang makaiping nila nga mga balay. Masubo nga balita kay man ang amon diri nga katapos ang Bureau of Jail Management and Penology kasi Jail Officer 2 July Posadas ang ginbawian sang kabuhi kag ginahibalo pa sa karon kun ano ini ang gintunaan kay may nakita ni siyang iya nga upod nga may bagras na kag nagpundo sa saygad sang karsada pero ginhambalan niya no ining biktima sang conscious pa siya nga hindi na siya magpadala sa ospital so gindala siya diri sa Rojas City kay man nagapauli ni siya sa ilang nga panimalay kay man taga Sara Iloilo ining si Jail Officer 2 Posadas. Kag napamalipad siya nga dalon sa ospital hay pagdala diri sa Rojas siya gulpi lang siya nadulaan sang animo pagdala sa isa ka pribadong ospital gindeklarar nga dead on arrival. Antes pa manina sa iya nga medical check-up kagwa nga mataas ang dugo no high blood ang amo nga jail officer 2. Sa karon hara ng iyang bangkay sa iyang pamilya dira sa may bahin sang estansya Iloilo. Amo ni so far mga balita diri sa among syudad kabugos nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombo Donny. Maraming nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. Sa mga balita naman sa amon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo sa nagligad sining Sabadong adlaw ang Team Uswag Green anday incumbent Iloilo City Mayor Jaret Rañas naghiwat man sang ila sining proclamation rally tambungan sang libo man sini ka mga supporters nila. Ang pangontra niya sinidri ang grupo nanday Mr. Salvador Rajon na Kapuloti matandaan na una na to yung nag-opening salvo Biyernes pa lang una gid nga adlaw sang campaign period ang ila to yung opening salvo magluwas to sa mga karavan nga ginpatigayon man sang kandidato diri sa pagka-kongresista sa syudad sang Iloilo si former City Mayor Jonathan Espinosa. Ang grupo to nanday Mr. Kapulot nag-file sang sampaw-sampaw sini nga kaso batog sa kay Iloilo City Mayor Jaret Rañas. Kag speaking bala sa mga campaign activities ang amon diri nga mga kapulisan sa syudad
ang Iloilo City Police Office nagapangampo gid mo siling nila mabudlay gid ipatuman ang mga minimum health protocol sa pag-abot ya sa mga campaign activities. Pero okay naman na at least nagasuksok man sang face mask ang ato niya sini nga mga nagatambong dira. Pero kung sila nga mga social distancing sa mga 1 meter apart ni nga protocol, budlay gid ipatuman kag sa tuod lang sang nagsugod ang campaign period bisan halin pa to sang pagsugod sang campaign period sa mga national candidates sinulang niya sa mga proclamation rally sa nakapatuman sang istrikto sang minimum health protocol sa samtang sa iban panamon diri nga mga balita baw patay gid sang masapuan or patay na sa masapuan kaga na tadtad ini sang buno ang lawas ng isa ka India National dito iya sa may Villa Paterna Subdivision sa may Banwa sang Kanuan or Barangay Kanuan, Banwa sang Istansya Iloilo. Ang mga kapulisan sa Banwa sang Istansya nagapati nga pagpangawat ang motibo sa pagpatay sa sining Indian National. Pero ang kwarta sang Indian National ang na-recover iya nga intact sa sulod sang iya sining salakyan. Ti gadudang aton sini nga mga kapulisan nga sini nga basi kag way balay kabalo ang mga sospitsado nga ara gali sa sulod sang salakyan ng kwarta sang biktima kag didto ya sila nagsalakay sa sulod nagpanghalughog pero hindi man diri matulin pa kay basi may ara man niya sa mga valuables dito ang India National sa sulod sang iya sini nga balay ginabulubanta 4 ug 5 ka mga suspect ang responsable sa sining krimen kag subong may ginasundan ng mga persons of interest ang aton sini nga mga kapulisan. Isa dito sa mga persons of interest gintry nga pakigamutan tani sa mga pulis pero nowhere to be seen na sa karon. Hindi na makita sa aton sini nga mga otoridad ining isa sa mga persons of interest. Grabe ka brutal ang pagpatay sining India National. May multiple stab wounds sa iya sining lawas, may laslas pa sa iya sining puwak. Kaga ang kutsilyo itong gamit sang pagbuno pagkasapos sa sining biktima gaungot pa kuno sa likod niya. Sa iban pagit nga mga balita ang mga kapulisan naton diri sa Western Visayas subong man ang mga katapos sa militar naka full alert man sa karon may kantaran sa pagsaulog buwas nga adlaw sa ika-52 nga anibersaryo sang New People's Army o kon NPA. Masadya bala subong Bombo Radio Bacolod ang tayadahay sa national elections naton. Kaya kundi ang National Unity Party ang official ya nila sining endorsement ginhatag nila sa kay former Senator Bongbong Marcos, BBM ang NUP. Pero ang mga katapos ang NUP ang pink kag isa na diri amo mismo si NUP President Congressman na LP Joe Barsaga sang 4th District sang Cavite. Kaga subong man si Misamis Oriental 2nd District Representative Juliet Uy Pinkman Rosa yang ila sining kampanya dito sa may bahin sa Misamis Oriental Robredo Sara Bacolod. Bombo Doni Perte, no? Unity na ginagaling pangalan nila, NUP, pero why paslaga Unite? Tira mo lang makita, no? Grabe. Subong niya, ang muning ginambal naton nga, may mga tipyo kanay na gidya Bombo Doni, kalanabo. Ang muning lang ginambal nila, kundi itong nakalamang-lamang dito ta tipyo ka. Amo gining beauty sa pamulitika naton, diri sa Pungsod, Pilipinas. Bombo Doni? Kag ang kanami pabala sini Bomboan, Bombo Radio Kalibo, Bombo Leonard, isa lang sa mga manami naton sini nga naobserbaran kag siguro dapat sundon man isang mga supporters kay ti example naton ang National Unity Party. Ti ambal mo gani Bomboan Bacolod unity mo pero waya sila naga-unite. Kay ti ang official position sa NUP BBM sila pero ang mga miyembro nila sa pagpanguna mismo ni NUP President Elpidio Barsaga kag ti diri sa aton sa Western Visayas diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., Iloilo City Mayor Jared Treñas, mga NUP ni sila pero ti pabili niya sila kuno nga pink Robredo supporters gyapon sila pero why man gani sila nagakinagubot sa National Unity Party. Why man gani gahambal si Barsaga nga
ang inyup masuporta kay Marcos, ti mahalin na lang ko sa inyup kay Robredo kuya. Si Gob Toto namon ri kag si Mayor Jerry namon way managhambal nga mahalin na kami sa inyup kaya kakamping iya kami. Hindi iya kami sa inyup kay lain namon sini nga prinsipyo. Nagarespetuhan na man gani sila sa National Unity Party biskan lain-lain yang ila sini nga mga commitment sa ila sini nga mga presidentiables. Pero nga ang mga supporter siya Bombo Radio Kalibo, Bombo Leonard, daw maguramusay gidaw. May mga magpamilya nga hindi na magbugnuhanay. May mga office mates nga nagailinaway. May mga magkarelasyon nga nagakabugras bangod sa Robredo Marcos nga away Kalibo. Muna gani Bombo Doni, no? Basta eleksyon bisan magkapamilya, way ginaya, way gidya kaya hilobtanay man. O diri sa amon may amo sina ang mga kuan bala magpamilya kay man ang may-ari di nga pamilya diri sa amon nga ang ila parents bot sa bahin sang DepEd manugturo, no? Ang iya bata pulis tong isa, ang duha daw medtech kag nurse, no? So balaan man naton kun diin ang mga nurse, balaan man naton kun diin ang suporta sang mga pulis, no? Kag sa mga manugturo ti kalhit sila may ara nga duha sa isa ka pamilya, tatlo ka politiko ang sa presidente, no? Sa pagka-presidente tatlo ang ila to nga ginasuportahan, iba niyang presidente sang iya bata, iba man tong presidente sang kamagulangan, iba man presidente to sang iya nga ginikanan. Amon diri sa amon kalit-kalit, pero may speaking sa mga NUP, diri man sa amon may ara gani nga ang ila to nga ang ginasuportahan nga gobernador kag congressman kwangid, no, sa bahin sang Unitim, pero ang iba nga miyembro na ang miyembro nila kakamping gid, pero nagaupdanay sa rally kay kanya-kanya naman depende naman siguro dayon na Bombo Doni. Amo gani ang mga politiko kabalo man magrespetuhan na isang ila sini nga mga panindugan nga ang mga supporter siya daw mag-usabanay gidaw. Pero mas grabe daya sa inyo sa Rojas, Bomborita, ang iba niyang sistema kon eleksyon, vote or gabot lang mo. Diraya, vote or wasak gid, Bomborita. Gide, Bombo Doni, umpisada pala na, may amo na nga mga eksena diri, ti ano na lang ani ayhan kung na manog ano na gid, lapit na gid ba lang eleksyon kay man ti kwain na yatod sa mga politiko kay man na after election na ya ma-shake hands lang na sila, mayuhumanay naman na sila, pero mga supporters iya, labot pa na, tubtob nga matapos ng eleksyon, hindi na sila magbugnuhan na, Bombo Doni. Amo na gani, ang mga politiko, yaway niya sa mga permanente, gid nga mga alliances mo. Kontrahanay sila subong, apinay sila buwas. Interes man nila sining permanente, pero tikon ang mga supporter siya, mga botante, kung kita yang mga ordinaryo, nga mga pumuluyo, mag-ilinaway, pag-abot ya sa politika, ti anong aton sinadra yang interes man? Kagamugid lang. Hindi ko na mabalik tra sa inyo. Madamay ko salamat. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas. Grabe na gid sa Rojas na Bombo Kim. May sugpo na ta mabal nga nasubong ang eleksyon ng mga supporters, mga mag-abyan nga do way nagasapakanay, mga mag-asawa nga do hindi na magbugnohanay kay do mabulagay, mga relasyon nga nagakabugras kag may balay na nga nagakawasak. Grabe. Hasta balay mo, wasakon mo, kay lain na yung ginasuportahan ay nano man. Hindi ito magpadala buot. Ha? Election lang ni, kaya magaling ginambal nila, mga politiko na ya. Kaya bugnuhanay na sila ya, kay interest na wala nang ila, daya nga, magapangibabaw da, pero kita ya kung mawasak na balay, sisig ta ka pareho, basta priso patati, nano na lang na yung pagkahimtang. Huwag nakita may nabilin nga Tiyempo, standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo France Andrew Burgos. Sige hapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansin Dolsorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalipas sa taklalas 6 saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyan naman pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bago, mainit-init pa ang mga balita dali sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 28 sa bulan sang Marso 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines. Sa balita lokal, dungan nga campaign rally sang Grupo Progreso kag Grupo Asenso sa Bacolod naging matawhay sunod sa Police Station 1. Task Force Disiplina, nagpanginwala nga may pinilian sa ginalimpyuhan nga venue sa political rally. Samtang miyembro sa Team Asenso nagpanindugan nga may naghanda nga manghimos ang basura sa venue sa ila sining rally. Mayor Bing Leonardia, liwat nagpahayag nga nagtraidor sa ila partido si Congreg Gasataya, kongresista nagdipinsa. Samtang Mayor Isko Moreno kaiban pang opisyal sang Manila nagpanguna sa inaugurasyon sang Condominium 2. Balita national, mga residente sa palibot San Taal Volcano nakahangawa sa pagkadula sa ila palang abuyan kag propiedad. Presidente sa National Unity Party nga si Cavite Representative Elpidio Barzaga naglista sa partido kag nag-endorso kay Vice President Leni Robredo. Samtang barko sa China sa West Philippine Sea ginkonfrontar sang barko sang Philippine Coast Guard. Presidente Duterte nagawish sang tampad kag malino nga eleksyon kadungan sang iya 77th birthday subong nga adlaw. Samtang sa balita international, Pope Francis liwat nga nagpanawagan sa negosasyon kauntatan na ang giyera sa Ukraine. Army sang Myanmar magapatay sila kontra kadungan sang crackdown. Samtang balita sa negosyo naman, mga opisina sang gobyerno magakinot sang enerhiya. Balita sa inampanga, Pinoy Olympian nga si Yumer Marshall magadebut sa Las Vegas para sa ikaduwa nga professional fight. Balita naman sa entertainment, aktres nga si Dimples Romana kag bana nagapaabot sa ikaduha nga baby boy. Sa balitang nga espesyal, table etiquette nga ginasunod sa Ukraine aton tukibon.
Philippine Standard Time 6 ukon 5 minutos na nakalipas sa takna las 6 sa aga mga kabombo. Kagamoyan to ang aton sininga mga headlines. Kagkaron, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunaan nga mga balita. Upod sa inyo sininga mga tagbalita. Bombo Franz Andrew Burgos. Kagbombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapanguna nga balita lokal, ginpaig sa station commander sa Bacolod Police Station 1, ganingin matawhay ang ginpanigayan nga separado nga grand rally sa Grupo Progreso kag Team Ascenso sang Sabado. Sunod sa kay Police Major Ramil Sarona, ang lunsay na paidalom sa iya jurisdiction ang Paglaom Sports Complex kung sa diin naghiwat sa event ang Team Ascenso kag Bacolod Police kung sa bahin sang Bacolod Public Plaza ang ginpanigayunan sang aktibidad sa Grupo Progreso. Naging matawhay ang assessment sa Bacolod Police Station 1 kung sa din wala sang may mga aksidente nga nagkalanabo. Wala man sang may na-report nga mga untoward incidents samtang ginapanigayan ang rally. Sunod diri sa karon matinlo kag nahimos naman ang tagsa ka mga areas. Matawhay ang ginpatigayang nagkatungan sila kag wala kita insidente nga nahitabo. Okay naman kag may nagpalimpyo man to kagabi pagkatapos sa activity. Ang kamay sa pagpahid ni Police Major Ramil Sarona, Station Commander sa Bacolod Police Station 1. Ginathag sa task force disiplina sa syudad sa Bacolod nga wala sang pinilian ang city government sa mga venue nga tinluan basta yara sa dalom sa jurisdiction sa syudad. Ini matapos ang ipatagayon nga separado nga campaign rally sang Grupo Progreso sa Bacolod Public Plaza kag Team Ascenso sa Paglaom Sports Complex ng Sabado nga nagtuga sa mga basura sa venue pagkatapos ng event. Sa interview sa Bombo Radio kay Task Force Disciplina Head Wilfredo Jolingo, lunsay natapos mga alas 11 sang gabi ang mga campaign rallies kag mayara sang gin-augmenta nga mga street cleaners kag mga personnel sang General Services Office sa Bacolod Public Plaza nga gilayon nga nang limpyo pagkatapos ng event. Pagkatapos dari, nagpadulong naman sila sa bahin sa Paglaom Sports Complex apang hindi amang ini makasulod sa venue bangod under na ini sa jurisdiction sa probinsya. Nasiplata naman sa task force nga madamos ang nagalaptang ang mga basura sa dalan sa guwas ng venue. Sunod sa iya, obligasyon kung tanisang Team Ascenso nga limpyuhan ng area. Kagibutang ang mga black bag sa guwas ng sports complex sagud makuha sa mga basurero sa IPM. Pagkaagasur kay Jolingo, nalimpyuhan man ang area. Sunod dariya, ang city government ang wala sang pili nga area basta yara sa jurisdiction sang Bacolod. Maski na naman nga partido ang naghiwat sang event nga may obligasyon gid nga maninlo. City government sa Bacolod ya may okasyon sa walaya rain or shine ng aton nga street cleaner ya aga pa na ya ginasurvey na yang dalan amo na ya para may mga supervisor man kalibot na tinluan yun na ya regardless kung sino man ang naghiwas sa okasyon as long nga ya sa syudad dalan maninlo kita ya mula na iti hindi ta man ma-avoid nga nag-scatter tungod sa kadamuhan sa tao. Nabati na pa ni Task Force Disciplina Head Wilfredo Jolingo. Samtang ginatag naman sa anay konsehal kagliwat nga nagapapili sa idalom sa Team Ascenso nga sa ginpatigayan nga campaign rally sang partido sa Sabado sa Paglaom Sports Complex, kompleto ang ilang ginpang designate agon nga magpabilin sa katinlo kag kalinong sa lugar. Sa interview sang Bombo Radio kay former City Councilor Homer Bais, ginpahig sini nga alas 11 sang gabi sang nagbubu ang ulan sa Bacolod kani medyo na delay ang pagpanghimo sa mga basura apang pagkaaga gilayon ni nga gintinluan. Sunod sa kay Bais, ang sulod sang venue ang ginbululiga naman himo sa mga volunteers sang Team Ascenso. Ginatag man sini nga mayara sang ginpamutang nga black bags kag mga halabuyan apang bagudtuman kadamo sang tawo wala nalikawan nga nagdamo man ang basura. Sunod diri may mga areas man sila sa pagbahin sa bulong, sa bahin naman sa lost and found, kay nakaplastar naman tanan nga organizers sa tanan nga tiniyon nga amo ang nag-remind sa mga tao kung anong himuon in kaso gidman nga may magluntan nga amo sini nga sitwasyon. Nagpanawagan ang anay konsehal nga kung tani hindi na maggubanay maguluyag man sa tanan nga magserbisyo gani magbinuligay na gid lamang sa ngalan sang serbisyo publiko. Salvo, let's respect each other. Sa ngalan man ibalas ang serbisyo, hindi na dapat hindi magubanay kasi siling kita maserbisyo sa tao, pero do malibog ng tao niya maserbisyo kaya lang nasagay kagi pang away, nasagay kagi pang mulay si tao kay gusto ka man lang magserbisyo. Dapat mangin ma-level up na ang campaign sa ngalan sa serbisyo publiko. Ang kamay sa pagpahig ni former Bacolod City Councilor Homer Bais. Gintawag sang incumbent nga alkalde sa syudad sa Bacolod si Bacolod City Lone District Congressman Greg Sataya nga nagtraidor sa Grupo Progreso matapos sini nag-upod sa Team Ascenso o kung ginatawag sini nga partido sang pangayaw. Sa opening salvo sa Grupo Progreso nga ginpatigayon sa Bacolod City Plaza, liwat nga ginayo ni Bacolod City Mayor Evelio Beng Leonardia
Ang mga pumuloy nga suportahan ini kag ang mga konsihal sa idalom sa state sini kag ang nagapadalagan nga kongresista nga si Dana Taide. Gin special mention man sini si Vice Mayor Elcid Familiaran nga nagpayag nga hindi magtraidor sa grupo. Ginsinggitan man sang supporters ng Grupo Progreso nga si Congressman Greg Sataya ang nagtraidor sa ila. Sino ang nagtraidor sa aton bago lang? Sino? Ano nga niya? Sino nagtraidor? Bago lang ipakita ko sa news ni Vice Mayor Elcid. Nagambal si Gasataya nga kita kuno ang nagtraidor sa iya. Matuod na. Sino nagtraidor? Sino traidor? Sino? Nabatian si Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia. Samtang sa speech naman ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Estrella sa opening salvos ng Team Asenso, nagipatigayan sa Paglaom Sports Complex. Ginayo man sila yung suporta sa mga pumuluyo para sa nagapadalagan bilang alkalde nga si Anay Congressman Albi Binetes. Ginpayag ni Guasataya nga napamatutaan na siniyang iyako galingon sa serbisyo publiko sa sulod sa 29 anyos. Nga pagserbisyo malimpas sa radyo initubtob sa nanging kongresista sa syudad sa Bacolod. Nagpanindugan man ini nga hindi matuod ang issue sa iya kasumpong sa politika nga gintraidoran niya ini kundi siya ang gintraidoran. Bawod wala pa nag-umpisa ang filing ng Certificate of Candidacy. Mayara na ang piyak ka grupo sa mangin kasumpong sini sa pagpadalagan bilang kongresista sa syudad. Pangabay ko lang, kay man gina-isyuan nila si Greg Gasataya nga traidor ko no. Ha? Ako yang ilaging traidoran! Ha? Way pagani kapailing may kandidato na sa ipakontra sa akon, hinugay nyo na ko gani. O lolopod pa kamuda, pila ka mo nagabalbal sa akon, pinangsalapid, tapa ka mo kron. Nabatian si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Samtang gipahag naman sang Pantawid Division Chief sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Western Visayas ang nagdangat na sa 372,071 ka mga households ang ginaserbihan sang 4Ps o sa nilalapawon ini ang 325 o kon 325,426 ka households nga ila target sa bilog nga Western Visayas. Sunod sa kay Belen Gibosyon, dako nga kabahin sa data ang nagikan sa probinsya sa Negros Occidental kung sila nagdangat sa 161,061 ka households and beneficiaries sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kon ang 4Ps. Sunod kay Gibosyon nga mayara naman sa manog graduate nga 4Ps beneficiaries. May natala naman nga 9,603 ka mga beneficiaries ang mag-exit sa programa. Samtang itatag naman sila nga ang pagtumod sa mga beneficiaries ang nagikan sa central office. Ang mga qualified ang mayara naman sang 0-18 years old nga bata kada tumod nga poorest of the poor. Sunod sa kay Bugosyon o Gibosyon hindi man malipod kamanigan nga mayara sa mga pasaway nga mga beneficiaries ng 4Ps kahag nagasakit ang butsini kung tanan nga mga beneficiaries ang madalahig bangod madamo man sa mga beneficiaries nga nag-graduate sang o kung nag-graduate with flying colors. As of this time, as of March 7, we are so happy to inform the public that in the whole of Region 6, we are serving actually a total of 332,071 households. No? Kung balikan natin, Bumbo Andro, ang aton nga regional share sa national target na 4.4 million na 325,436 lang supposedly sa households. Na-overshoot na natin as of March 7. Ang kamay sa pagpahag ni Belen Gibosyon ang Pantawid Division Chief sa DSWD Region 6. Samtang gikalipay naman ni Maricar Labinghisa, Social Welfare Officer and Focal Person of the Social Pension Program of the Department of Social Welfare and Development o DSWD Field Office 6 nga 100% na sa mga social pension beneficiaries sa syudad sa Bacolod ang nagabato na sa ila pension nagikan sa DSWD. Sunod kay Labinghisa as of March 25, 89% na sa kabugusan nga mga beneficiaries sa bilog nga Western Visayas ang narilisan sang pensyon. Inatag man sila nga hindi automatic nga makabaton sa social pension ang mga pumuluyo nga nagdangat sa 60 anyos ang edad bangod nga bayara man sila sang ginasunod nga guidelines. Ini ang lakipan sa wala sang ginabaton nga pension nagikan sa SSS, GSIS kag wala sa iban pang nga resources so kung ginabaton nga suporta nagikan naman sa may mata nga nagatrabaho sa luwas sang pungsod. 886,500 pesos, sir. So, ang aton target sa bilog nga region size is 365,908 senior citizen, indigent senior citizen.
So, amo na sir, nagabira-bira. Gid kami nga kabay pa sa matapos ining quarter sa March 31. Mga tigayon ang amon nga pag-conduct ng payout. Ang kamay sa pagpahig ni Marie Carla Benghisa, focal person sa Social Pension Program sa DSWD Region 6. Para sa katapusan nga balita lokal, kadungan sa pagsulog sa World Tuberculosis Day sa Marso 24, ginpakigbahin sa mga doktor sa Philippine College of Chest Physicians ang mga impormasyon na tuoy sa masakit nga tuberculosis. Sunod kay Dr. Ruby Nolid Pedrosa, ang tuberculosis ang isa ka masakit nga gintugas ang Mycobacterium tuberculosis, kung sa din 85% ang nag-apekto gid sa baga. Sunod kay Pedrosa, 15 to 50% lamang ang epekto sinisagwa sa baga apang makabigini nga health concerns nga sa isang masakit. Sunod sa iya, madamo nga Filipino ang apektado sang TB. Bangod airborne ang paglaton sinikagkon mahina ang resistensya sa isa ka pasyente. Sarang ini nga matapikan bangod sarang nga mahaklo ang kagawa. Sunod diriya, mas mahapos nga malatnan ang mga mahina sa ang resistensya kag mga immunocompromised. Kasubong man ang mga kabataan nga nagayedad 5 ka tuig panubo. Kung magaubo, magapangatsi, nagapusog kita hambal, nagagwa ang kagaw, nagastay na siya sa hangin for some hours, nagastay dara sila, kag mahaklo, no? Pagi sa pag-inhale naton through the nose or through the mouth, kaya madiretso na siya sa aton nga lungs. Kung mahina ang aton resistensya. Nabatian si Dr. Ruby Nolid Pedrosa. Ginataga man ni Dr. Jose Planta nga hindi hereditary o kung ginaman ang masakit nga tuberculosis. Sunod kay Planta, airborne ang nasambit nga balatian kag badasing magdaton kung close kag lapitan na yung isa ka pamilya. Ining isa sa rason kung nga nagakalatnan sang TB ang isa ka bata, nagikan siya nga ginikanan. Sunod dariya, ini bangod sa paglulupod sa isa ka pamilya sa isa ka balay, kag hindi bangod hereditaryong masakit. Nagpanugyan man ining dapat una pa lamang bulngon na ang balatian agud malikawan ang paglaptas ng kagawa kag samtang nagapaydalom sa treatment dapat nga magsuksok sa face mask ang pasyente kung makasalamuha sa iban. Hindi ini mamana. So I think isa ina nga sa mga common nga mga misconception nga ini makuha sa nanay, makuha sa tatay, kundi hindi tungod nakuha ini sa tatay kay tungod siguro malapit si tatay maubo, upod pirmi sa balay, especially kung ang kagaw active gid. Nabatian si Dr. Jose Planta. Ginpahig naman ni Dr. Ronela Sario nga kung kaisa ang TB ang wala sa sintomas. Sunod kay Sario, masaming nga mga sintomas ng tuberculosis sa muang pag-ubo nga nagalawig sa masobra 2 ka semana. Ilan at hindi maeksplikar pagniwang maskin maayong pagkaon kag wala nagadayet kag night sweat o kung pagbalas kung gabi. Magluwas diriya, nalakipan sa mga sintomas sa balatian ng back pain, chest pain, pagdupla sa dugo kag kabudlay sa paginhawa. Apang sunod sa iya, hindi assurance nga kung wala sang may ginabatsyag, wala nagasuprer sa TB bangod may iban nga ginabulong nga asymptomatic. Ang ubo nga nagalawig more than 2 weeks, hilanat nga hindi mo maeksplikar kung diin naghalin. Nagniwang ikaw maski wala ikaw gajita. Maski nami imo kaon nga nagahinay or nagabawas imo nga kabugaton. Kag palamalhas sang gabi or ginatawag naton nga night sweats. Nabatian si Dr. Ronel Sario. Ginpakigbayan naman ni Dr. Mary Grace Miravalles Atis nga sara nga makapatest ang isa ka persona sa mga barangay nga may yellow nga placard kag may mga tinaga nga dots agod mahibaluan ko nagasuprer sa tuberculosis. Sunod kay Atis, magluwas sa mga dots health center nga libre sarang may makapatest sa mga laboratorio, hospitals o kon attending physician apang may bayan ng mga iniya. Sunod sa iya, ginapatest ang plema sa isa ka persona. Ginapaidalo mini sa x-ray kag ginalantaw ang history sa pasyente. Nagapanugya man ini nga saranga o kung samtang temprano pa, magpachekyar na agad malikawan ng paglaton sa balatian. Pwede man kita pa adto sa imo nga attending physician para ma-direct kung anong imuon. No, so usually ginapatest naman amon ang plema, hindi laway plema, no? Ginapatest ang plema, ikaduwa x-ray. And of course, importante ang history sa pasyente. Nabatian ang pahayag ni Dr. Mary Grace Miravalles Atis. Philippine Standard Time, just 9 minutos na nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo, kagabuyan to ang mga kaundan sa ato nagapanguna nga mga balita. Samtang sabay naman sa mga kaundan sa ato nagapanguna nga mga balita national. Aton panumbalikan pagkatapos ginaman sini. Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bumbo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60%. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga, mga kabombo. Duga nga balita, ginpangunahan na ni Presidential Bet Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso, Mayoral Candidate Vice Mayor Honey Lacuna, kag Vice Mayor o kon Mayoral Candidate Representative Yul Silvo, ang inaugurasyon sang Condominium 2 kag kasabahin sang distribusyon sa mga units sa 168 ka mga mapalaron nga recipients nga anay wala sang balay kag ginpatawag ang mga ini sa alkalde kag ginpanumdom nga tinuan ang lugar sa tanan nga tinuon. Kadungan sa pagpanugyan nga halungan ang units, gipayban sini nga ipasalamat sa mga beneficiaryo sa bahin sang mahal nga makaako kan Dios kag siya ay ilakipan sa pangamuyo nga matagan sa kabaskog sa tigipuson agud nga at tumangon ang away bato sa iya nga pagdaog ang minilyo naman nga mga pamilyang mahimo nga magbag-o sang kabuhi. Ginpasalamatan man sa alkalde sila Lacuna nga ang subong man ang city councilors, kaupo ng City Engineer Armanda Andres, City Architect Pepito Balmures kag Urban Settlements Chief Attorney Chris Fernandez, kasumuman ng tanan nga construction workers nga santo diri nagtrabaho sa maayo agud nga mahuman ang pito tanan ka mass housing projects. Suno sa kay Moreno bilang isa man ka mismo nga squatter sadto nakahibalo ini sa kabulayan kag pang-adlaw-adlaw nga wala sang kasiguraduhan nga naga-eksperyensya o kun eksperyensyahan sa mga informal settlers kag renters asubong man ang kahadlok nga sa ulihi sa dalan na lamang ama ini magapuyo gani siya kang si Vice Mayor Lacuna ang nagdesisyon nga magpadayon sang mass housing projects. Sa ato nagapauna nga balita national, ginpahayag naman sa mga residente nga nag-evacuate gikan sa Taal Volcano sa Batangas nga nagakangawa ang maini sa ila na bilin nga palangabuyan kag propiedad. Suno sa residente gikilala kay Juliana, luyag sini nga magpuyo na sa ibang nga lugar, bangod nga nabulayan na ini sa pag-evacuate sa tion nga maglupok ang bulkan. Pahig sini nga nagpromisa ang ila sini nga municipal government nga may igatukod nga housing program sa naglupok ang bulkan sa tuig 2020. Apang isa si Juliana sa mga wala nakabaton sang balay. Adugang pasinita tubtub sa karon liwat naman nga naglupok ang bulkan, wala gihapon na tuman ang promisa. Samtang gipakigbahay naman ni Guadalupe, isa man sa mga nag-evacuate nga residente nga nabulayan ini sa iya nga
mga panginahanglanon pinansyal bago na nabilin sini nga 2,500 pesos naging gamit na sini sa pagbakal sa ingredients sa iya sini nga food business. Sa mag-alburuto ang taal sang Sabado, napilitan naman si Guadalupe nga bayaan ang iya sini nga mga niluto. Adugang pa sini nga bisan magpauli pa ini agon nga magbaligya, wala man gihapon sang pulos bangod wala man sang bumalakal. Kaangay man ang kabudlayan sang courier service rider nga si Romualdo, bangod siya ang naga-deliver sa mga parcel sa sulod sang 7-kilometer danger zone sang bulkan. Apisan nga ginatag na lamang ang mga pagkaon sa evacuation centers, nagkakangawa naman si Agoncillo Mayor Daniel Reyes nga hindi nila masarangan nga pakaunon ang 2,000 ka mga pumuluyo sa mga centers. Gani nagapangayo ini sang bulig sa mga non-government organizations o NGOs ukon sa provincial kag national government nga mataga na mainis ang community kitchen. Santo naman sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kunang PHIVOLCS, magadangat pa sa 2 ka semana antes nga makabalik ang mga pumuluyo sa ilang mga balay bangod ang Taal Volcano ang magapabilin sa idalom sa Alert Level 2 sa sulod sa 2 ka semana. Ginabanta naman sa Batangas Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang kapin 4,000 ka mga individual ingin pag-evacuate bangod sa aktibidad sa Taal Volcano. Magluwas sa banwa sa Agoncillo kag Laurel, kaya sa sulod sa 7-kilometer danger zone, pila ka mga residente ang voluntaryo naman na nag-evacuate gikan sa banwa sang Balete, Talisay kag Sumuman, Cuenca. Ginendorso sa National Unity Party o kung NUP President kag Cavite 4th District Representative Elpidio P.D. Barzaga, si Vice President Leni o kung President Maria Leonor Leni Robredo para sa pagka-presidente sa May polls. Apisar nga ang unang presidential bid nga ginsuportahan sa NUP amo ang kay Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa iyang local proclamation rally, gimpay ni Barzaga nga nagdesisyon siya sa nga suportahan si Robredo matapos makita ang track record sini kasubong man sa eksperyensya sini sa judiciary, legislator, and executive. Payag sini nga nakita sini nga nakahibalo si Robredo sa mga problema sa pigado, problema sa marginalized sector sa pungsod kag nakahibalo man nini kung ano ang mga solusyon nga dapat ihatag kung siya ang mapili nga presidente sa Pilipinas. Si Barzaga nga nagpahayag nakatrabaho nakaupod kay Robredo humalin sa 2013. Tubtob 2016 ang nagpahayag man nga ang mga programa ni Robredo bilang presidente kadungan sa mataas nga audit rating sang iyang opisina gikan sa Commission on Audit o COA sa nakaligan nga 3 ka tuig. Pahig sin nga contract record ang pagabasihan. Nagapati ni nga si Robredo ang pinakakwalipikado nga mapili bilang presidente. Ang endorsement ni Barzaga ang nagwa inadlawas lang matapos nga gin-endorso sa National Unity Party si Marcos bilang ilang presidential bet. Kadungan sa pagingyo sa iban nga mga party members, ginanunsyar naman sa publiko ni Dasmariñas sa City Mayor Jenny Austria Barzaga, asawa ni P.D. Barzaga, ang iyang pagsuporta kay Robredo samtang gindugang pa sini nga suportahan man niya ang vice presidential candidacy ni Davao City Mayor Sara Duterte. As I analyze all the qualifications and experience of all the candidates for president, only one has the experience in the 3 departments of our government, and that is Leni Robredo. She knows how the administration of justice is being made in the Philippines. Nabatian si National Unity Party President kag Cavite 4th District Representative Elpidio P.D. Barzaga. Samtang dugang nga balita 30 billion pesos nga endowment fund dokon pauna nga pundo ang target ni Vice President Leni Robredo kung siya ang magaraog bilang presidente sa Mayo 2022. Ay ni ay gatalana sa plano niya na unemployment insurance sa confidential na suporta para sa madulaan sa trabaho bangod sa pandemya sa unang 3 ka bulan. Gipag ni Robredo nga badamo sang sarang makuhaan sang pundo pinaagi sa pag-realign sang pundo sa nagkailain nga ahensya nga wala pa ginagamit sa karon. Kung mapasawan gihapon sa pagpangita sa trabaho sa sulod sa ika-4 nga bulan, ang gobyerno na ang magatang sa trabaho gikan sa blue o kon maritime industries, green o kon climate industries, kag gold o kon technological industries. Naibuloan nga dako nga problema sa gihapon ang kakulang sa trabaho sa Pilipinas. Apisan nga nagdubo na ang unemployment rate sa pungsod sa 6.4% sa Enero sini tuig 2022 gikan sa 6.6% sa Disyembre tuig 2021 kag 7.4% naman sa Oktubre tuig 2021 santo sa datos sa
sa Philippine Statistics Authority nagipagwa naman sa Marso 18. Ini ang katumbas naman sa 2.9 million ka mga Filipinos nga wala sang trabaho. Apisar nga mas nagdubo na sang 6.4% nga national estimate sang unemployment rate sa bilog nga Pilipinas may 4.7% sa gyapon nga wala sang trabaho sa Region 6 ukon diri sa Western Visayas. Gin-report sa Philippine Coast Guard ang PCG kahapon nga may nagluntag nga close-distance maneuvering incident nga ginimbulbaran sa Chinese Coast Guard o CCG vessel sa West Philippine Sea sa Marso 2. Samtang silang nagpatigayon sa Maritime Patrol Operation, ang CCG vessel 3305 ang naibaluan nga nagahulag sa 21 yards padulong sa BRP Malabrigo MRRV 4402 sa baybayon sang Baho de Masinloc o kung panatag shoal sa magluntad ang insidente. Ang maneuvering space ng BRP Malabrigo ang ginabalabagan sa CCG vessel na ginakabig bayulasyon sa 1972 International Regulations for Preventing Collisions at Sea. Santo sa PCG Commandant Coast Guard Admiral Artemio Abo, ini ang ikaapat nga na-report nga close distance maneuvering incident kung silin involvado ang mga CCG vessel sa vicinity sang Baho de Masinloc. Suno kay Abo, ang ginpakita nga ugali isang partikular nga CCG vessel ang nagapasaka pa sang risgo sang kolisyon sa apat panila ka mga capital ships. Ganigilayon sila nga nagkoordinar sa National Task Force for the Philippine Sea o kon NTF-WPS kag Department of Foreign Affairs o kon DFA nga i-address ang nasambit nga issue pinaagi sa rules-based kag peaceful approach. Sang Mayo 19 tuig 2021, ang B4 vessel MCS 3005 nga ginamaneho sa PCG ang na-report na nga unang nga insidente sa close distance maneuvering kung saan involvado ang CCG vessel nga 3301. Sa ikaduwa kay katatlo nga insidente, involvado naman ang CCG vessels nga 3301 kag 3103 nga nagapatigayon sa close distance maneuvering sa BRP Capones MRRV o kon MRRV 4404 kag BRP Sindangan MRRV 4407. Kadungan sa Maritime Capability Enhancement exercises ng PCG sa vicinity sa Baho de Masinloc sa Hunyo 1 kag 2 sa tuig 2021. Suno kay Abo, nakahibalo ang mga ini sa delikado ang sitwasyon sa dagat hapang ining hindi makapugong sa ilang deployment sa assets kag personnel sa Baho de Masinloc. Philippine Rice giban pakabahin sang Exclusive Economic Zone sa kon EEZ sang Pilipinas. Sa ano ginapusan nga balita national birthday wish ni Presidente Rodrigo Duterte ang isa ka matinlo patas kag tampan nga eleksyon sa Mayo sini tuig 2022. Sa statement naging pagwa ni Acting Presidential Spokesperson Martin Andanar na si Presidente Duterte ang magapatigan sang simple malinong nga birthday celebration sa Davao City. Sunod sa kaandanar, ginaupod nila ang mga pumuloy sa pagtamyaw sang happy 77th birthday sa pinalangga nga presidente nga si Rodrigo Roa Duterte subong adlaw Marso 28. Dugang pasining ang birthday wish ng presidente subong tuig amo ang matinlo patas kag tampad nga eleksyon sa Mayo tuig 2022 kanungan sa pagpanumdom sa importansya sa matawhay nga pagbaylo sang gahom bilang kabahin na sa iya sini nga legasiya. Ginpasalamatan man ni Andanar ang presidente sa pag-inspire sa iban nga mga government officials, wish man sini ang mga physical kag mental health para sa presidente agud nga mapadayon sini ang pagserbisyo nga may tinutuyo nga mahatag ang kaayuhan sa kabuhi sa mga Pilipino. Sunod sa kay Andanar, ila nga ginapalabot ang sincero nga pagpasalamat sa Chief Executive nga bangon sa mabaskog kag decisive nga pagpamuno kag genuine compassion para sa tanan nga Filipino na inspire ini ang mga opisyales sa gobyerno nga nagresulta sa positibo kag may kapuslanan nga pagbago sa kabuhi sang tuman kadamo nga mga pumuluyo. Philippine Standard Time, 33 minutos na nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Kagkaroon, lito kita sa ato nagapanguna nga balita sa luwas ng pungsod, una kita sa Vatican City. Gipag ni Pope Francis kahapon nga ang risgo sa global conflict dala sa invasion sa Russia sa Ukraine ang dapat nga mag-kumbinser na sa tanan nga nag-abot na ang tion agon nga isikway sa mga katawhan ang giyera antes man i-abolish ang giyera ang katawhan. Sa tubang sa linibo ka mga tao sa St. Peter's Square, ginpahig sa Santo Papa nga masobra isa ka bulan na ang nakaligad sa nag-umpisa ang invasion sa Ukraine o kung sa pag-umpisa sa mapintas nga wala sa kapuslanan nga giyera nga kaangay sa tanan nga giyera tanan ang pierde. Pahayag sini nga dapat isikway ang giyera ang lugar sang kamatayon, ang lugar kung saan ginalubong sa mga amay kay iloy ilang nga mga kabataan, ang lugar kung saan ginapatay sa mga tao ang tagsa nila ka mga utod, ang lugar kung saan ang makagagahom ang nagadesider kag ang imol ang nagakapatay. Pahayag ni Santo Papa Pope Francis nga ang giyera sa Ukraine ang padayon nga nagaguba sa buwas damlag sang pungsod kung saan tunga sa mga kabataan sa pungsod
ang nagpalalagyo na gikan diri. Ini naman ang nagapakita sa kapinta sang giyara nga kaangay sang sapat barbarous kaaga sacrilegious gani ginahingyo sini sa iya nga mga tagpalamati nga hindi pang ikonsiderar ang giyara ang hindi manakawan o kung dapat nga kaanaran na lamang. Payag sini nga kung mag-entra sa giyara tanan gihapon na makabig nga guilty kahag magapatubang sa risgo sa bahin sang self-destruction, gani ang mga tao ang dapat nga makahangop nga nag-abot na ang tion, agot na puson o kung ang totoo na ang giyera sa maragtasang tao, antes pa man nga ubuson sa giyera ang tao sa maragtas. Para sa katapusan nga balita international sa Myanmar, ginpahayag ni Army Chief Min Aung Hlaing nga nagpahayag ang hunta sa Myanmar nga pamatyon ang mga nagapatigayon sang kudeta. Karon nga ang militar ang nagapakita na sang pwersa sa isa na katuig nga madugo nga crackdown sa mga nagapatigayon sang democratic protest. Madumduman nga ang Southeast Asian country ang yara sa kinagamo humalin sang kinpatigayon ng bayolente nga pag-agaw sang gahom sa gobyerno sang Pebrero o Pebrero 2021. Kung sila masobra 1,700 na ang mga napatay gikan sa mga crackdowns batok sa mga nagaprotesta. Sa sa ka-local monitoring group sa palibot sa Myanmar, ang People's Defense Force fighters nga mas may armado sang homemade o rudimentary weapons ang nag-enkwentro sa junta troops. Kung sirin santo sa pila ka analyst, nabudayan ng militar sa pagkatubang sa mga inibangod sa ilang hit and run nga taktika. Ang pagilinaway ang nagtugaman agud nga madamo sang iban pa ang nagtukod man sang ethnic rebel groups sa Thai kag Chinese borders. Samtang nagapanguna sa annual parade nga naga-showcase sa mga tangke, truck-mounted missiles, artillery kag military troops nga nakasakay sa kabayo. Gimpaig ni Min Aung Hlaing nga kapin 8,000 ang nag-assemble sa nga security personnel nga ang army ang hindi magauntat. Paig ini sa Armed Forces Day procession sa Army Belt Capital nga napyedaw nga ang militar ang hindi na magnegosyar kag pamatyon ang mga kasumpong tubtob sa maubos. Naglupad naman sa kawaan ng mga jets kag nagbilin sang yellow, red kag green nga nagasimbolo sa national flag. Samtang gipakita naman ang state media ang mga babae nga nagalinya sa dalanon padulong sa parade o parade ground agud nga maghatag sang bulak kag magtakod sang garland sa mga nagamarcha nga mga soldado. Para sa aton nga balita sa negosyo, ginpahayag sang isa ka opisyal sa Department of Energy o kon DOE ang long-term policy directions nga mag-address sa sagunson nga sinimana nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Sino kay DOE Undersecretary Gerardo Erguiza nga iga-implementar sini ang sang Government Energy Management Program. Kung sino ang mga opisina sa gobyerno ang kinanglan nga mag-save sang hindi magnubo sa 10% sang enerhiya o kung valor 840 million pesos kada tuig. Sino kay Erguiza, una mayara sa mga inisang existing platform. Kung sino igamando ang pagtipid bangod sa pagtipid maganubo ang demand gani ang supply kag inalagas ang hindi na kinanglan nga lagson kag may ara na sa ang mga inisa karon sang Energy Conservation and Efficiency Act of 2019. Dugang pa sini nga sang damlaglang ang departamento ang nag-issue sang advisory nga ginatawag Government Energy Management Program. Kung sa rin ang mga opisina sang gobyerno ang mag-save sang 10% gikan sa ilang mga equipments nga magadangat sa balor 840 million pesos kada tuig o kung 24 megawatts. Kabahin man sa ginamando nga i-save amo nga energy, power kag fuel. Nahibaluan nga mga oil firms sa Pilipinas ang nag-implementar sa Martes sang rollback sa presyo sang gatong. Apang ini ang kulang paagod nga ma-offset ang 11 na ka mga 11 o 11 kasiwana nga sunod-sunod sa pagsaka sang presyo. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 52 pesos and 36 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 69 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylong 38 pesos and 58 centavos. Kag ang isa ka Saudi Arabian rial may baylong 13 pesos and 96 centavos. Kag ang isa ka euro may baylong 57 pesos and 60 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na gabalora sang 66 pesos and 45 centavos. Tubtob 68 pesos and 35 centavos. Ang premium na gabalora sang 67 pesos and 20 centavos. Tubtob 73 pesos and 10 centavos. Ang diesel na gabalora 62 pesos and 63 centavos. Tubtob 64 pesos and 53 centavos. Para sa aton nga balita sa inampang. Magampang sa unang kagayunan ang Tokyo Olympics bronze medalist nga si Yumer Marshall sa Las Vegas, Nevada sa iyang alamharon nga professional career. Ginanunsyar sa MP Promotions nga si Marshall ang naka-line up na para sa 6th-round bout bato kay Isaiah Hart bilang isa sa mga undercards sa Erickson Lubin Sebastian Fundora fight para sa WBC Super Welterweight Interim Championship.
sa Abril 9 sa theater sa Virgin Hotels. Suno kay Marshall, tuman na ini sa ka-excited sa pagbalik sa iyang mga professional career kag sa pagampang sa Viva Las Vegas. Kung sa rin yara na ini sa karon nagapuyo kag nagatraining nga maayo naman nga pamaagi. Sunod rin sa iya nga pagpadayon. Si Marshall nga nagakapot sa matinong nga slate matapos na pagdaog sang iya nga pinakaunang nga professional bout bato kay Andrew Whitfield sa December 2020. Ang nagatraining na sa karon sa idalom sang tutelage ni George Capitelio kag sa strength and conditioning coach nga si Memo Heredia. Suno kay MP Promotions sa President Sian Gibbons. Excited naman ini sa pagbalik ni Marshall sa professional ranks matapos ang ginapakita sa Tokyo Olympics kung sa rin siya ang nagdaog sa bronze medal para sa Pilipinas. Sa pihak nga bahin si Hart nga tumandok sa New Jersey. Ang may record nga 6 wins, 2 losses kag 1 ka draw. Sa iya nga ikaduwa nga professional fight, bit-bit ni Marshall ang momentum sa iyang bronze medal. Finish sa Tokyo Olympics Men's Middleweight Division. Siya ang nag-aisahan ng bronze medalist ng pungsod sa boxing sa Tokyo. Kasunod kang Nesty Peticio kag Carlo Paalam, galunsay nagdaog sang silver medal. Samtang sa aton sining showbiz news, chika, nakonfirma na ng aktres sa si Dimples Romana. Kag bala sini nga si Boy Tami ang magapaabot sa ikaduha nga baby boy. O si Dimples sa busong naman Ini ang gidisclose sa gipanigayan nga gender reveal party kahapon sa ngapon nga makitaan man sa Instagram story sa aktres nga si Angel Locsin. Sa tilikdan nga si Mana gipayag ni Romana nga nakaibalo na ini nga siya ang mag-aangkon sa isa na naman ka baby apang hindi pa ni sigurado sadto kung saan o mag-aabot. Payag ni Romana nga ulihin na lamang sini nga nabalaan nga siya ang pragi gani uli man nila ini nga napahibalo. Patang sa aktres nga tuman ini ka busy kag wala man ini nagpensar bangon nga 7 na katuig sa siya ang ulihin nga nagbata. Payag ni Romana nga masami ini nga tuman katuyo gani didto na ini na realize nga siya gali ang mag-check na bangon nga madugay naman ini nga wala na checkar o kung nagpa-check up kung siya ang nagabusong gani nakibot ini sang nakita ang nasambit nga resulta. Dugang pa ni Romana nga dako nga kilwan para sa iya nga mapahibalo nga siya ang nagabusong bangon ini ang kaygayunan nga makapakigbahin man o kung ipagkigbahin nila sa iba ng ila sini nga kalipay. Pagyag sa aktres nga excited na siya nga i-welcome ang panibago nga kalipayan sa ila sini nga pamilya. Si Dimples nga anom na kabulan sa karon nga nagabusong natala na nga magabata sa hula o kung sa bulan sang Hulyo. Sa karon si Dimples Romana kag ang bana sini ang may duha na kabataan nga Sanday Kelly 18 years old kag Alonzo 7 years old. Para sa aton nga Bombo Health News, karon nga nagaumpisa ng summer season. Mabatyaga naman ang tuman kainit nga panahon nga ginadugangan sa nga nagkalala nga epekto sa climate change. Ang tuman kainit ang sarang naman nga makaapekto sa lawas kang pinakadako nga may risgo diri. Amo ang mga tigulang, pamatanon kag mga individual nga may medical conditions. Ang heat stress ang nagakatabo kung ang aton nga lawas ang hindi sarang mapabugnaw ang kaugalingon. Agod ma-maintain ang healthy nga temperatura. Masami ang lawas ng sarang nga makapabugnaw sa kaugalingon, pinaagi sa pagbalas, apang kay isang pagpamalas ang kulang kung saniin ang temperatura sa lawas, ang padayong gihapon nga nagasaka. Ang heat-related illness, ang mahimo nga mild condition kaangay sa mga rashes o kung cramps, tuptod sa mas seryoso nga kondisyon kaangay sa heat stroke nga mahimo makapatay. Ang tuman nga pagtiner sa mainit nga temperatura, pagbulad sa init o kung exposure sa bushfire, kasubong man ang pag-exercise kadungan sa mainit nga tiyempo. Poor ventilation o kung sarado nga lugar ang makapasaka man sang risgo sa heat stress. Sarang man mapalala sang init ang existing medical condition, kaangay sang balatian sa korazon. Sa aton balita espesyal, bisan diin kita magkadto nga bahin sa kalibutan, mayara sa ginasunod nga table etiquette. Ano bala ang mga table etiquette sa Ukraine? Pareho lang bala ini sa ginasunod daton diri sa Pilipinas? Sa Ukraine, casual ang table kag kun mas formal, ang okasyon mas estrikto ang pagsulundan. Ang table manners ang continental kaangay lamang sa pag-uyat sang tinidor, sa nawala kag bread knife sa natuo nga kamot samtang nga nagakaon. Ginaobserba man sa Ukraine ang hindi pa umpisa sa pagkaon kun wala ginahambal sang host nga magkaon na. Kinahanglan masami nga ipakita ang mga kamot kun nagakaon kay ipabilin nga nakatungtong ang imo sini nga wrist sa kilid sang lamesa. Ang pinakatigulang nga guest dito sa Ukraine amo ang pinakauna nga ginaserbihan. Tilawan naman ang tanan nga mga pagkaon kag ang pangindi o kon pag-refuse ang hindi manami nga pamatasan dito sa Ukraine. Sa Ukraine, nakaanda na nga ginaayo ang ila sini o kung ginaayo ang ila sini nga bisita nga magbulig sa paghimos sang gingamit sa tion nga matapos na okasyon.
dala pa ng pangpanghugas ng mga bisita. Kabahin man sa ilang kultura kag tradisyon sa Ukraine ang pag-toast kung 3 kag masobra pa ang nagsalo sa pagkaon. Kinasuspetsahan sa mga Ukrainian ng mga tao nga wala nagainom sa makahulubong elimno na pangginhatagan man sa exemption kung ini ang may kahilabtanan sa medical condition gani kung hindi ka maluyag nga mag-inom upod sa ila mahimo mo rason ang imo sini nga medical condition. Gipahig man sang Zavasi Zorodofia nga buot habalon to your health. Ang host ang nagauna sa toast kag ginasundan sang guest of honor. Ang kalabanan ginahatag sa tion nga mag-toast ang vodka. Hindi man kinahanglan na ubuson ang gintoast nga ilimnon apang kinahanglan nga tigsiman ini. Sa kultura man sa Ukraine nga hindi dapat pag-click ang imo sini nga baso kung hindi makahulubong ilimnon ang imo sini nga ginainom. Ginadumlian man nga ikaw mismo ang maghuwad sa ilimnon sa imo baso. Ang nabuksan na nga botelya ang dapat kaubuson kay pahigan ang wala na sang unod nga botelya sang ilimnon. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo, kag amuyad to o kon 39 minutos na nakalipas sa takna nga alas 6 sa aga mga kabombo, kaamuyad to ang aton si pagdulong sa inyo sa madalalag ko. Bag-o, mainit-init pa ang mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Kag subong nga adlaw, Lunes, petsa 28, sa bulan sa Marso 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programang Bombo Reports 2nd edition. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Borgos. Kag Bombo Jazz, de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kag sabay naman sa aton sining news analysis, agi padala sa aton sining maukod nga tagpalamati. Pagkapasaw ni Bombo Daniel Lecciones sa aton sining news analysis, may Tigulo Grand Rally. Iwat nasang duha ka partido, tagsa ka supporter nagasinggit sang 15-0, nagaplastar sang ila plataporma di gobyerno. Ang iban may dala pa nga pagpakalain sa subong nila nga mga kandidato. Madamo nagasinggitan nga ang eleksyon na muna ato ang katapusan. Nagapati nga sila na ang magmadinalagon tungod sa mga tawo nga nagtambong kagang ila kadamuon. Apang hindi pa kita makahatag sang konklusyon, kaya ang tawo nagabag-o ang ila paminsaron. Ilabi na kung may itanay nga nagalukot nga papilon, ginabaligya ang ila buto nga bilidhon. Kabay pa sa sining eleksyon, aton gid sila maayo kilatison. Mga plataporma aton gid sing maayo usisaon, agod kung sila ang magdalaog, sila ang aton pagasukton. Ang ini nga panguna-una pananawan naging padala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bomba News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sakon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! 5 minutos ang ganabilin anda sa alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagapangalaga sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Lunes, petsa 28 sa bulan sang Marso sa mga tiga 2022. Katapusan ng adlaw sa Lunes sa katatlong bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita sa alas 7 ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga diri sa ato na sa may syudad sa Bacolod kag Subungman, probinsya sa Negros Occidental. Tinalikdan ng adlaw banwa maya duwa ka mga enkwentro nga nagaluntad ra sa maya syudad sang Himamaylan sa tunga sang 94th Infantry Battalion kag New People's Army. Duha ka mga miyembro sang rebelde nga grupo ang nagakalamatay. Sa latest banwa, wala pa gyapon na identify ini nga duwa ka mga rebelde nga nagkalamatay kadungan sang enkwentro. Sa piyakalinya, Bombo Carla may defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo, sumayara sang duwa ka mga unidentified yung mga ginapatihan NPA Bombo Arlene ang na-recover sa katapos ng army sa may area sa Barangay Carabalan Bombo Arlene kag sa information tagi sa mga asang katapos ang army Bombo Arlene ini encounter ini sa tunga sang 94th Infantry Battalion kag NPA sa March 25 Bombo Arlene. So sa information na po niya before sunod kay Brigadier General Encenso Pasaporte, ano po lang dito, information nila is lang encounter pa lang, wala pa sang nakitaan ng mga napatay ng mga NPA. So nga kagapon Bombo Arlene, mayroon siya sang press release na mayroon sang na-recover ng mga duwa ka mga unidentified na mga inapatihan nga rebelde Bombo Arlene. Kaga mayroon sang nakuha sa ila sining nga temporaryong hideout generator, mga duwa ka anti-personal mines, may mga wire Bombo Arlene, may mga rifle grenades, bandolier, kaga mga armas nga M16 Bombo Arlene. Kag may nakita man dito nga isa ka upon 100 kilos nga bugas Bombo Arlene, kag mayara man sang na-recover nga mga drugs paraphernalia, kaga
na-recovered nga social chain nga ginapatihan suspect ako na shabu, ginapatihan nga shabu, Bombo Arlene. So amo man no, Kasi nagagamit na sila shabu, Bombo Carl? Yes, possible, Bombo Arlene, kay mera sa nakuha nga improvised tutor, Bombo Arlene. So amo pa ni ang ginapatihangot sa katapos sa army sa mga kapulisan nga posibilidad na gagamit, na posibilidad nga gagamit ng illegal nga droga ang katapos sa nga NPA Bombo Arlene, kay may na-recover sa ila sining temporaryo na hideout Bombo Arlene. Sa din ni sila subong punerarya, at least makabisita dira ang pamilya. So subong Bombo Arlene natin wala ini sa serya sa nga hinamaylan Bombo Arlene. So daloon pa ni natin kung diin ini sila nga punerarya Bombo Arlene, kung diin ini sila nga punerarya no, kag hidaloon naton kung ano ini ang background sa duha ka mga unidentified nga mga ginapatihan rebelde Bombo Arlene nga napatay sa nagluntad nga encounter last sa March 25 Bombo Arlene sa area sa Barangay Carabalan. Okay, thank you again, Bombo Carl. Early naman ng report sa gikan sa patrol ni si Bombo Carl dito sa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant Overall na Kawan sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madamang salamat kay Bombo Carla Meya, defensor sa mga pamilya nga mayara ka mo bala sa nga ginapatihan nga nagasulod ang inyong family member sa may New People's Army somewhere dra sa may Southern Negros. Feel free nga mag-coordinate sa Himamaylan City Police Station o kung sa 94th Infantry Battalion para nga malantawa sa may punerarya kung bala ini mga nagkalamata dra sa may sitio Maliko-Liko and isa pa gid ka sitio dra sa may Barangay Carabalan, syudad sa Himamaylan. Ang miyembro sa isa nga pamilya basta duwa ka mga lalaki abo ni nagkalamata kadungan sang engkwentro bato ka sa miyembro sa 94th Infantry Battalion sa Philippine Army nagligad Marso 25. Kaya ginapatihan at mo na ning kabahin sa mga preparasyon nila para sa founding anniversary sa Communist Party of the Philippines New People's Army sa Marso 29 kon buwas sa Martes. So, kabahin nagyapon na sang security operations ginapatigayon na sang militar ilabi na subong nga naghilapit ang eleksyon na sa Mayo 19. Tinainkwentro ni nila kasunod ban sa impormasyon na ginaparangat sa mga pumunuyo dala sa may sitio Maliko-Liko, Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. Yamo ni angay sa mga ginapanawagan sang militar banwa impunto alas 7 na yari na ang Bombo Network News. Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Lunes, Marso 28, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, Higit 3,000 katao po pansamantala ng inilikas sa pangambang muling pagsabog ng Bulkang Taal. Ang turismo naman sa Tagaytay at ilang bahagi ng Batangas lalo pang lumakas sa kabila ng pag-alboruto ng Bulkang Taal. Samantala, mahigit 8 piso na dagdag sa presyo ng kada litro ng diesel. Asahan na raw bukas. Ang Department of Trade and Industry naman maglalabas ng desisyon hinggil sa taas presyo sa mga pangunahing bilihin sa loob ng 2 hanggang 3 linggo. Ang Philippine Coast Guard umalma naman sa ginawang close distance maneuvering ng Chinese Coast Guard vessel sa Baho de Masinloc. Pagpapatrolya sa West Philippine Sea magpapatuloy sa kabila ng pambubuli ng China. At sa ating international news, mga individual na umalis sa Ukraine simula ng salakay nito ng Russia pumalo na sa 3.8 million. At sa atin pong sports balita, itong Ukrainian boxer na si Alexander Usyk pinayagan ng umalis sa bansa para sa rematch kay Anthony Joshua. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buno. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa retalye ng ating mga balita. Nasa mahigit 3,800 na katao mula sa mahigit 1,000 mga pamilya
mula sa iba't ibang mga nayon ngayon ang pansamantalang nanatili sa mga evacuation centers dahil pa rin sa pangamba na muling pagsabog ng Taang Bulkan or Taal Volcano. Ito ay matapos ang magbuga ng pre-atomagmatic burst ng Bulkang Taal noong Sabado. Ayon sa Philippine National Police, sa ngayon ay mayroong 2,049 na mga evacuation centers sa Batangas ang nakahanda, ngunit 13 pa lamang sa mga ito ang kasalukuyang inookupahan. Kabilang na sa mga ito ay ang Pook Elementary School, Agoncillo Central School, Agoncillo Elementary School, Coral Namunti Elementary School, Coral Namunti High School, itong Balangon Elementary School at Barigon Elementary School. Samantala, nanawagan naman ang Palasyo ng Malacanang sa mga residenteng nakatira sa mga lugar na malapit sa Bulkang Taal na manatiling mapagmatsyag at sumunod sa mga ipinatutupad na tagubilin ng kaukulang government agencies sa gitna pa rin ng pag-alburuto ng nasabing bulkan. Sa isang pahayag, sinabi ni Acting Presidential Spokesman Secretary Martin Andanara na mahigpit na binabantayan yung sitwasyon ng ilang mga lugar malapit sa Bulkang Taal sa ilalim pa rin ng isang executive order. Ipinatutupad anya ng National Disaster Risk Reduction and Management Council at iba pang regional counterpart nito katuwang ng mga local government units ang lahat ng mga relevant precautionary measures, kabilang na itong evacuation ng high-risk communities na malapit pa rin sa bulkan, gayon din ang mga mangingisda po sa Taal Lake. Hinimok naman ng Malacanang ang mga residente malapit sa bisinidad ng Taal Volcano na maging alerto dahil na rin sa pag-aalburuto ng Bulkang Taal matapos itaas sa Alert Level 3. Sa press statement, sinabi ni Presidential Spokesperson Martin Andanar, patuloy naman umanong minomonitor ng Executive Department ang sitwasyon ng mga lugar na malapit sa Taal Volcano. Dapat daw ay maging alerto at vigilant ang mga residenteng apektado sa ilang barangay at kumuha ng mga bagong update sa mga kakatiwala ang mga sources at otoridad. Hinimok din ng Malacanang ang mga residente na makipag-ugnayan sa mga concerned agencies habang patuloy namang minomonitor ang kalagayan at development ng bulkan. Sinabi ni Andanar na nagpapatupad na raw ng National Disaster Risk Reduction Management Council at kanilang regional counterparts at local government units na mga precautionary measures kabilang ng evacuation sa mga high-risk communities malapit sa Taal Volcano Island at sa mga mangingisda sa Taal Lake. Sinabi naman ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na mayroon na silang quick response team na naka-standby at mayroon mga stockpile ng food at non-food items bilang augmentation ng mga local supplies kapag kinakailangan. Kahapon, base pa sa datos ng LGU, nasa 854 na pamilya o 2,894 na katao ang nasa loob yan ng 12 evacuation centers sa Calabarzon na kinabibilangan ng Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Sa ngayon, nakataas pa rin ang Taal Volcano sa Alert Level 3 o tinatawag na magmatic unrest dahil sa phreatomagmatic eruption. Una rito sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Paulo Reniva, resident volcanologist ng Taal Volcano Observatory, sinabi nitong posibleng 2 linggo pa nilang uobserbahan ang bulkan bago magbaba ng bagong alert level. Pakinggan natin si Paulo Reneva, resident volcanologist ng Taal Volcano Observatory. Kung with regards naman sa pag-lower ng alert level, i-record natin yan mga 2 weeks na period. So i-assess, continuous naman ang assessment niyan based sa namamonitor nating activity ng bulkan. Asa ngayon, wala tayong nakikita pang indikasyon na pwede maging katulad ng 2020 eruption. So, depende pa yan sa tuloy-tuloy naman monitoring sa assessment ng PBOLC sa status sa kalagayan ng Taal. Kaya kung sakali man lahat ng bagong updates or advisories, ibibigay naman sa publiko yan. Samantala, nananatili raw malakas itong turismo sa Tagaytay maging sa ibang lugar doon sa Batangas sa kabila ng pag-aalburuto ng Taal Volcano. Sinabi ni Tagaytay City Public Information Officer Angie Batongbakal na hindi naman daw nabawasan ang mga turistang namamasyal sa Tagaytay sa kabila ng nagaganap na aktibidad ng bulkan. Anya, pareho lamang daw na malakas ang turismo bago at pagkatapos ng pagsabog ng bulkan noong Sabado ng umaga.
Dagdag ni Batong Bakal, ang government agencies at local authorities naman daw ay naka-standby kasunod pa rin ang pagsabog ng naturang bulkan at noong Enero 2020 nga ay naganap itong malakas na pagsabog doon. Ang Disaster Control at Management at mga local government units o LGUs ay nakaantabay naman daw kung ano man ay yung mangyari sa Batangas. Kasunod nga ng pagsabog, itinaas na rin ng PVOLS ang Alert Level 3 status sa bulkan. Kahapon ang maitala itong dalawang minor pre-magmatic eruptions dito pa rin sa Taal Volcano. Ayon sa PVOLS, itong si Director at Science Undersecretary Renato Soliduma, ang maliliit na pagsabog na ito ay nagbuga ng nasa 400 hanggang 800 meters na taas ng plume. At yan po ay naganap kahapon alas 4:34 ng madaling araw. Sinundan ito alas 5:04 din. Wala rin namang anyang naitalang kasunod pero pinapakita lamang ng Taal Volcano na pwede pa rin itong magkaroon ng pagsabog kaya kailangang bantayan. Sa mga italang minor eruption na kahapon, sinabi ni Solidum na posibleng mayroong kasamang abo ang mga ito. Samantala sa bayan ng Agoncillo Mistulang, wala pa ring pagbabago ang buhos ng mga turistang bumibisita sa view deck para masilayan ang Taal Volcano. Sinasamantala naman ito ng mga nagtitinda ng mga souvenirs para makapagbenta gaya na lamang ng batang si Alicia May. Narito pa ang ating panayam dito sa bata at mamaya ay pakinggan natin yan. Samantala po, yung mga pag-ulan at baha ibinabalas sa malaking bahagi naman ng Visayas at Mindanao dahil sa low pressure area. Narito pa ang pahayag at report ni Bombo Dennis Hamito. Asahan pa rin Bombo Gerald, mga kabombo, Bombo Jane, ang mga biglaang buhos ng ulan. Yan ay sa kabuuan ng maghapong ito dahil dito sa umiiral pa rin na low pressure area. Bagamat ito'y wala na doon sa pinakang sentro ng ating kalupaan, ito naman ay maaari pa rin maghatid ng mga pagbuhos ng ulan at mga biglaan yan, lalo na sa dakong hapon at gabi dahil mabilis yung evaporation process ng tubig na nanggagaling dito sa Pacific Ocean at ibinabagsak naman dun sa ilang bahagi ng ating bansa. Maliban kasi dito, may umiiral din na Intertropical Convergence Zone. Bombo Gerald, Bombo Jane, itong Intertropical Convergence Zone, ito yung converging point kung saan ay nagmimistulang breeding ground ng mga low pressure area. Kaya't hindi na tayo magtataka kung sa mga susunod na araw may panibagong low pressure area o kaya naman ay bagyo na mamamataan tayo sa naturang bahagi ng ating bansa. Pero kung mapapansin ninyo, nasa lower level o kung nandun sa may katimugang parte ng Pilipinas ang naturang weather system at ito ay magpapatuloy na iiral hanggang sa mga susunod na linggo. Ganyan naman ang sistema ng isang Intertropical Convergence Zone. Tumatagal talaga yan. Habang yung mga nabubuong low pressure area at bagyo mabilis na umaalis. Sa kasalukuyan, ang babala ng Pag-asa ay hanggang doon sa may parte ng Palawan sapagkat ito ay maaring makaranas pa rin ng mga pagbuhos ng ulan at posibleng mga pagbaha sa mga darating na oras dahil pa rin dito sa namumuong sama ng panahon. At easterlies naman ang nakakapekto sa northern portion kasama ng Metro Manila. Kaya't asahan yung mainit na hangin na iiral pa rin sa maghapong ito. Ganun man ay posible yung mga isolated thunderstorm pagsapit ng hapon at gabi dahil nga dyan sa mabilis na evaporation process. At mga kabombo, iwasan natin ang paglalabas ng pagbabad ng matagal sa sikat ng araw. Medyo mahirap po ngayon, ano? Dahil maaaring magdulot ito ng pinsala sa ating balat. Okay, at maliban dito, pagka may mga pagbabago sa panahon, ano? Kaya nga na lamang ho tayo. Iba na kasi talaga yung ating panahon ngayon. Mga kabombo, no? Matindi ho yung init sa umaga hanggang tanghali. Tapos pagkahapon, bigla-bigla, manaka-naka na yung ulan. Naku, lagot kang bata ka. Mabuti na lang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa yan sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Also in 40 variant. Mula dito sa aming studio o kahit nasa lugar ka pa, magandang balita talaga ang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax ay hindi gamot at pati na yung Immunomax Forte, hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Samantala po, muling kinondenan ni Pope Francis ang ginawang pananalakay ng Russia sa Ukraine. Ipinahayag niya na ito sa pagtatapos ng kanyang Angelus Prayer sa St. Peter's Square, kasabay ng kanyang paggunita sa pagsisimula ng malupit at walang kabuluhang digmaan sa pagitan daw ng dalawang bansa. Ayon pa kay Pope Francis, ang nagaganap daw na barbarous act ay kalapastangan na nagawain dito ay hindi lamang sinisira ang kasalukuyan kundi pati na rin ang kinabukasan ng lipunan na magdudulot naman ng malubhang trauma sa bawat isa, lalo na sa mga inosenteng kabataan. Muli ay nanawagan ng Santo Papa na tuldukan na ang kaguluhan at patayan doon pa rin sa Ukraine para sa isang mapayapang kinabukasan para sa lahat. Darito pa, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Pope Francis. 1 child out of 2 has been displaced in the country. This is provoking trauma among the innocent among us. That's what war does. It's a barbaric war and a sacrilegious war. War can never be anything that is inevitable. I pray for all politicians that are responsible to reflect and to do more and to look at all those who are suffering in Ukraine. And I renew my appeal. Enough. May it all stop. Silence all the guns. May there be peace. Bombo International News. Iginigiit ng Bombo International Correspondent ng Russia na si Alvin Reyes David na nananatiling ligtas pa rin para sa mga Pinoy ang mananatili sa nasabing bansa sa kabila ng umiinit na tensyon sa pagitan nito sa Ukraine. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines, sinabi ni David na marami pa rin ang kumakalat na fake news laban sa nasabing bansa. Inamin naman ito na sila ay nakatutok sa lahat ng mga updates at balita ukol sa ginawang pananalaki ng Russia sa Ukraine. Anya, mas ligtas pa umano na manirahan sa Russia kaysa dito sa Pilipinas. Samantala, duda naman si David na mawala ng halaga ang rubles sa buong mundo taliwas sa mga lumalabas na balita. Sinabi nito na kung magkakatuuman, ito na siguro ang panahon na pag-iisipan niyang bumalik na ng Pilipinas. Pero sa kasalukuyan umano ay hindi panlaramdam na walang halaga ang rubles. Napagalaman ng rubles ay ang pangunahing unit ng pananalapi ng Russia at ang ilang pang dating republika ng Union Soviet katumbas yan ng 100 kopecks. Narito pakinggan natin ang pahayag ni Bombo International Correspondent ng Russia na si Alvin Reyes David. Talaga pong very safe naman po dito sa Moscow, lalo na dito sa center. At saka po sa nakikita ko po talaga, kaya hindi ako nababahala, hindi po talaga basta-basta gagalawin o bobombahin tong Moscow. Sa totoo po kasi kung talaga pong wala nang halaga yung ruble sa buong mundo, maaari po talaga mag-isip akong umuwi na o kami po lahat ng Pilipino dito. Pero so far po talaga nakikita namin, kung tutusin po, hindi nyo mararamdaman sa mga Russian yung inasabi na ganyan na wala nang kwenta, wala nang halaga yung rubles. Sa totoo po, still kicking yung rubles. Especially po sa bagong binitawan na salita ni President Putin about na rubles na po ang ibabayad sa mga i-import nila na ibang bansa na gaya ng langis, rubles na. So sa nakikita ko po talaga, lalakas ang rubles. Tsaka po, sa tutusin, hindi na lahat po talaga buong mundo nakakaramdam ng sanksyon. Pero bilang po Pilipinong nanirahan dito po, masasabi ko pong napaka-safe po ng Moscow. Mas nakakatakot pa po manirahan sa Pilipinas. I'm telling the truth po. At saka po hindi masyado mahirap dito mamuhay. Samantala, tinawag ni US President Joe Biden si Russian leader Vladimir Putin na mamamatay tao na hindi na dapat manatili sa pwesto. Ginawa ni Biden ang naturang pahayag kasunod ng meeting niya sa mga Ukrainian refugees sa Poland sa harap ng patuloy na pag-atake ng Russia sa Ukraine.
Ito anya ay dahilan kung bakit hindi na nararapat na manatili sa kanyang kapangyarihan si Putin. Ayon sa isang opisyal mula sa White House, ang pahayag na ito ni Biden ay nangangahulugan lamang na pinaghahanda niya ang mga bansa sa iba't ibang panig ng mundo sa posibleng mas pinalawig pang konflik o kaguluhan. Na batid na bago pa man siya nagsalita sa labas ng Royal Castle sa Warsaw, 4 na missiles ang tumama sa Lviv na nasa 60 kilometers lamang ang layo mula sa Polish border. Isa pang airstrike ang nakapagdulot ng matinding pinsalas sa mga infrastruktura sa Lviv, pero maswerte namang walang napaulat na namatay bunsod ng naturang pagbomba. Sa dagdag pang mga balita, tuloy-tuloy ang panawagan ng Commission on Elections COMELEC sa publiko at mga political parties na dumalo para matunghayan ang final testing at sealing ng vote counting machines na gagamitin sa halalan sa buwan ng Mayo. Ayon pa kay COMELEC Commissioner George Garcia, isasagawa ito sa May 2 hanggang May 7. Anya, sa naturang mga araw ay gagamit ang bawat presinto ng 10 original ballots para sa May 9 elections at pwedeng ang publiko ang mga political parties mismo ang sumubok nito. Ipinaliwanag pa ni Garcia na kailangang i-test ang mga VCM bago gamitin at kailangan itong saksihan ng ating mga kababayan. Kailangan daw maipakita sa naturang test na zero vote ang nilalaman ng resibo na ibig sabihin ay walang nilaman ang makina. Sinabi rin ni Garcia na mga dadalo sa naturang final testing at sealing ay pwedeng subukang mag-undervote o overvote, huwag i-shade ng maayos ang mga bilog sa baluta o pwede rin nilang punitin ang balota para makita kung tatanggapin ito ng VCM. Dagdag pa ng COMELEC commissioners na sa sandaling naselyuan na sa harap ng mga witnesses o sa harap ng mga witnesses at representative mula sa mga political parties ay kailangan nilang pumirma ng isang form. Nakasal sa naturang form na handa na at walang sira ang mga VCM para sa halalan. Kung maalala nung Webes ay nagsagawa ang COMELEC ng ronda manual checking ng mga official ballot na gagamitin yan para sa halalan. Pinayagan itong dumalo ang ilang political parties at election stakeholders para suriin ang kalidad ng mga naimprentang balota. Noong nakarang linggo naman, sinabi ni Garcia na nasa mahigit 105,800 na baluta ang depektibo. Mayroon daw itong smudges, improper cuts at colors at mayroong unmatched timestamps. Samantala po, ang CBCP may panawagan dito pa rin sa nalalapit na halalan at ma-report si Bombo Marlene Padiernos. Oo, andito tayo ngayon sa harapan ng Holy Family Parish Church at kaugnay nga niya na umapila ang Catholic Bishop Conference of the Philippines o CBCP sa lahat na tiyaking magiging tapat, malinis, tama at mapayapa ang magiging halalan sa buwan ng Mayo. Sa kanilang inilabas na pastoral letter ay nanawagan sa CBCP President at Caloocan Bishop Pablo Virgilio David sa taong bayan na makiisa sa gaganaping botohan at ipahayag ang kanilang mga sarili sa isang makatarungan, magalang at mapayapang paraan. Dito hinikayat niya ang bawat isa na pagmalasakitan ng ating bansa sa pamamagitan ng pagboto ng tama. Kinakailangan kasi anya ang unti-unting pagbabago sa political culture ng Pilipinas dahil kung pananatilihin daw kasi natin ang negatibong pananaw sa politika ay hindi tayo aani ng positibong resulta. Binigyang din ni Bishop David ang kahalagahan ng boto dahil ang kapakanan daw ng bayan ay responsibilidad ng bawat isa kung kaya't umaabot pa niya sa puntong binibili ito o di kaya ninanakaw. Sa oras daw kasi na nagbenta ang isang tao ng kanyang boto ay nangangahulugan ito ng pagsuko natin sa kanyang kalayaan at kinabukasan. Sa naturang may ipinaalala din ng CBCP na ang pagsasamantala raw sa karukhaan at kahinaan ng mga tao para makakuha ng mga boto o isulong ang makasariling interes ay isang malaking pananagutan sa Diyos. Ngayong papalapit na ang halalan ay mas lalo pang hinihikayat ni CBCP President ang publiko na gamitin ng laser test na nangangahulugan ng lifestyle, action, supporters, election conduct at reputation sa pagtukoy
kung sino sa mga kandidato ang mas inuuna ang kapakanan ng bayan kaysa sa kanilang pansariling interes. Samantala, nilinaw din ng bishop na walang anumang batas ang nagbabawal sa simbahan o kahit na anong relihiyon na magsalita at makibahagi pagdating sa politika, lalo na't nakatayaan niya ang anumang kabutihan, katotohanan, buhay at kapakanan ng lahat dito. Ang prinsipyo daw kasi ng paghihiwalay ng simbahan at estado ay para igalang daw ng gobyerno ang malayang kasanayan ng relihiyon. Giit niya, ang gobyerno daw ang pinagbabawalan na magtatag ng relihiyon na pang-estado. Magugunita na una rito ay nagsagawa ng iba pang hakbang ang ilang mga pari tulad na lamang ng kanilang ginawang alay lakad kasabay ng paggunita sa anibersaryo ng Gumburza, hinggil pa rin sa panawagan nito para sa isang mapayapa, malinis at tapat na eleksyon sa ating bansa. Mula dito sa bahagi ng lungsod ng Makati, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Magandang balita naman sa mga commuters. Magsisimula na ngayong araw ng isang buwan na libreng sakay para sa lahat ng mga pasahero ng Metro Rail Transit Line MRT3. Ipinahayag ito ni Pangulong Rodrigo Duterte matapos ang naging rehabilitasyon ng naturang railway. Pangungunahan ni MRT3 Acting General Manager Michael Capati ang launching ng pagsisimula ng libreng sakay ngayong araw mula sa North Avenue Station hanggang Taft Avenue Station. Dito kinakailangan pa rin na mag-top na mga pasahero ng kani-kanilang card ng walang bayad. Itatap din ng mga beep card holder ang kanilang mga card ngunit hindi mababawasan ang laman nito habang kinakailangan naman kumuha sa counter ng iba pang mga pasahero upang mabigyan sila ng card para makapasok sa mismong train platform. Maaaring makapag-avail ang mga commuter ng libreng sakay sa MRT3 hanggang sa April 30. Maliban na lamang sa mga araw na sasailalim ito sa scheduled maintenance mula April 12 hanggang April 17. Samantala, magtatalaga naman ng 4-car train sets ang pamunuan ng MRT3 tuwing rush hours. Aabot hanggang 400,000 na mga pasahero naman ang mabibigyan ng libreng serbisyo sa araw-araw ng nasabing railway ayon yan sa MRT3 Management. General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bugok at kriminal. General Eliazar, Iboto, Senator, 23 sa balota. Political advertisement paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785, Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kung mayroong good news, mayroon naman pong hindi magandang balita para sa ating mga motorista dahil magkakaroon naman ng dagdag presyo sa mga produktong petrolyo sa araw ng Martes. Bukas po yan. Ayon sa mga energy sources, aabot sa 8 pesos itong aumento sa presyo ng kada litro ng diesel habang nasa 3 pesos hanggang 3 pesos at 15 centavos naman sa kada litro ng gasolina. Malaki rin itong dagdag sa kada litro ng kerosene. Aabot po yan ng 8 pesos hanggang 8 pesos at 15 centavos kada litro. Noong nakarang linggo nang magpatupad itong mga oil companies ng rollback sa presyo ng kada litro ng petrolyo. Karaniwang inaanunsyo po itong oil price adjustment sa araw ng Lunes at agad namang ipinatutupad kinabukasan o araw ng Martes. Umaalba ang grupong Alliance of Transport Operators and Drivers Associations of the Philippines o ALTUDAP sa kadahilan ng may ilan pa sa ating mga kababayang tsuper ng public utility vehicle ang hindi pa nakakatanggap ng kanilang mga fuel subsidy na tulong ng pamahalaan sa gitna ng taas presyo ng produktong petrolyo. Sa isang payag ay sinabi ng ALTUDAP na nakatanggap sila ng mga ulat na nagsasabing may mga operator ng PUVs ang hindi binibigay sa mga tsuper ang kanilang mga fuel subsidy. Ayon pa sa grupo, marami daw kasi mga operator ang wini-withdraw ng cash ang nasabing ayuda ngunit hindi naman ito ipinamamahagi sa kanilang mga nasasakupan na drivers. Magugunita na noong nakarang linggo inilabas na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang nasa 703 million pesos na halaga ng fuel subsidies para yan sa mahigit 108,000 beneficiaries na nakatanggap naman ng nasa 6,500 pesos kada unit bilang bahagi yan ng Pantawid Pasada Program. Sa mga sandaling ito po ay makakasama natin itong tinaguriang test naman na si Senator Joel Villanueva sa pamamagitan ng panayam ni Bombo Dennis Hamito. Kapiling ho natin ang author ng 104
ng mga batas sa Senado tulad na lamang ng Department of Migrant Workers Law at yung Doktor para sa Bayan Law. Hindi ho ito nag-absent sa trabaho. Perfect ang kanyang attendance sa Senado. Tinanghal po na People of the Year 2022 ng People Asia Magazine. Trabaho nga ang magtrabaho. I-welcome na natin Senator Joel Tesdaman Villanueva. Magandang araw po sa inyo, Mr. Senator. Ay, magandang araw, Bombo Dennis. Magandang araw po sa ating lahat. Karangalan pong makasama kayo ngayong araw na ito. Maraming salamat po for having me. Mr. Senator, ang Pangulong Rodrigo Duterte at ang halos lahat ng mga kandidato dito sa pagkapangulo ay iniinduruso ho ang kandidatura po ninyo para sa panibagong termino sa Senado. Bakit po ganito kalawak ang suporta kay Tesdaman? To God be the glory, Bombo Dennis. Alam mo, talagang nakakataba po ito ng puso, nakaka-humble, nakaka-inspire at nakaka-bless. Ito pong ma-endorso ng ating Pangulong Duterte dahil in his own words, sabi po niya, yung track record natin sa Senado at pagiging God-fearing at honest leader ni Tesdaman, yun yung dahilan bakit na tayo in-endorso. Nagpapasalamat din po tayo, hindi lamang kay Pangulong Duterte, maging sa mga presidential candidates, katulad na lamang ni Vice President Leni Robredo, Mayor Isko, Senator Ping Lacson, Senator Manny Pacquiao, maging si VP candidate Sara Duterte, lahat po sila talagang nagkakasundo at talagang patuloy na nakikita natin yung paglawak ng suporta kay Tesdaman dahil nagkakasundo po sina Pangulong Duterte, Vice President Robredo at iba pa na talagang mahalaga at may pangangailangan ang Senado na magkaroon ng isang Tesdaman na tututok lamang at gagawa lamang, lilikha lamang ng trabaho para sa ating mga kababayan. Kasi yung trabaho talagang napakahalaga niyan. Yan yung pakuna laban sa kahirapan at yan yung nagbibigay sa atin ng kapanatagan ng loob na may maipapakain tayo, may pangtustos tayo sa ating mahal sa buhay at pambili ng gamot kung sakaling sila ay magkasakit. Kaya muli, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at naniniwala sa krusada ng inyong Tesdaman. Ito po, Mr. Tesdaman, kailangan talaga dito sa Pilipinas yung consistency. Gumaganda na ho kasi yung sitwasyon ng ating trabaho. Yan ho ay batay dun sa lumabas na labor force survey. At sa tingin ho ninyo, Senator Joel, paano magtutuloy-tuloy ho itong magandang simula po na ito? Tama po kayo, bumaba ng 6.4% ang ating unemployment rate ngayong January 2022. Alam niyo nung January 2021, that's 8.7%. So ibig sabihin last year, 4 na milyon yung walang trabaho. Ngayon, 2.93 na lang. So magandang balita po yan at malaking tulong dyan, Bombo Dennis, yung ating isinulong ni Tesdaman na National Employment Recovery Strategy o NERS. Pinag-uusapan lagi natin yan dito sa Bombo News Nationwide. Talagang umepekto na po, napababa natin yung kawalan ng trabaho at may epekto na ito lalo na dahil gumaganda rin yung ating programa at pag-address sa COVID infection. Habang bumababa po, nag-de-escalate yung alert levels. Alert level 1 na po yung maraming syudad, maraming probinsya. Malaking bagay po ito at sa pag-aaral ni Senator Joel Villanueva, kaya pang dagdagan yung 2 million targeted jobs. So pwede pa natin itaas yan to 2.5 million jobs. At siyempre tayo po nananawagan na bigyan pa tayo ng isa pang termino sa Senado para ma-institutionalize natin to nang sa ganon magkaroon tayo ng batas na talagang ang tutok lamang ay paggawa at paglikha ng trabaho. Ang isa pa, Bombo Dennis, pagpalawakin natin at palakihin natin yung suporta dun po sa work from home na ating ipinasa at pet bill, naging pet law ni Senator Villanueva. Kasi yan, marami pa rin nakakakuha ng trabaho dyan at maganda po dyan, protektado ang karapatan ng ating manggagawang Pilipino. Okay. Senator Villanueva, nabanggit niyo ho yung work from home law. Kaya sinasabi nga na ito'y gamit na gamit ho ngayon. Kayo palang author nito at napakaganda hong solusyon para sa
ating mga kababayan. Saka siyempre, yung problema natin sa oil price hike, siyempre, pag nagtatrabaho ka sa bahay, hindi mo kailangan mamasahe. Pero Mr. Senator, paano naman po ang mga nasa public transport at ang yung mga magsasaka, yung mga mangingisda dito ho sa mga pakinabang na aasahan naman po nila, Senator Joel? Una, ang ganda po nung sinabi niyo dun sa work from home law, talagang hindi kailangan yung epekto ng oil price hike masusolusyonan natin with that, at kung mapapalawig natin. Doon naman po sa tanong ninyo, paano yung nasa public transport at mga nasa agriculture sector, yan yung dahilan kung bakit si Senator Villanueva nakipaglaban din po doon sa 3 bilyong pondo for our budget this year para sa pantawid pasada sa transport sector. Meron din pong 500 million para sa mga magsasaka at mangingisda para sa kanilang fuel allowance. Pero sa tingin ko po yung 500 million, maliit na po ito ngayon, lalong-lalo na sa ating mga magsasaka at mangingisda. Yung mga mangingisda nga po natin, kalahati ng kanilang cost doon sa pagkuha ng isda, paghuli ng isda, galing sa petrolyo. Kaya talagang aaray sila. Kaya ang panawagan ko po, yung from 500 million, gawin na nating 2 billion yan na fuel subsidy. Ang natutuwa naman po tayo, yung pakikipaglaban ni Tess naman, na mabigyan ng fuel subsidy ang mga tricycle drivers, okay na po, kaya kasama na po sila. Ang atin naman pong tinitignan din ngayon, meron pa 5 billion na unprogrammed funds. Siguro panahon na para itap natin ito para nang sa ganoon hindi masyadong umaaray ang ating mga kababayan na talaga namang apektado dito sa pagtaas ng presyo ng petrolyo. Yan po yung ating tinututukan, and hoping na mag-respond positively ang ating mga kasamahan sa executive. Okay, maidagdag ko po, Mr. Senator, Mr. Tess Daman, maraming mga bagong graduates na naman ho ang naghahanap po ng trabaho. Ano ho ba ang pwedeng aasahan ng mga ito, Senator Joel Villanueva, sa kinakarap po nating sitwasyon sa kasalukuyan? Tama po kayo, Bombo Dennis. Una, we are partners with the PESO sa pagpapatupad ng batas ni Joel Villanueva, yung First Time Job Seekers Assistance Act. Kung matatandaan mo, Bombo Dennis, dati yung mga bagong graduate, hindi maka-apply ng trabaho kasi wala naman silang pantustos, pambayad ng barangay clearance, police clearance, NBI clearance, birth certificate, diploma, transcript of records, at iba-iba pang mga kailangan pag nag-apply ng trabaho. So, hindi na lang nag-apply ng trabaho. Ngayon po, libre na yan at makakatipid ang ating mga kababayan. Halos 2,000 piso din po yan. Nakakakuha na ngayon sila ng trabaho, nakaka-apply na sila ng trabaho. At sana tuloy-tuloy po ito na matutukan natin na mabigyan ng ayuda yung ating mga nag-a-apply ng trabaho. Pangalawa po, yung batas din ni Tess naman, yung tulong trabaho law. Isa po sa mga paborito kong batas yan kasi hinahanap po niyan yung walang trabaho, bibigyan ng training, libreng allowance, libreng insurance, at pagkatapos po ng training may garantisado pang trabaho na naghihintay sa kanila. Kaya ang ganda-ganda po niya ng tulong trabaho law ni Senator Villanueva. But not the least na gusto kong sabihin, tayo po si Tess naman ang nagpalakas din sa PESO at tiniyak natin dapat may mga PESO sa munisipyo, sa syudad, sa mga probinsya. Nilaanan din po natin ng pondo yan this year para po sa kanilang online and job facilitation services at mga job fairs. Kaya ang ganda hong program yan. So sa mga kababayan natin na naghahanap ng mga job vacancies, maaari po kayong magtungo sa pinakamalapit na public and service office o PESO sa inyong lugar. Maraming salamat po. Okay, siguro pang pinali na lamang ho, Mr. Senator, baka ho kayo'y may mensahe sa ating mga kababayan. Maraming salamat sa mga kababayan nating sumusuporta kay number 61 Tess naman na gumawa pa at lumikha ng trabaho. Ang tagumpay po natin para sa misyong isinusulong natin sa Senado, tiyakin lamang na walang panahong mawawalan ng oportunidad sa trabaho, kita at hanap buhay ang mga Pilipino. Gagawin po natin ito sa pamamagitan ng pagbibigay, for example, yung mga gusto natin gawin, unemployment insurance, pagtuldok sa ENDO, pagpapalawig ng tupad emergency employment program, institutionalization ng nurse, pagtaas, doblehin po natin yung social pension ng senior citizens. Ito ay ginagawa na natin. At ito po yung nais nating gawin pa. Kaya sana po, hinihiling ko ang inyong suporta ngayong halalan, Mayo 9, number 61 sa balota,
trabaho ang trabaho. Senator Joel Testaman Villanueva. Maraming salamat po and God bless you all. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, atin hong nakausap si Senator Joel Testaman Villanueva, ang pinuno ng Senate Committee on Labor and Employment. Back to you, Bombo Gerald. Sa ating pagpapatuloy, pinag-iisipan ngayon ng Department of Trade and Industry ang magiging desisyon nito hinggil sa mga kahilingan ng mga manufacturer na magtaas ng presyo sa mga pangunahing bilihin sa loob ng 2 hanggang 3 linggo. Sa isang panayam ay ipinahayag ng DTI, nakakatanggap sila ng mga hiling na itaas pa ang price adjustment para sa 33 basic necessities at prime commodities tulad ng mga dilatang sardinas at karne at gatas. Sinabi pa ni Trade Secretary Ramon Lopez na ang lahat ng ito ay isinasailalim sa masusing pag-aaral ng Consumer Protection Group. Ipinaliwanag din niya na hindi basta-basta agad na mababago ang presyo ng suggested retail prices dahil kinakailangan pa niya itong dumaan sa approval ng DTI. Samantala, binanggit din ni Lopez na wala siyang nakikitang dahilan upang agad na magkaroon ng adjustment sa SRPs ng mga manufacturer ng basic goods dahil mayroon pa itong mga raw materials at finished products. Ang Philippine Coast Guard umalma dito sa ginawang close distance maneuvering ng Chinese Coast Guard doon po sa Bajo de Masinloc at pagpapatrolya naman sa West Philippine Sea magpapatuloy raw sa kabila ng pambubuli ng China. At sa ating international news, mga individual na umalis sa Ukraine simula sa lakayin ito ng Russia, pumalo na sa mahigit or halos 4 na milyon. Habang sa ating sports balita, yung Ukrainian boxer na si Alexander Usyk pinayagang umalis sa bansa para sa rematch kay Anthony Joshua. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Umaasa ngayon si Commission on Elections Commissioner George Garcia na ilalabas na ng National Bureau of Investigation o NBI sa lalong madaling panahon ang resulta ng kanilang isinasagawang investigasyon sa umano'y data breach ng Smartmatic Automated Election System o AES. Sinabi ni Garcia na hinihintay na ng COMELEC ang resulta ng kanilang investigasyon para agad na nila itong maipagbigay alam din sa publiko at makagawa sila ng naaayong aksyon bago pa man ang halalan sa buwan ng Mayo. Habang hinihintay naman ng COMELEC ang resulta ng investigasyon ng NBI, nais ngayon ng komisyon na siguruhing ligtas pa itong paggamit ng AES. Ipinunto pa ni Garcia ang pangangailangan ng poll body na maghanda ng backup plan dahil na rin sa hindi raw inaasahang sitwasyon na posibleng mangyari sa araw ng halalan. Una rito, ibinunyag nga ni Senator Amy Marcos, itong chairperson ng Senate Committee on Electoral Reforms, na mayroong data breach sa panig ng Smartmatic na posibleng maglagay sa alanganin dito sa lalapit na halalan. Kabilang na raw sa mga posibleng makompromisyo itong personal information, itong ledgers, office photos at itong contact persons ng COMELEC. Ang naturang mga data ay posible rin umanong nasa kamay na ng mga sindikato. Bilang tugon, sinabi naman ng COMELEC na agad silang nagpasaklolo po sa NBI para imbestigahan ang naturang issue. Sa ngayon, hawak na rin ng NBI itong empleyado ng Smartmatic na sinasabing sangkot dito pa rin sa data breach at patuloy na iniimbestigahan. Sa isinagawang pagdinig naman ng House Committee on Electoral itong suffrage and electoral reforms ng Lunes, muling binigyang din po ni Smartmatic spokesperson na Attorney Christopher Lu Ocampo na hindi raw nahack itong kanilang sistema. Siniguro rin itong 100% na ligtas ang halalan sa Mayo sa kabila ng naturang mga naglalabasang issue. Ang Malacanang mayroong reaksyon dito sa bumabang bilang ng mga Pilipino raw na nakakaranas ng gutom at syempre mayroon na rin tayong update mamaya dito pa rin sa nakaambang oil price hike bukas. Nasa linya si Bombo Raymond Tinasa. Sa ating international news, Pangulong Bongbong Marcos, Vice President Sara Duterte, at Vice President Sara Duterte, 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 Vice President Sara Duterte
Bombo Gerald, Bombo Jane, live tayo dito sa kahabaan ng EDSA dito sa Pasay City. At nakaabang tayo dito sa isang gasoline station kaugnay sa mga posible na magpapakrudo ngayong araw dahil bukas nga ay naasahan natin yung pagtaas pa ng presyo ng mga produktong petrolyo. Pero bago niyan, ito dahil may magandang balita kung saan kaugnay nito Bombo Gerald, ikinagagalak ng Malacanang ang pinakabagong social weather station survey na sinagawa noong December 12 hanggang December 16, 2021 na nagpapakita na 11.8% ng mga pamilyang Pilipino ang nakaranas ng involuntary hunger o yung pagkagutom dahil sa kawalang akses ng pagkain sa loob ng naturang quarter. Ang naturang figure o rate ay mas mababa sa 16% ng pamilya na nagkaroon ng kagutuman noong nakaraang quarter ng 2020. So ito ay year-on-year end na comparison. Ayon kay Secretary Martin Andanar, ang tumatayong spokesperson ni Pangulong Duterte na birthday boy ngayong araw, itinuturing nila ang recent SWS survey na malinaw na indikasyon ng positibong impact ng programa ng Interagency Task Force on Zero Hunger na mismong si birthday boy Pangulong Duterte ang lumikha sa magitan ng Executive Order number 101 noong nakaraang January 2020. Kabilang nga sa inisyatiba ng task force ang paglikha ng Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty, pagsasagawa ng pilot feeding program sa ilalim ng First 1,000 Days of Life, paglulunsad ng Pilipinas kontra gutom, paglikha ng Philippine Multisectoral Nutrition Project at proposal for the World Bank, gulayan sa barangay at sa pamayanan programs at iba't ibang mga livelihood projects na target na maitaas yung kabuhayan ng ating mga mangingisda at yun din yung mga magsasaka. At ito, kaugnay, dahil na ipakilala na rin natin Bombo Gerald, nakantabay tayo ngayon yung mga magpapagusilina, maghabol ng last minute. Dahil bukas nga ay meron na naman panibagong bugso ng oil price hike. At sa diesel, ito yung para sa mga bus, mga pampublikong jeepney, nasa 8 pesos to 8.15 per liter ang itataas. Sa kerosene ay 8.05 hanggang 8 pesos and 15 centavos kada litro ang itataas. Habang sa gasolina, ito yung mga karaniwang ginagamit naman sa mga taxi, ganoon din yung mga private utility vehicle, yung gasolina. Nasa 3 pesos hanggang 13.15 pesos ang inaasahang itataas kada litro yan simula bukas, araw ng Martes, Bombo Gerald. Kanina, maaga kami na nakaantabay dito at mangilan-ngilan pa yung mga nagpapagasolina. Siguro ay mas maaga na silang nag-full tank, Bombo Gerald, para maiwasan yung, malaking bagay din yon kung magpagasolina ka ng 10 kilo o 10 liters. Bukas, nasa 10 liters, natumbas na yan nung 8, roughly estimate, 8 times 10. So malaking bagay na yun, Bombo Gerald, nasa 800 pesos na yung maidadagdag bukas sa bawat pagpapakarga, Bombo Gerald. Sa kabatiran nitong ating mga listeners, Bombo Raymond, dahil syempre ikaw may sasakyan din, yung full tank noon, kumpara yung full tank ngayon, mga magkano yung maidadagdag dito sa full tank ngayon, kumpara noong medyo mura pa, Bombo Raymond, yung presyo ng diesel or yung gasolina, Bombo Raymond? Well, dati nung pinapafull tank ko yung kariton ko, Bombo Gerald, nasa 2,200 yung full tank. Pero nitong last week, nung nagpa-full tank ako ulit sa kariton ko, nasa 3,500 na yung full tank. Ano pa yun hindi pa yun sagad. Kumbaga meron pang mga 1 to 2 liters doon na pundo, Bombo Gerald. So talagang halos dumoble yung kinakarga na ngayon. Mantakin mo dati nasa line of 50, 40 lang. Ngayon, nasa existing ngayon, nasa line of 60 o line of 6. Pero bukas, nasa line of 7 na naman. Para dito sa aking likuran, ito, Bombo Gerald, maipakita lang natin dito sa likuran ko, ang diesel, 63.05 per liter. Ang silver, yung medyo mas mahal, nasa 69.80 per liter.
So tapos yung kerosene nasa 70.33. So ngayon nasa line of 6, kumbaga parang sa grades lang. Bukas nasa sigurado line of 7 na naman lahat yung mga produktong petrolyo, Bombo Gerald. Oo, Bombo Raymond, dahil ang obserbasyon ng MMDA medyo nabawasan yung mga bumabiyahe. Kahapon napansin din natin medyo nabawasan yung mga bumabiyahe daw dahil talagang nagmahal yung presyo ng mga petrolyo, yung presyo ng mga produktong petrolyo. Sa ngayon ba, Lunes, Bombo Raymond, marami-rami yung sasakyan dyan sa EDSA ngayon kahit paano, Bombo Raymond? Well, dahil Lunes nga, Bombo Gerald, umaga pa, marami-rami pa yung bumabiyahe ng mga pampaserong jeep at mga pampaserong bus at mga taxi. Pero yung mga taxi, may kanya-kanyang diskarte na ngayon. Hindi na kagaya dati na hataw, na ikot sila ng ikot. Ngayon, pumaparada na sila sa mga harapan ng mga, kumbaga, mga sakayan. At umalis na lamang kung may biyahe. Hindi talaga sila sumusugal yung hataw na tinatawag nila, Bombo Gerald. Oo, yung umiikot-ikot para makapaghanap ng pasahero. Ganun ba yun, Bombo Raymond? Tama ka dyan, Bombo Gerald. So talagang kanya-kanyang diskarte na lamang yung ating mga kabayan para, kumbaga, makatipid ng gastusin sa pagpapakrudo, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Ito, maliban sa patuloy nating paalala sa pagtitipid ng enerhiya, ng gasolina, ng diesel at lahat ng kailangang tipirin, huwag kalimutan pag lumalabas, magdala ng tubig na inumin dahil ngayong oras pa lamang, mag-alas 8 pa lamang, Bombo Gerald, ay sobrang ataas na ng temperatura, napakainit na, lalo na dito sa Kalakhang, Maynila at ibang bahagi ng bansa. Live mula dito sa EDSA sa Pasay City, Bombo Raymond Tinaso nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! At sa dagdag pang mga balita, pumalo na sa mahigit 2,000 ang bilang ng mga naarestong lumabag sa gang bond na pinatutupad ng Philippine National Police. Base pa sa data, kabuang 2,132 na katao na ang naaresto sa pinatutupad ni gang bond. Sa isang statement, sinabi ng PNP na 2,071 sa mga nahuli ay mga sibilyan, 38 security guards at 14 police officers habang 9 naman ang military personnel. Nasa 2013 police operations na rin daw ang isinagawa ng mga otoridad at 1,643 na baril ang nasabat kasama na ang 9,300 na bala at 753 deadly weapons. Karamihan pa rin sa mga nahuling lumabag ay mula sa NCR na mayroong 751. Sinundan ng Central Visayas na mayroong 232, Calabarzon 219, Central Zone 163 at Western Visayas 121. Base pa si COMELEC, Resolution number 10728, ang pagbitbit at pagbiyay ng mga baril at deadly weapons ay pinagbabawal tuwing election period. Nagsimula ito ng January 9 at magtatapos sa June 8. Exempted naman dito ang mga law enforcers pero dapat sila nakasuot ng agency prescribed uniform habang sila ay naka-duty. Ang mga lalabag sa election gang bond ay posibleng makulong ng hanggang 6 na taon. Samantala, plano naman ngayon ng Commission on Elections na gawing streamline itong application para sa bond exemption. Gun ban exemption po yan. Nihayag po ni Commissioner George Garcia na muling pag-aaralan ng komisyon ang kasalukuyang polisiya sa gun ban exemption at security application guidelines upang mas mapadali ang pagproseso nito. Kabilang sa mga makikinabang dito yung mga miyembro ng judiciary, ang prosecutorial service, mga abogado mula sa Public Attorney's Office, government personnel na mayroong mga sensitibong tungkulin at itong field personnel ng COMELEC. Sasaklawin dito ang mga negosyante, security agencies at mga individual na may credible threats assessment. Bukod dito ay kinukonsidera rin ng COMELEC ang pag-adapt ng decentralization upang pabilisin pa ang nasabing proseso dahil na rin sa gumagaan na sitwasyon ngayon ng COVID-19 sa bansa. Matatandaang nagpatupad itong komisyon ng 150-day gun ban na iiral mula Enero 9 hanggang Hunyo 8 bilang paghahanda pa rin sa pag-iingat dito sa darating na national at local elections.
Walang kulay sa pagtulong sa mga Pilipino. Ito ang paninindigan ni Vice President Leni Robredo sa isang rally na inorganisa ng kanyang mga taga-suporta mula Kamanava o Caloocan, Malabon, Navotas at Valenzuela nitong Sabado. Din pa ni Vice President Leni sa pag-aabot ng tulong sa mga komunidad, hindi niya tinitingnan ang mga lugar kung tinulungan man siya nito o hindi noong eleksyon. Katunayan natalo sa Kamanava noong eleksyon sa 2016 si Vice President Leni, pero masigasig na tinulungan ng Office of the Vice President ang mga taga rito, lalo noong nakasagsagan ng COVID-19 pandemic sa bansa. Sa Vote 2022 Campaign Trail Update. Tinungo po kahapon ni Calio de Guzman ang Cainta Public Market sa Rizal para kumustahin itong mga manggagawa sa naturang bayan. Pinangunahan naman po ni Manila Mayor Isko Moreno ang pag-turnover dito pa rin sa condominium na tinatawag sa mga recipients sa Tondo, Maynila. Dumalo naman sa isang panayam itong tambalan ni na Senator Ping Lacson at Tito Soto pero hindi na nabanggit ang lugar. Wala namang lakad si Senator Manny Pacquiao kahapon matapos ang kanyang huling campaign rally sa Isabela noong Huwebes. Maging si presidential aspirant Bongbong Marcos ay wala ring lakad kahapon. Ang Philippine Coast Guard naman umalma sa ginawang close distance maneuvering ng Chinese Coast Guard vessel sa Baho de Masinloc. Pagpapatrolya naman sa West Philippine Sea, magpapatuloy sa kabila ng pambubuli ng China. May detalye si Bombo Annalise Soberano. Hindi matitinag ang Philippine Coast Guard sa ginawang pambubuli ng China. Ito ay kasunod sa ginawang close-distance maneuvering ng Chinese Coast Guard vessels sa may Baho de Masinloc habang nagsasagawa ng maritime patrol ang Coast Guard vessel na BRP Malabrigo noong March 2, 2022. Ang nasabing insidente ay napakadelikado sa posibilidad na magbanggaan ang dalawang barko na posibleng pagmulan ng aksidente sa karagatan. Ayon kay Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abo, hindi ito ang unang insidente na ginawa ng Chinese Coast Guard. Bagkus pang-apat na insidente na ito sa loob pa mismo ng karagatan na sakop ng Pilipinas, ang Baho de Masinloc. Sinabi ni Admiral Abo na monitor ng mga Coast Guard personnel ang Chinese Coast Guard vessel na may bow number 3305 na nagsagawa ng close distance maneuvering approximately 21 yards mula sa BRP Malabrigo. Paliwanag ni Admiral Abo, ang ginawa ng Chinese Coast Guard ay pinipigilan nito ang maneuvering space ng BRP Malabrigo na malinaw na paglabag sa 1972 International Regulations for Preventing Collision at Sea. Ang unang insidente ay nangyari noong May 19, 2021. Sinumunod ang pangalawa at pangatlong insidente noong June 1 at June 2 habang nagsasagawa ng Maritime Capability Enhancement ang Philippine Coast Guard sa Baho de Masinloc. Ayon kay Admiral Abo, dahil sa insidente, nakipag-ugnayan na sila sa National Task Force for West Philippine Sea at Department of Foreign Affairs para tugunan ang issue. Aminado naman si Abo na batid ng Coast Guard na mapanganib talaga ang sitwasyon sa karagatan. Bagkus hindi sila matitinag at magpapatuloy ang kanilang patrolya, lalo na dito sa Baho de Masinloc, Philippine Rise at West Philippine Sea na sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bugok at kriminal. General Eliazar, iboto Senator 23 sa balota. Political advertisement paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785 Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Tinitignan ngayon ng National Vaccination Operation Center, itong tinatawag na NVOC, ang pagbibigay ng 4th dose ng COVID-19 o ang pangalawang booster shots para sa ilang piling individual sa darating na Abril. Ayon kay NVOC Chairperson at Health Undersecretary Mirna Cabotaje, planong simulan ang nasabing bakunahan at ika-4 na dose ng nasabing bakuna sa huling linggo ng Abril para sa mga frontliners, senior citizens at itong may tinatawag na immunocompromised. Nag-apply na anya ang DOH para sa amendment sa Emergency Use Authorization
para sa piling bakuna at maaaring ibigay bilang 4th dose o itong second booster. Kinakailangan na raw na palakasin pa itong proteksyon ng mga ito sa pamamagitan ng mga karagdagang bakuna dahil humihina na raw ang immunity ng mga ito, lalo na ang mga nagkakaedad na. Sa ngayon ay tinatapos pa ang mga guidelines para dito. Samantala, hinikayat din ng mga naturang individual na kabilang sa mga nasabing target groups na magpakonsulta muna sa mga doktor bago tumanggap ng 4th dose vaccine. Maguguritang ito na itong unang inirekomenda ng mga eksperto bilang karagdagang proteksyon ng bawat isa, lalo na para sa mga kababayan natin na senior citizen at immunocompromised, lalo na ngayon at napapabalitang panibagong variant na naman itong mayroong variant ng nasabing virus na pinangangambahan naman na makapasok rin sa ating bansa. Ipinahayag naman ni 3-term Senator Lauren Ligarda ang kanyang panawagan sa masusing pag-aaral para sa pagdideklara ng Alert Level 0. Matatandaan kamakailang na ibalita na tinitignan ngayon ng pamalaan ang pagdideklara ng Alert Level 0 kasabay ng patuloy na pagbaba ng naitatalang kaso ng COVID-19 sa bansa. Ayon pa sa dating senadora, mahalagang pag-aralan ito ng mabuti dahil kaligtasan at kalusugan pa rin ng sambayanan ang prioridad. Paalala ni Ligarda na dapat tayong manatiling maingat. Ikinagagalak din ng dating senadora ang pagbuti ng sitwasyon ng COVID-19 pandemic sa bansa, pero paalala niya na dapat pa rin sumunod sa nakatalagang basic health protocols para sa kaligtasan ng lahat. Samantala, mayroon daw Vice Mayor yung nawawala dyan pa rin sa Agusan del Sur at pa-report ng Bombo Radio Butuan. Malungkot na inanunsyo ng Team Gugma at Lakas CMD ang pagkawala ng kanilang mayoralty candidate sa Tagbina, Surigao del Sur na si incumbent Vice Mayor Antonio Tony Adlao. Huli ito nakita nito Biyernes ng gabi, Marso 25 sa unang araw ng campaign para sa lokal na mga kandidato. Kaugnay nito ay nanawagan ang grupo sa pulisya na hanapin ang naturang vice alkalde at tiyakin ang kaligtasan ng mga Surigao noon. Una nang ipinaabot sa Tagbina Municipal Police Station ang pagkawala ng naturang opisyal ayon sa kanyang pamangkin na hindi na nila nakita pa sa farmhouse ang naturang vice mayor sa may Purok 7 Barangay Maliksi sa naturang bayan. Habang natagbuan naman ang motorsiklo nito 300 meters ang layo sa kanyang farmhouse, pati na rin ang handheld radio. Sinasabing nakatanggap umano ng banta sa buhay ang naturang vice mayor galing sa rebelding New People's Army o NPA matapos hindi magbigay ng kanilang hinihinging pera para sa permit to campaign fee. Samantala, nagpalabas naman ng pahayag ang nagpakilalang si Casandara na spokesperson ng NPA sa Surigao del Sur na wala silang kinalaman sa pangyayari at posible umanong kidnap me ang naturang insidente. Mula dito sa impila ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News, Bombo Kevin Linaak para sa pamasahe ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, ika-77 na kaarawan ni Pangulong Rodrigo Duterte idadao sa Davao, magiging simple lamang. May pag-uulating Bombo Radio Davao. Gaya ng nakaraang taon, aasahan na magiging simple lamang ang pagdiriwang ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang ika-77th birthday ngayong araw. Gagawin lamang ng Pangulo na pribado ang kanyang selebrasyon kasama ang kanyang pamilya at mga apo. Nabatid na una nang ginawa ng Pangulo ang kanyang nakagawian nitong nakaraang linggo kung saan binisita nito ang mga bata na may cancer sa Southern Philippine Medical Center. Ilang buwan bago bumaba sa kanyang pwesto, sinabi ng Pangulo na babalik na siya sa lungsod dahil natupad na umano ang kanyang trabaho at pangarap para sa kanyang mga anak na pareho ngayong nasa politika. Una nang nagpaabot ng mensahe ang kanyang anak na si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio kung saan wish nito na makamit ng Pangulo ang magandang kalusugan at kasiyahan. Samantala, umaasa ang Pangulo ng isang malinis, patas at honest election sa darating na Mayo bago siya papalitan sa kanyang pwesto na bahagi ng kanyang ligasiya. At yan ang ulat live mula rito sa impila ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mel Validor para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update.
Sa palitan na po ng piso kontra sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar ngayon katumbas ng 52 pesos 36 centavos ang Singaporean dollar, 38 pesos at 58 centavos ang Hong Kong dollar, 6 pesos at 69 centavos ang euro, 57 pesos at 60 centavos, habang sa Saudi Arabian Rial ay 13 pesos at 96 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa COVID-19 pandemic, samahan niyo kami sa isang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buno. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 5 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 saga. Welcome dali sa pagpangalagad sa nga bombohanay big time adlaw sa nga Lunes pet sa 28 sa bulan na sa nga Marso sa mga tig 2022. Katapusan ng adlaw sa nga Lunes sa katatlong nga bulan na sa mga year 2022. At na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagbalmati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa ibang nga bahin na sa nga kalibutan nga nakatutok na, pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sa nga palatuntunan na Bombo Hanay Big Time
Sabong nga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Ugdanay kita hasta sa Nueva Emilia ang atak na sa mga agas magdulong sa inyo sang dalagwa nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas nga pong sila sa man, mga balita sa batag sa ginampang, kag balita sa artista. Karon na sa mga balita sa man mga tubiko nga mangin Sandro sa nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Na doon nga ito sa nga panahon nga nagasulod na ang dry season. Bata sa linga sa nga pag-asa, magadala sa nga pagulan sa Visayas ug Mindanao. Ini nga low pressure area nga nasiplatan sa 100 kilometro sa nasilangan na naminhan na silangan sa nga Davao City. Ini ang nagaupod sa Intertropical Convergence Zone nga nagapekto sa Southern Mindanao. Commission on Elections sa nagapanawagan sa publiko banwa nga magatambong kagasaksihan ini nga final testing and sealing sa mga vote counting machines sa Mayo 2, 2027. Atensyon sa mga motorista sa ika-12 nga semana, magasaka na naman ang presyo sa nga diesel kag gasolina buwas sa aga. Base diri sa ginapagwa nga estimate sa mga industry players, magasaka na naman sa nga 8 pesos tubtob 8 and 15 or 8 pesos and 15 centavos ang kada litro sa nga diesel, ang gasolina banwa or ang the kerosene magasaka sa nga 8 pesos and 5 centavos to 8 pesos and 15 centavos. At least duway gadagawa diri banwa sa nga price adjustment o kondasaka sa presyo sa nga gasolina. Transport Group banwa padayon sa gyapon ang sentimiento kay bandari nga mga operator bisan na bato na nila ining fuel subsidy card halin sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board why nila nahatag sa mga driver. I-check at na karon sa report with Bombo Franz Andrew Burgos. By the way, sa ginapagwad nga statement sa nga Department of Trade and Industry, kabugusan nga 33 ka mga basic and prime commodities ang naghingyo naman sa DTI nga mapasaka sa nga presyo lakip na ang gatas kag ang sardinas. Sa iban pa nga mga balita lokal, militar may panawagan na diri sa pamilya sini nga duwa ka mga miyembro sa nga rebelde nga grupo nga napatay dira sa may himamaylan na encounter. Natalan naman ang gapay dalom sa analysis sa nga PNP Crime Laboratory ini nga drug paraphernalia nga nakuha dira sa may encounter site. Nado ni mga miyembro sa rebelde nga grupo nagagamit sa nga shabu. I-check at na karon sa report with Bombo Carla May Defensor. Sa mga balita nasyonal, nagainit nagidang politika. Nagligad ang semana, ginendorso sa nga National Unity Party si Anaya Senador Bongbong Marcos bilang presidential candidate. Paunano man niya kapon ng presidente mismo sa nga National Unity Party ang naglisa sa partido, nagendorso sa presidential bid ni Vice President Leni Robredo. Amo na rin sa linga nagahugpo nga gamana kamo kung nagabululagay. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang nagapanindugan nga nagapabili na sa gyapon sa Alert Level 3 ang bulkang Taal. Mga residente malapit sa Maya Taal Volcano ang ginapanugyanan nga magapabili ng vigilant kadungan sining pag-alboroto sa bulkan. Pasa diri sa latest sa ginapagwa nga figure sa mga LGU sa Banwa, masobran na sa 1,000 ka mga pamilya ang nag-evacuate sa mga lugar malapit sa may bulkang Taal. Pat nagkapabili na sa gyapon ng babaskog ang tourism sa may malapit dira sa area apay sa sining friato magmatic eruption sa bulkan. Subong kadlawan ni President Rodrigo Duterte mangin simple lang man ang sining selebrasyon sa ila sining balaya dito sa Maya Syudad sa Davao. 77 na ang aton sining presidente. Happy birthday kay President Rodrigo Duterte. Iya sining wish ang matinlo lang patas kag tampad ang pinili ay nga patigayon na sa Mayo 19.
Pero way gyapon no sa nga kandidato nga gina-endorso si President Rodrigo Duterte. Sa mga balita international, nagadangatan na sa 3.8 million ang mga Ukrainian citizens nga nagbiya sa Ukraine kasunod sining Russian invasion. Ang Ukraine nagapati banwa nga gusto gid sang Russia nga tungaon ang nasambit nga pungsod sila nagapanawagan sang dugang nga mga armas. President Joe Biden na ginatawag si Russian President Vladimir Putin nga managpatay gid sang nga tawo. Ginalantaw diri sa mga eksperto nga ini ang mas magapadala pagid sang sitwasyon sa Ukraine kasunod sang pahayag sang presidente sang Amerika nga siya ang isa ka butcher. Kagiban pa nga mga impormasyon, nga mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na bombo hanay big time. 12 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Perte na gida kainit ang politika kag nagadungan naman sa kainit sa panahon. Kadungan sa pagsugod sa local campaign period o campaign period para sa mga local candidates. Nagligad ang Marso 25 adlaw sang Biyernes. Mabatian na nato ng mga jingle sa mga kandidato and gapang sulod-sulod na labi na sa mga subdivisions o kuna sa mga area, sa mga barangay drangati medyo layo-layo bala sa Maya National Highway. Sa ako na diri mga rekorida kag makita na naton sa every available space bisan na pagkaniya nga ini naga-defy bala sa may rules ang COMELEC nga ti dapat dira lang sa designated area ang ining mga campaign posters ati makita nini naton depende na lang sa COMELEC kung nabaklaso na nila. But kadungan nga sang pag sinakuay sa mga kandidato kag sang ilang mga supporters may pila na diri ka mga local candidates ati sigurado na ning ilay nga kadalagan. Sigurado na ni wala na nag-effort. Sa report rin sang Commission on Elections, nagadangat sa 845 ka mga local candidates sa nagapadalagan bilang unopposed. Unopposed candidates so sa partigali kadamo no iniya din na niya eleksyon na. And para diri banwa sa nagalain-lain ang mga posisyon gidalakipan sang mga district representatives, governor, vice governor, mayor, and then vice mayor. Kay para diri sa uncontested positions, ang mga kandidato dira kinanglan lagi na nila isa lang gid ka boto para madeklarar nga sure winner sa nagahilapit nga Mayo 9. Tibisan ng kaugalingon nila sa magaboto sa pangalan niya, sigurado na ina siya. Sa ginpagwan na rin nga data sang Commission on Elections, 845 ang unopposed candidates. Sa sining numero, 516 ang nagapadalagan, unchallenged para sa key positions o kung ining palangakuan sa gobyerno. And ti amon ni ang isa lang manadara ang pagapilion sang mga botante sa adlaw sang piniliay. We have district representative, governor, vice governor, ang alkalde, and then ang vice presidente. Nagarepresentar sila sang 14% sang 3,683 ka mga nasambit nga posisyon. Ang nabilin diri nga 329 ka mga unopposed candidates, sila ang nagapapili sa position with more than one seat o kon ang mga miyembro sa aton nga provincial board, sila ang aton nga mga sangguniang pandalawigan members. Mga miyembro sang sangguniang bayan or sangguniang panlungsod o kanang aton ng municipal council or city council or sila ang ginatawag bilang city or municipal councilors. Sa Kabugusan, Banwa, ang numero sang unopposed ng mga local candidates
sa 2022 elections 2% nga mas manubo kung ikumpara sa 861 ka mga total unopposed candidates sa 2019 elections. At least medyo nagnubo-nubo gawa sa buong ang ining numero sa mga way balaya kontra. Way na niya sang kontra ang ining mga kandidato, so sigurado na ina. It's either drayang tiwag dyan sa may nag-file sang kandidatura nila, bonggo sa amo na be incumbent man na siya, or ang incumbent matapos ang termino niya, mayara dra sang isa ka kandidato nga nag-file and siya ang unchallenged. Isa sa napulo ka mga local key positions nga iga-occupy sa magadaog sa eleksyon siya ang unchallenged candidate. Base diri sa data sang COMELEC, isa sa napulo o kon 14% sang 3,683 ka mga seats allocated for district representative, provincial governor, vice governor, city or municipal mayor and vice mayor ang iga-occupy sang isa ka kandidato nga unopposed. Why na niya sang kulba? Magluwas lang yakon mayara sang mga way manaton gidala umana nga mga hitabo nga makakasang ining kandidato sa ining magadaog nga mga kandidato sa pagbati naton sang pinilay, but since nga ti unchallenged sila, unopposed sila, ti sure winner na ini. Vice mayoral post ang may pinakamadamo nga unopposed candidates. 16% sang total seats allocated for the position will be occupied by candidates who are running unchallenged sa tuig 2022. 15% sang total seats for the district representatives, 11% for provincial governor, 14% para sa vice governor, kag 12% para sa city or municipal mayor nationwide ang natalana man nga magapungko bilang unopposed candidates. Ang ining mga unopposed candidates, however, mo ni subong ang isa sa mga way nagawaya sang stress. Pero syempre, kabahina-ina sang sining mga naandan na bala sa tiyempo eleksyon nga mayara sang mga paggalibot adra kag pagpangamusta gyapon sa mga pumuloyo sa 24 diri ka mga banwa and mayara sang kasyudaran man 24 municipalities kag may saman na kasyudad ang ila sa nga kandidato para sa pagka-alkalde, vice alkalde and konsehal are all unopposed. Okay? Wala sila sang kontra. Grabe raw. 24 ka mga banwa, isa ka syudad, ang ilang kandidato para sa pagka-alkalde, vice alkalde, kag konsehal, tanan unopposed. Wala gidya kontra. 13 ka mga banwa nga ini ang yara sa Mindanao, 8 ang yara sa Luzon, kag 4 ang yara sa Visayas. Sa liwat, 13 ka mga banwa sa Mindanao, 8 sa Luzon, kag 4 sa Visayas. Ang ilang nga mga kandidato sa pag-aalkalde, vice-alkalde, kag tanan nga mga konsehal, wala kontra. Sa Tagaytay City, amo ni ang nagaisahan doon sa nga syudad ngayara diri sa listahan. Husband and wife tandem of incumbent 8th District Representative Abraham Bambol Tolentino kag incumbent Mayor Agnes Tolentino nagapadalagan wala sang kontra bilang alkalde kag vice alkalde sa idalom sang National Unity Party. Ang napulo ka mga kandidato sa bagakonsehal sa may area sa Tagaytay, all unopposed. So, upod naman dali ang hinablos ni Bambol Tolentino nga si Miko Tolentino
wala man sang kontra. Tatlo na niya nga consecutive nga mga elections nga ang mga Tolentino wala sila sang kontra. Si Bambol Tolentino ang nagpadala gunman bilang tiglawas sang Cavite 7th District sang 2016 kag sang 2019 siya ang nagpadalagan bilang banwa sang or bilang tiglawas sang Bagolang Balagyan Tukod nga 8th District sang Cavite. Amo niya sila nga NPA ni wala ni permanente nga address. No, nagatuluhaw din sila nga nagkumanog eleksyon na wala na permanente. Yan kagiman bala sa 8th District ka kung sa 7th District ka. Nagulpe ka lang niya kambyo sa nga residence mo, no? Ang iyang asawa, si Agnes Tolentino, nagpadalagan man bilang unopposed sang siya ang nagpapili bilang alkalde sang syudad sang Tagaytay sang 2016 and 2019 banwa. Sa tanan naman nga mga probinsya, ang Sulu, ang mayara dari so far tinamoning makabigan na to na biyang medyo masuluswerteged ang mga kandidato dito. Not only mayroon sila sang 5 ka mga kaprobinsyanan nga unopposed na mga kandidato halin sa pagka-alkalde, panaog sa pagka-konsihal, kag sila ang mayapi na kamadamo sa bilog nga Pilipinas. Ang ilang nga top officials sang probinsya sa Sulu are also both unchallenged sa ilang nga bid para sa re-election sa Mayo 9. Father and son tandem of incumbent Governor Abdu Sakur Tan kag Vice Governor Abdu Sakur Tan II nagapadalagan sa idalom sang banda sang hayahay sang PDP laban. Kaya mo ni subong, no? Pero tayo naginaganda niya ang yaran na gidara yung pinamilya. Di pa siling sa Sulu, ang gobernador si Abdu Sakur Tan, vice-gobernador Abdu Sakur Tan man, pero aqua na junior niya na. The second, kag iban pa nga mga kabanwahanan na banwa nga mayara sang kadamo pagid nga mga kandidato nila mga unopposed. Maglawas sa mga tan sa Sulu, ang governor kag vice governor tandem sa Agusan del Sur, Davao Occidental, Ilocos Sur kag Southern Leyte nagapapili man bilang unopposed. Sila ang ginalikapan na Ilocos Sur Vice Governor Jerry Singson kag ang iya sining hinablos Governor Ryan Singson. Amo ni tani nagligad bala ang kontrahon ni Chavit ang iya sining bata. So yan tayo mapaiway na lang kung galing who will be switching position sa 2022 by Luhanay malang ni sila. Pagkatapos nga nag-occupy sang nasambit nga mga position for 3 respective consecutive terms. Si Ryan, siya ding bata ni Narbacan Ilocos Sur Mayor Chavit Singson, kag si Jerry, amo ni ang utod ni Chavit Singson. Sila naman ya ang nagadala sang Nationalist People's Coalition kag ang ining B-leg banners ining local political party nila dito. Sa Southern Leyte naman niya brother-sister tandem ini. Brother-sister tandem ni Southern Leyte Governor Damian Mercado nga nagpapili sa ikaduhan niya nga termino, and then Rosa Emilia Mercado nga nagapadalagan bilang Vice Governor sa idalom sang PDP laban. Mayraman sa mga unopposed candidates for governor sa 4 ka mga probinsya. Apayao, Bataan, Davao Oriental, and then ang Tarlac. Sure winners naman ang vice-gobernador sang 6 ka mga probinsya nga ginalikapan sa Agusan del Sur o Agusan del Norte, Biliran, Iloilo, Isabela, La Union, kag then ang Pampanga. Tinamo, pag inadali ka siyempre, lapit nga daan na 900 ka mga posisyon Halin sa 253 ka mga congressional seats sa 19th Congress. Isa sa napulo ka mga kandidato
para sa district representative o kon 38 ka mga kandidato ang assured na sang ilang seat sa Kamara de Representantes. 11 ka mga kandidato nagikan sa National Unity Party kag tag-pito halin sa Nationalist People's Coalition and then sa PDP laban. Sa 38 ngani ka mga kandidato nga assured na sa ilang nga pala nga kuano kon seat sa lower chambers sang Kongreso ang nagabalik sa Kamara. Former President Gloria Macapagal Arroyo nga mag-reclaim sa iyang nga posisyon bilang tiglawas sang 2nd District sang Pampanga. Outgoing Valenzuela Mayor Rex Gatchalian nga mag-switch position sa iya sining nga magulang. Kay mati, kung tatapos ang magulang ang manghod na naman, kung tapos naman ang manghod, ti magulang na naman. No, mo ginayan diriya sa ato, no? Ngayon kung tapos ang Iloy, ang bata na naman, pagkatapos ang bata niya pagkido, kung ang apo na naman, balik na naman sa Iloy o kung na amay. Gani, ang lolo, dala kag lola, kadto na naman sa apo. Outgoing or si 1st District Representative Wesley Gatchalian, maning nga buslan ni Rex, kag outgoing Senator Ralph Recto, nga nagapadalagan bilang tiglawas sang 6th District sang Batangas. Subong tika na mo gid sa mga re-electionist nga magabalik bilang tiglawas sang aton nga Kamara. Siyempre kalagyan pa rin sa mga post. Check na to sa may area sang Visayas na lakip sa 38 ka mga post candidates for district representatives. Gerardo Valmayor or Gingo Valmayor sang 1st District sang Negros Occidental. Ferdy Marañon sang 2nd District sang Negros Occidental. Juliet Marie Ferrer sang 4th District sang Negros Occidental. And Ding Alvarez sang Chicks area o konda sang 6th District sang probinsya. Sa iban nga parte sang Western Visayas, Mike Gorazeta sang 2nd District sang Iloilo. Sa Negros Oriental, si Josie Lim Kaichong lang. Siya ang nagaisanon nga post sa bahin sang Negros Oriental. So far, amo na di sa aton sa may Western Visayas, 2-4 sa may 4 sa Negros Occidental and then isa sa Iloilo. Sa iban nga parte sang Western Visayas, tanan mayara gid sang kontra. Dili naman kita, 25 ka mga syudad ka mga banwa, ang kandidato nila down or mayor, down to councilors are all running unopposed. Kag yara sini banwa sa may Luzon, 5, 4 sa Visayas, delegate sa aton tanan sa Negros Occidental. 4 area in 4 LGUs ang yara sa Visayas, tanan dari sa aton sa Negros Occidental, and then duha ang yara sa may Mindanao. Aside from Tagaytay City, wala sang contest para sa Vice Mayor and Mayor tandem. Si Luis Ferrer IV and Jonas Labugen sang General Trias sa Cavite. Sa Negros Occidental, there will be no contest for the mayor and vice mayor position sa Bago, Sagay, San Carlos, and then syudad sang Sipalay. Dua ka mga syudad naman, yara naman sa may Mindanao area. Magluwas sa sining mga lugar nga na-mention naton, may duha ka iban pang mga syudad unopposed candidates for mayor. City of Masbate, Canlaon City sa Negros Oriental, and may 11 ka iban pang mga syudad unopposed candidates man for vice mayor, including incumbent Mandaluyong Mayor Menchi Abalos. Ngayon na sa iya ikaduha nga termino at sa nasambit ang nga posisyon na tini sila wala na nisang stress. Pero sa mga areas nga ni makita man nagyapon nato ng mga tarpaulin nila, mga campaign posters nga muni ang pampahibalo man sa mga pumuloyo
ngayon sila ang unopposed. Or sila binagapadala ganas sa posisyon bilang alkalde, and then vice alkalde kag panaogan na sa mga konsihal. Time na ni para sa mga yaradra sang kontra ang pagbinagbinag na sa mga pumuloyo kung sino man gid baladre ang nagkaangay nga ibutang sa pwesto. 31 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Pagbalikan nato na Banwa Report ang Nanday Bombo Franz Andrew Burgos kag Bombo Carla May Defensor. There is Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
dental disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 47 minutos na nakaligada sa taknang alas 8 sa aga. Pabalikan na diri sa pagkapangalagad sa nga palatuntunan na bombohanay big time. Lauman na naman ang pagsaka sa presyo sa diesel kag kerosene kag subong man gasolina sa buwas or buwas sa aga. Gidalauman na diri sunod sa mga oil industry players nga maglapaw sa 8 pesos ang dugang sa kada litro sa diesel. And ang gasolina naman magsaka sa 3 pesos and 15 centavos. Sa ginpagwa nila daling advisory banwa, 8 pesos to 8 pesos and 15 centavos ang lauman nga dugang sa presyo sang ining diesel and mayara man asang pagsaka sa presyo sang kerosene. Samtang 3 to 3 pesos and 15 centavos ang dugang sa kada litro sang gasolina. Suno dali sa mga oil industry or mga oil companies nagapabilin sa Japon nga kulang ang supply sang fuel sa bilog sining kalibutan kay way pagyapon natapos ang ining gyera didto sa Ukraine. Di ko lang tawon na to na isa palanggit ang rollback. Sa subong nga tuig, ang ining na-record sa tinalikdan ng semana, pero masobra lang ito siya sa 12 pesos. Ang net increase sa diesel halin sa nagsugod ang tuig 2022 nagadangat na sa 20 pesos. Ang gindugang kag 15 pesos naman ang gindugang sa kada litro sang gasolina, 16 pesos naman ang gindugang sa kada litro sang kerosene. Kaya mo ni kontaning isa sa mga panawagan na sang mga transport groups kahit total may ginpromisa man ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga ayuda ining fuel subsidy para sa mga nagamaneho sang public utility vehicles. It's either taxi, ining mga public utility jeepneys, kag tricycle, sila ang makabaton sang ayuda halin sa national government pinaagi sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. However, tinagareklamo sa gyapon na diri ang mga grupo kay kung mayara man sa ginhatag nga ayuda ang LTFRB ini ang nagadiretso sa mga operator tiway man ginatag sa operator sa driver nila. Nga supposedly ang operator, siya lang yang mabaton isang card inasya mo. So, dira na ginapagi sang ahensya ang ining ayuda para sa mga drivers pinaagi sa ilang operator kahit sa ilan nakapangalan ang ining prangkisa. However, igo mura galiway man na niya sang ginhatag ang ining mga operator sa ilang mga drivers. Actually, ginpahayag gani diri sa Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines. Ginapanawagan nila sa LTFRB nga kung na pwede, mahimo sang lain na bidra nga paagi bala sa pag-distribute sa ning fuel subsidy nga direktaya ginatag sa mga driver kay nga kung ang operator ang atagan iban dira ti gamito na nila nga daan bala, mabilin lang sila gamay na lang para sa mga drivers. O kung kaisa ang operator mismo ay nagapanugid nga nabato niya ng card. Pero, ang driver, tiwagid siya sa sapon. Siling nila diri, either gina-withdraw na nilang cash. Kahit kung na-withdraw na nila, dormant na ang tawag dramo. So, why na naya unod, hindi na pwede mabutangan kay
ang ina dapat gamiton lagid sa pag-refuel bala o kan pagbakal sa nga diesel o kon gasolina sa mga accredited nga mga fuel station. Te ang ilad dali nga paninduga na ti kanaboman ko ng mga operator nga gina-withdraw nila. Why nila ginahatag sa driver? Abo nang panawagan naton sa mga operators. Kung nabato na ninyong ining card, ipaibaluman ninyo sa inyong mga drivers kay tito talaga baton man lang kamuya sa reklamo. Sila gid nagakaangay nga magabaton sa ning fuel subsidy kay gabayan man sila arkela sa inyo, sila man niya ang nagaagunto kag nagaabaga bala sa ning padayon nga pagasaka sang presyo sang produktong petrolyo. Te kung pasugiron na Tondring Land Transportation Franchising and Regulatory Board, nagligad nga semana base sa figure nila, nagdangat na sa 703 million ang balor sang fuel subsidy nga na-release sang ahensya, nagga-cover sang 108,164 ka mga benepisyaryo nga nakabaton sang ayuda nga nagadangat sa 6,500 per unit bilang kabahin sang Pantawid Pasada Program sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa idalom sa nga programa, ang driver sang public utility vehicle, sila ang ginatagan sang financial assistance para nga mag-counter ang ining mataas nga presyo sang produktong petrolyo kay magapatuman na naman sang big time nga price hike sa Martes, Marso 29. Kaya lang tawon na tondri ang data nga ginpagwa sa nga ng gobyerno through the Department of Transportation. Ang gobyerno na to nagpain sang 2.5 billion pesos nga pondo para nga matagan sang fuel vouchers ang 367,000 ka mga kwalipikado nga mga public utility vehicle drivers sa bilog nga Pilipinas. Kag ini ang mga cover sa nasiling nga tana sang jeep, sang taxi, kag pati na ang mga tricycle drivers. Kaya mo nagyapon ang yabo sang pila ka mga grupo. In fact, kung mapamatian sang LTFR Bing, isa sa mga suggestion sa nga alkalde bala nagligad, Mayor Bing Leonardia, mas mayo gimanihatag na lang direkta sa mga LGU o tipono na dira total tanan nga mga utility or public utility drivers mapos man lang i-identify. Gidiretsyo na sa ila. Idiretsyo na panagtaga sa ila, tipuno na sila sa isa ka lugar. Kag sila nga biti, pakita lang dila sang sang proof o kung mga dokumento na dila nga tindi, di ka man gidya ang maneho sa ning pampublikong salakyan. O kung di pampasero nga jeep, makakuwabi sila dila sang certification na gikan sa barangay bala. Ngayon siya, tuod gaman siya, nga nagabaton niya sang o nagamaneho sang jeep. Agidirekta na hatag sa ila kay subong nga tini pwede nga mapadugayan na pabala. Kay kada semana ni nga daan ang ining pagasaka sang presyo sang produktong petrolyo. Bamo Franz Andra Burgos sa report. Kamin. Laom no kag ang mga hindi pangnubo 5 mil ka mga beneficiaryo ko sane. Sang nasiling nga ayuda sa gobyerno kung Berlin no nga gipromisa bala matapos ka ang asod-asod nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo diri sa aton sa pungsod Pilipinas kung Berlin. No ti ginasiling sang iba ni mga transport groups nga so into anay na lagi ni Berlin kay because nga ang ayuda o kunang buli nga nagikan sa gobyerno so atras abante ni Berlin no kay because nga sa nagliga to nga sinimana patikagit man sa transport strike ang pila ka mga transport groups para ipabutsag Berlin ang inini mga sentimento bilang sa muning problema sa mga ginapangatubang sa pusod grabe ang pagsaka sa presyo sang oil products subong. No, so diri nato Berlin inusisa ay ginasundan man ni nato Berlin kung nagatupagin man bala ang mga promisa no sang gobyerno especially sa opisina sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional Office 6. Kay Berlin diri sa ato no napatian man naton ang pagpromisa kag pagpangako man ni Regional Director sa LTFRB Regional Office 6 si Mr. Richard Osmeña Berlin nga ang ayuda di on its way na kuno mo no
pakadto na ang bulig sa mga drivers nga napiktuhan sa sining mahal nga presyo sa produktong petrolyo. But subong mo Berlin Do pariyo man na sayang hindi man manakpa no, Bomuandro. amo Kung gali po Berlin. trip niya magsabati, okay man. Pero kung trip na hindi, okay man sa iya. Ang tanaw gani naton Bomberlin kung sa diin balang maayo ang sitwasyon dito siya mag-ugyon sa imo no o kung magasabat sa mga tawag mo. But kung ara na siya gani Bomberlin sa hot seat gani ang yaning opisina kagang iya trabi nga posisyon nga ginano na siya no do way na siya king-angot sa aton kay mas maayo mata ni Bomberlin kung siya ang makasabat ni no kay siya ni ang makahatag sang kaklaruhan bala aton nga mga drivers nga naga-expectar no kay nagalaog Bomberlin nga siya mismo nagsiling man sa madaling nga panahon nga maabot na no ang ining ayuda sa aton nga mga drivers. Imagine mo dahil Bomberlin. Kung hindi siya magsabat, Bomuandro, butang sila dra spokesperson. Correct. Pero sa iba ng mga ahensya, bala kung tamaran ng director dra magsabat or busy siya, may conference or ano nga mga ginahimo, ara ang public information officer, spokesperson nila atubang dire ka mag-cater sa mga palamangkotanon. Oh, yes. Amugid mo Berlin. Tani pala may tingog lang bala nga naghalin sa ila. Eh syempre kita mo Berlin nagabulig it matamo, no? Kaya nagkakinanglan man sang dugang nga mga impormasyon kag detalye ang mga nagalaom nga mga benepisyaryo so isa mo ni nga gipromisa ang fuel subsidy sang gobyerno po Berlin, no? So nagsiling ganit rin sa aton ang Secretary General sang UNDOC kasi Mr. Diego Malacad po Berlin. So estimated ya ang nagahulat not less than 5,000 ka mga beneficiaries mo Merlin, no? So galing sa amo na kadamuon nga mga beneficiaryo may ara da po Merlin nga mapaslawan di nga hindi makabaton tang siling ning ayuda no para maka-PNP-yan man bisa mo nga problema nga ginapangtubang naton especially sa presyo anay isang oil product. Kasi ang siling mismo ni Mr. Malacad no nga doon na sa gali po Berlin kung saan pa wala dito natakad siya no doon na piko na sa kay because nga for me sa Berlin do atras abante hindi ini magatupa bala sa amo ning istoryaan nga mga inadlaw kay syempre wala lang gid nila manabalaan mo Berlin no wala na tumod kung ano gid man ang mga madalom nga rason doon nga may mga pag-delay sa pag-abot sana sila nga fuel subsidy para sa ato ning mga beneficiaryo sa especially sa mga drivers mo Berlin. No? Kung mag-abot manabi, Bombo France, kabay panggama kwan siguro bala, medyo maulo improve sa LTFRB ang paagi nila bala para sa paghatag. Kating iban nga mga operators bala, waya nagapanugid sa driver nila, Bomboandro. Ara nagaling card, gina-withdraw nila, kung mabilinan man nila ang driver, gamay lang gid, mas malala pagid gumagid-pagid sila ibilin. Yes. Correct po Berlin kag isa pa daan istoryahan na ni no doon ang inofficial na bala po Berlin nga statement sang LTFRB nga magahatag sila yan sang ayuda no kung ang natawag niya fuel subsidy 6,500 pesos panitan mo Berlin ang mga makaton bala no so medyo dako na yung Berlin man nga bulig sa ila pero galing ang pagbaton bala o paghatag sa ila sa nasiling nga ayuda. Eh syempre po Berlin may mga cash cards ni sila no nga i-swipe lang grabe sa sa mga gasolinahan no hindi na siya pwede bing kwarta mo so pwede gid siya ma-withdraw hindi nga sa iban bala dara nga automatic i-swipe lang nga binandira nila nga mahatagan ka lang balaya discount tinaya may udod gid nga kwarta pwede gid nila mabisitahan to mga ATMs dara kag withdrawon. Correct po Merlin. Amo ginae ting 6,500 pesos daan. Dako-dako na mo Merlin mo, no? So imagine mo daan na only 6,500 pesos may 7,200 pag inakuno nga mabaton ang mga operators po Merlin. So 6,500 is for the drivers, may 7,200 for the operators. So ang concern diri po Merlin ang ila gid nga ginagot sa mga transport groups. Imbes nga direct kaya sa ila, galabay pa kun din, no? Damo pa bala agyan, damo pa nang liko-likuan bala po Berlin ang nasiling ning ayuda imbes nga direct na sa mga beneficiaries maagi pa na sa operators no so may mga issues na tuhoy po Berlin. Yes mo Berlin. Dawatag ba nangadan kuno sang kandidato sa leader to medyo dako pa
Pagabot sa mga latagan, may May cutting na. May cut na, may may labo na. Nalabuan na. Correct ito Berlin. Amo na galing ang balbala nila. Kung laing it be, mas maayo kit mo Berlin kung direct bala, especially sa alito sa opisina gid padulong gid sa mga beneficiaries. Kasi syempre mo Berlin buo kining mabaton, no? Tingog kit bala nga masiling kit nila nga makabalman bala ang mga beneficiaries nga si sufficient na ni, no? So kontento naman kami sa amo nga mabato kay syempre amo ning promisa namon sa amon mo, no? So kaya mo na po Berlin dayon ang sabahin sang problema sang mga drivers. Well, ginpusisa man naton kung ano ning ila pagit nga mga ginahingyo man sa LTFRB. Syempre po Berlin ang LTFRB dan amo man ni mag-regulate in terms of ang fair hike, no? O kung pagsaka bala sa pletehan. Because Bomberlane nagpatigay na tuod to sang untat biyahe sang nagligad nga Lunes, no, sa Marso 21. Ginatuo na plano kito gani nga duwa kito tanikadlaw pero galing because sa mga lideres diri sa Bacolod nga nagasagin sa Apple man sila. No, kag ginalauman man ang presensya ni Director Osmeña Bomberlane nga magatubang sa ila kag magpresentar man sa kogalingon niya to. O ano to be ang masiling naton nga may pagkulang man sa ilang ahensya. Dapat ano yung gede, no? Ipat-pat yaman to. Kung ano ginang kakulangan, to alang problema. Kung nga may pag-delay o kung wala pagyapon ng gabot, ang ginalauman nga ayuda para sa mga drivers. Amo na naboborlin na disappoint. Halos laban doon na nadismaya, no? Ang mga leader sa mga asosasyon sa transport dribong Berlin because why sa nagulot lain pa yung mga personnel ang iya to nga ginpakadto kag wala iya kuno nakaibalo kung ano to ang ila nga ipangsabat sa mga nagahulat Berlin, no? So dapat ani ang presensya man ni Director Osmeña ang ila nga kinakinahanglan. So amo ni nga ang transport groups base pa lang bala Berlin mag-files lang siguro sa petisyon man liwat kisa nagligat to nadumduman naton ang transport group nag-file sa petisyon sa LTFRB to fair hike, no, nga 2 pesos and 50 centavos. Kaling Berlin ting LTFRB hindi na magsugot, no? Hindi magsugot even though nga muna ni ang pagsaka sa presyo sa produkto petrolyo nga hindi naging mapunggan, no? So naging Berlin do natapos tong 11th week sa ika-12th week Berlin, ika-12th week amo na ni ang big time rollback. But back to basic naman Berlin boss kay amo naman ni ang nagbalik naman sa uno, no, nga magapatigay naman sa price hike in terms sa mga oil products sa Berlin. So ang ilan nga ginaplano tani magapasaka plete pero ang pamangkot ra Berlin kung pasugtan sila bala even though nga muna ni ang sitwasyon subong in terms of presyo anay sa mga oil products Berlin. Okay. Berlin may pahayag diri sa aton ang Secretary General sa United Negros Drivers Operator Center na si Mr. Diego Malacad. Ang reaksyon ta siguro hindi lang simple nga manukot kita no sang ayuda kundi manukot siya sang obligasyon sang Director sa LTFRB. Una, ang papel niya hindi ya para sa ayuda lang kundi paano trataron ang Negros Occidental nga kabahin sa Western Visayas. Hindi siyang giservisyoan niya ang 5 lang ka probinsya sa Panay. Ano-anong Negros Occidental hindi na bala kabahin sa Pilipinas. Sabi kami mga yobulig sa Army, sa Police, o sa NPA, amo na ang palamangkutanon mo, dapat siyang nag-regulate sa mga salakyan sa Negros Occidental. Siyang masabat, dapat magpakita sa hindi sa magpanago. Sayang i-abusing, tama na gid ka ko, nang desperado, wala na gani mention regarding sa mga public utility vehicle. Well, aton ipadala sa proper authority like Congressman Greg Kaya, dito natin isubmitanan ng mga masterless. Kutob sa wala kabato na let the Congress siguro nga mag-check sila, mag-inform sila kung ano pang pwede nila imuon, especially nga buhay pa man ang kabayo. Basi, amo na siling bala, anong tapa na ang damo kung patay ng kabayo, kung dapat mangin sincero sa siya pagserbisyo bilang regional director. Kaya kami, law-abiding citizen, gabayad man ta taxes, gabayad man ta kung anong kinanglanon para maka-serbisyo man ta sa gobyerno triple tax, quadruple tax, kag iban pa ganit ang alternatibol. Ang transport sa Bacolod, ga-support sang puwersa para kalampago ang Duterte administration, partikular na diri sa Western Visayas, kag ipabayaan niya ang mga
gagmay nga mga operator kag ginpaboran ang isa ka dako nga bus company. Pero Sir Diego, may pila gid kani subong ang gahulat sang ayuda, pila ka mga drivers gid kani? Well, kung out of 6,000 plus sa jeep, kung ang natagaan mga 300 lang, so may mga more or less sobra para 5,000 ka mga driver from San Carlos, iban nga mga driver kani why na dre ang ila salakyan why nagagin pa biyahe kay tungod sining pandemic tagang subuto nga kuno. Pero sa kuan na sa PUG lang na. O about naton sa tricycle kay ang tricycle naton from San Carlos to Inubaan may batunon gid siya nga 6,005 supposed to be. Subong bulan in April another 6,005 kag ang mga operator may batunon kita ni nga 7,200. Ang problema sa ila kay announce nila sa national kag pabayaan nila sa mga regional offices. Amo na ginaklaro gid nato no permi. Ang opisina ng gobyerno amo na siling bala nga the public office is a public trust. Paano pa na karon magsalig ang pumuluyo sa ila kung sila mismo wala man nagaserbisyo sa pumuluyo? Okay, because nga sa Martes may may price hike naman. So ano ang inyong ginahigyo sa LTFRB magapasaka amo plete? Yes, wali ang aton nga purpose. Amo na mapasaka plete. Patente ang pasahero naton subong gangla man nimo. Kaluluoy gid subong pasahero way. Kung lang taon mo gani way pa kami nagpasaka plete, limited na kayong nagalagaw no kay magluwas ang pandemic, ang risgo mo bala sa kadtuan mo kadamo sa mga checkpoint, kung hindi ka suksok pismas, mga etc. may mga protocol. So ang tao subong do natamad na daw ang ila subong ginaulat tapuson na lang ang eleksyon kagamo naman pagkarampag sang bag-o nga administrasyon. That's why ang transport industry especially from San Carlos to Inubaan ginakayod ginamono nga manginsulid para magpanukot sa sining outgoing administrasyon kag sa pag-welcome na sa bag-o naman nga magauyat sa amon nga industriya. Into anay into the government nimo ginainto kita sa gobyerno. Gina-front nila nga may gira sa Ukraine, Russia. Pero ang matutod sina ang gobyerno mismo bangkarote na. Kagang gusto nila yung korupsyon man lang mo, mangawat man lang yung Duterte administration para sustintuan ang nga mga main in uniform nga ginapasalig niya nga kung siya magpungko mo na padakuan niya sweldo. That's why kung magsaka siya buwas by 750 ang crudo and mga more or less siguro mga 3 ang gasolina. So i-add mo na siya sa ditong 1160 sa nagligad nga January to February and may ara kita sa March 8 nga 592. May ara kita sa March 15 nga 315 nagiboy na nila by 11 dugang naman subong ang city. Into anay bala ang credibility sa gobyerno kung pamatian mo yung driver desperado na kagkainit na no amo na kung isa hindi mo mabaso lang tao na mangita man siya sa alternative paano mabuhi no maguro arado na lang sa bukid. So amo na gurong pinaka-reaction kita mga driver naton sa tricycle kag jeepney. Okay, Mamo France, Mamo Andro. Marlene, no? Yes, no, sa motoong sabahin sa mga transport groups yan, no? Kaya siyempre, mas labong Berlin, nagalaom sa kay impromisahan man mo, no? Nga sa madaling nga panahon, mabaton na nilang ginalauman ng fuel subsidy. Kaya Berlin, subong makitaan kita natin, hindi na mapungda. Yes, Berlin. Dahil lang, ara ka mo na sa aksidente na, no? Yes, Berlin. Actually, bago lang no? Ari na, nilipong Berlin, no? Nakuha na actually ang biktima sa sininga traffic incident mo Berlin, no? Sa ato din nga latest nga nakuha nga information, wala mo Berlin, fracture sa iyang tiil, no? Sa nawala nga bahin nga tiil ning iyang fracture. Kay Berlin ang driver ang nagadala sang single nga motor nagikan sa may store nga bahin sang dala, no? Ang salakyan nga ni Berlin na Cruz Windy Berlin, no? Nga nagaduag sang daw maroon bala Berlin nagikan ni sa may natungdan nga bahin Berlin kay crossing ini, no? Lapit kini siya Berlin sa may isa ka restaurant kag sa diri sa isa ka eskwelahan, no? Sa Bonifacio Berlin sa street na ni, no? Mamo France. Yes, correct Berlin, no? 18th Street ni siya, no? Adregin man natin mismo na tabo ang sa may crossing in Berlin, no? Well, so far, naman sa conscious actually Berlin ang nagasakay sa motor. No, why man siya Berlin git sang dakugit nga damage bala any kilas nga makatugas ang pag
dugo ya Bomberlin sa pila ka bahin sa iyang lawas. So far ano lang gid no, do fracture lang man Bomberlin sa siya ning batiis ang nakuha nga damage o kon injury sang nasilining nga driver sang motor Bomberlin. So ang crosswind ray dire no. I think babae ni Bomberlin ang nagamaneho sang nasilining nga pribado nga salakyan. So Bomberlin as of now okay naman no, nakuha na nahingagaw kay aktibo man ang ang rescue dasig lang. Yes, Bomberlin, no? Kag kiningagaw kidayon ang driver. So far, Bomberlin, naka-helmet man siya, no? So, do indicate man tama, bala ka grabe ang damage na naagom sang nasilining rider sang single nga motor, Bomberlin. Intersection din, no? Bombo France? Yes, correct, no? Intersection ni Bomberlin, intersection, no? So, ang motor yan, medyo dako man ang damage, Bomberlin, kay because nga may pila ka mga parte sa motor yung naglinap taman din, na nagupagit, Bomberlin. So dapat kung approaching ka sa may intersection bala or matablo ka abi, lantawan gid nila anay basi mga bala may salakyan nga daan. Nga daan dalagan. Barbahar gid Bomberlin basta intersection kay hindi naman bala siling ma-judge ang tanan no. May ibang nga mga drivers sa Bomberlin nga nagagulpyada lang gid la lusot bala no. Do nagasumpit Bomberlin makibot ka lang. Mo lang ginang budlay so every time ganing ara kita sa dalan na no mangin may nalungon kay kita Bomberlin basta magdala kita sang ato ning mga salakyan especially motor dahil Bomberlin apat ang roida versus sa duha ang roida syempre gid Bomberlin bentaha gid ya ang apat roida kaysa sa duha lang ang roida no so ang aksidente digit man na naton tud malikawan pero malikawan ta na Bomberlin kung kita ang nagahalong kag ang presence of mind git sa dalan no haragit Bomberlin. Do wala niya ni nga tuon no wala nga tuo wala nga tiil Bombo France no ang affected. Yes Bomberlin, yes correct Bomberlin no. Si ni Bomberlin si Gregory Gay no. Si Gregory Gay Repitelio ang biktima no. Nagkaedad sa 45 anyos. Taga Argosa Street, Barangay 2, Victorias, Bomberlin ang biktima. No, so amo ni ang iyang mga dugang mga details ng iyang motor nga ginadala Honda TMX 6S nga may number ni Bomberlin no. Do wala ni siya ang plate number ya Bomberlin no. So far do wala pa gid no ang sang iyang plate number but ang iyang pangalan is Gregory K. Repitelio Bomberlin. Base pa pa lang siya sa work, no? Base Bomberlin, no? Base kay Bomberlin, ang iyang nga plate number is GS8776. Okay. GS8776 ang iyang nga plate number. Liwat, ang pangalan si Gregory Gay. Gay nga G-A-Y or usa Ilonggo Bomberlin. Guy mag-pronounce. Yan nga middle initial Gregory Guy A. Repitelio, no? 45 anyos, taga Victorias, Ardosa Street, Barangay 2. So, ang crosswind Bomberlin, kinadala ni Agnes Polero, Agnes Polero, iakot, 62 years old, Bomberlin, no? Okay, actually, nagupod na to, maupod pa lang Bomberlin. No, maupod sa hospital para mag-assist man, buling man guro Bomberlin, no? Sa nadugang pedring nga mga panginanglanon man sa na involved sa aksidente nga si Guy Bomberlin. Ang ining driver sang Isuzu Crosswind Bomberlin taga 30 Bonifacio Street, taga syudad sang Silayman, no, sa mga taga norte, ang ining mga involved sa aksidente diri sa may 18th Street Lacson sa syudad sang Bacolod, Bomberlin. So ini man gyud siguro mo nakatodo ginang impact. Kasi correct. Kwan lang bala do nagdaridi lang bala. Oo. No, yes, amo gid Bomberlin kay ang damage siya sang crosswind doon nagupi lang Bomberlin sa may natuo nga bahin sa bumper no? Amo lang na Bomberlin ng damage sang crosswind but ang motor, ang tangke, buslot, ng gasolina nagalik. So iban to nga mga parte sang iyang motor dito nagalinap tagit diri sa intersection subong sa may 18th Street Lacson, Bomberlin. So subong dere na no, padulong na sa ospital ang biktima o kanang napungguan sang or na involved diri sa aksidente, Bomberlin. Okay. Sige, thank you again, Bombo France. Yes, Bomberlin, no? Live diri sa patrol ni si Bombo France Andrew Borgosa. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo.
Bombo. Manamang salamat kay Bombo Franz Andrew Burgos. So, wire naman sa hinubayang kaimtangan nining driver sa motorsiklo nga na-involved diri sa aksidente. Nagbonggaan na sila sining crosswind dira sa may 18th Street, Barangay 4. So, sa mga motorista, both dira sa mga nagasakay sa may motorsiklo o kana sa mga four wheels man, pansig halong langgid kaya tiko na kaisa ang piyak na salakyan to. Grabe man ang halong niya, pero isa yaw ko nang sugata, buwabay dira way gid siya nagahalong. Ti dapat kuana gid both sides gid diri ang kuana bala nag-observe sang ining caution kon nayara kita sa may dalanon kay kabudlay kon ma-involve kita diri sa aksidente, magluwas nga mga ospital ka, makapahuway ka pa sa trabaho, wala kita income, kag dako gid ang gastos sa ospital. Just 7 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pagbalik naton report ni Bombo Carla May Defensor kay igapay dalom sa ining laboratory analysis or test dira sa crime laboratory sang Philippine National Police ining drug paraphernalia nga na-recover dira sa may encounter site sa Barangay Carabalan, Ciudad sa Imamaylan. Kung sa diin, duha direk ka mga miyembro sang New People's Army ang nagkalamatay, subong wala pa sang identity. Sa magbalik sang Bombo Haray Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kung cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho.
Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy Bacolod. Number 1 Paradyo 28 minutos na nakaligad sa takna ng alas 9 saga. Pabalikan na diri sa pagkapangalagad sa nga palatuntunan na bombohare big time. Iga paidalo mabanwa sa laboratory test sa Philippine Army ang ining drug paraphernalia nga na-recover dira sa ginuntaran sa enkwentro sa Barangay Carabalan na syudad sa Imamaylan nagligad Marso 25 kung sa diin na mayroon sang duha ka mga miyembro sa New People's Army nga nagkalamatay. Kaya naengkwentro diri sa 94th Infantry Battalion ang ining duha ka mga grupo bala ag sang armado nga mga lalaki. Una dira sa may sitio Maliko-Liko, Barangay Carabalan, Maylan City. And then after pila ka oras naengkwentro naman liwat sa 94th IB ang ining ginapatihan nga mga miyembro sa NPA sa sitio Lunoy, Barangay Carabalan, Mangyapon. Na-recover diri ang pila ka mga armas, mga personal nga mga kagamitan sa rebelde nga grupo and pila ka sako nga bugas, duha ka sako diri nga bugas ginapatihan nga base kon maikang tanan na ni sa ilang founding anniversary bala dira sila magpatigayon sa programa kahit yung founding anniversary nila buwas Marso 29. Dati suway nga tinagapasalamat manadri ang commanders sang 303rd Infantry Brigade sini mga pumuluyo dira sa may Barangay Carabalan nga nagpadangat sa impormasyon sa mga soldado nga timayara dira sang presensya nagpabasko kapag sang intelligence report nila. Sobong wala pa niya sang identity ining duha ka mga lalaki bat ginapatihan nga titagadra man lang sila sa may Southern Negros nga nagsulod sa sining rebelde nga grupo. Karon may na-recover didong tutor o kon improvised tutor blood drug paraphernalia ginagamit sa pagsuyo pa sang illegal nga droga. Naginalantaw ni sa mga otoridad nato na kon nagagamit sila sang illegal nga droga kay timayara sa nga drug paraphernalia dira nga na-recover. Ini makumpirmar gaman kung may traces sang illegal drugs kung mapaidalom sa laboratory test sang PNP Crime Laboratory. Sa Piyakalinya, report with Bomo Carla May Defensor. Bomo Carla, come in. Yes, Bomo Marlene, dugan na lang natin information, Bomo Marlene. So nakilala na ining duha ka mga na
kung napatay Bomborlin sa nagtungtad nga encounter Bomborlin sa bahin sa nga NPA Bomborlin. So ini sila ang taga Barangay Carabalan man na Bomborlin kag ini sila gid-identify sandaya Arnolfo sa Banal kag si Jason sa Banal Bomborlin nga taga Bomborlin. Kindly repeat gani Momo Carl. Bomborlin. Kindly repeat gani sang pangalan nila. Yes, Bomborlin. So, ini sila ang maging kilala kay Arnolfo sa Banal. Arnolfo sa Banal, kag Jason sa Banal, Bomborlin. Jason sa Banal, nga residente sa Barangay Carabalan, Bomborlin. Kag ini sila? Bomborlin. Magutod? So, mo pa nang ginahibalo sa aton sini nga katapos sa Army Bomborlin kung mag-utod ini sila no kay wala pa din sila information kung mag-utod ini duha ka mga na-identify o kung napatay sa nagduntag na encounter sa bahin sa NPA Bomborlin kag ini ang ila nga pwesto yan no sa pagka NPA ini ginahibalo pa pero ini sila miyembro ini sila sa Negro Central Front sang Central Negros Bomborlin. So ini sila na-claim naman sa ila sini nga pamilya kag ang nag-identify ini sa ila Bomborlin ang ila sini mismo na barangay Kagawad Bomborlin. So muna no ang information na ginahibalo pa ang ila sini nga adugang pagid nga mga detalye sa ila sa duwa Bomborlin. Kaga hindi ka encounter Bomborlin tatlo gid ini no kasunod-sunod nga encounter una last November March 25 Bomborlin, so 10 a.m. Then nasundan, mga 12 p.m. Bomborlin. Then pagka March 26, nasundan ini mga 3 p.m. Amo na ini diri na nasundan sa may sitio Maliko-Liko. Bari na ini Bomborlin no, ng boundary sa sitio Lonoy. Sitio Maliko-Liko dira sa area sa Barangay Carabalan, Bomborlin. So ini nga mga na-recover na mga kagamitan sang NPA ay isa na dira ang isa ka 100 kilos nga bugas, generator, mga armas Bomborlin, mga ammunition nila. So isa lang ni area dira man mismo sa may sitio Maliko-Liko Bomborlin. Pikon lang tawon sa nagluntad nga mga encounter sa unang encounter mga more or less mga 10 to 12 nga mga first mga NPA. Then sa ikaduwa mga 10 NPA man Bomborlin. Then sa ikatlo mga pulo man sa mga NPA Bomborlin. So total do mga 30 plus ini no ang mga na-encounter sa katapos ang 94th Infantry Battalion dira sa area sa Carabalan Bomborlin. Kag posible pero lain ini siya nga grupo Carl no meaning atong una nila yang na-enkwentro why nato nila na atubang nasugata liwat. Posible man nga ukuray ini sila Bomborlin kag nagpugtak-pugtak lang ini sila no kay tungod nga may posibilidad man nga dira sila magahiwat sa ila sini nga anibersaryo Bomborlin. So mo na mga posibilidad nga ginalantaw sa nga 3 or 3rd Infantry Brigade Bomborlin nga may posibilidad nga dira sila patigayon sa ila sini nga anibersaryo Bomborlin. Basta kung ila nakuha nga mga generator set Bomborlin ko ng mga bugas so amo tong ila sini nga paggagamiton sa ila sini nga anibersaryo Bomborlin kaga hindi man na ma-identify kung maisip sa nga katapos ng Army Bomborlin kung pila kabilog ang pilason kasi ang mga tsinelas nga ibaan sa nga mga rebelde nagtalabilin nga may mga dugo Bomborlin kaga ate ang inisubong ang litas no nakuha na ini ang duwa ka mga napatay bali ang duwa nga napatay Bomborlin sa last encounter ini nagluntad ako na last encounter ini sila napatay Bomborlin sa may boundary ang sitio Maliko-Liko Barangay Carabalan Bomborlin. Ang alas 12 gali no nga encounter. Bali pa March 26 Bomborlin mga 3 p.m. na sang hapon. Dara na sila na kitaan nga napatay Bomborlin. So ang generator nga ni para possibly dira sa ilang sound system kung may programa bala. Yes. Why na di kuryente? Why na di kuryente nga area? Yes, sa Bomborlin kay nga area ara na sa area sa bukid na sang barangay Carabalan Bomborlin kaga maano man sila sa mga tao no kay pinagakuha man sila sa mga amo nga bali
Brigadier General Licencio Pasaporte nga ga-escort sila mga pagkaon sa Pumuluyo, Bombo Arlene. Okay. Bombo Arlene, napamatiyandalan nato ng pahayag ikan kay Brigadier General Licencio Pasaporte. Na-encuentro ini siyang aton, pwede po, na-encuentro ini siyang aton na tropa last Saturday, that is March 26, no? May amo niyang encuentro sa aton tropa elements of the 94th Infantry Battalion around 3 alas 3 di sa hapon, ano? So dito sa vicinity man, lapit man lang yung mga estimate nila more or less mga 100 to 200 meters away. Dito sa unang encounter last March 25 to encounter. So na duwa ka encounter so amo ni following day, that is Saturday, sang hapon amo ni ang na-encuentro sa tropa. Okay. So ang tanaw nga lugar is sa portion ni siyang boundary ka maliko-liko o sitio Lunoy ka Punyalom ni. So magkalapitanan ni pag-describe ko tanaw sa mapa sa mga tanay nga lugar. So na-recover siyang aton tropa after ka more or less mga 5 minutes na exchange of fire nila. Ang na-recover dito isa ka granada, ang mga bala ka shotgun, isa ka scope, mga medical kit, at mga dokumento, no? Nasiling ko, tanawon ko, na ginatipo naman ang mga dokumento para makabalaan mo naman, makita mo naman, tanaw naman, ma-assess naman kung ano gid ang mga relation nila, no? Nga dito sa area ang amo niya ang mga nakuha ng mga items. Okay. So dito nakita ni nga dalawa, no? And nag-update mo ng aton na unit accordingly, na-identify ni siyang kagawad. Identify niya ang ilang nga identity. So ara na accordingly nakuha ni sila kahapon, more or less mga just before lunch siguro. Okay. Claim na sila sa pamilya nila, sir? Accordingly, per report, na-claim ni ang hindua. So, accordingly, na-examine naman after na autopsy, doktor natin dito. Accordingly, na-claim na kahapon sa ilang mga pamilya. Sir, sino ining duwa ni ka napatay, sir? Ang base report, ini si Arnold po Sabanal. Naman yung base report, Arnold po Sabanal, kagang ini upod niya, Jason Sabanal. Utod, yes sir, magutod. Hindi ko kung mag-utod ni, hindi sa na-inform, hindi ko naman kung ni, pero amon yung mga ngalan ni din na report sa amon, more or less, ang identity nila and kung taga saan, so amo ang isa Purok Lunoy, Sitio Punyalom, sakop ni siyang siyang Karabalan. Okay. Man Japon sa area sa barangay Karabalan, oo. Medyo naptanay ng mga lugar na kung diin nagluntad ining enkwentro, no? Daw ikatatlo ni sa vicinity, no? Hindi naglayo, no? Ang enkwentro nga ining natabo last Friday and Saturday. Okay. So bali, last Friday may nagluntad nga encounter. Sa Maliko-liko na. Sityo Maliko-liko ka Karabalan. So amo gyapon magkalapitanay mo lang sila na lugar dito sa taas. So ara gyapon, no? 25 March, so duwato, no? Mga around 10:20 na unang enkwentro nila sa elements ko 94th IB and around mga 12, no? Past 12 lang, 12:10 o 12:05, ara yung kadua nga enkwentro. And then following day, umugyapon, dito sa vicinity, no? Ang enkwentro. So, suling ko gani, direct sa lugar or somehow basi may gusto pa sila balikan diri. So ang atong tropa ang presensya hindi man nag-maintain man sa presensya ang atong tropa dito sa area. Okay. So balik kung kadlan tawol sir, tatlo gig ka encounter ang nagluntad sir. Modulos mga tatlo, no. Kung tanaw naton overall, base amo yung mga lugar nga kung diin minatanaw lang namon tungod sa mga
mga na-recover basi diri nila hiwaton ang ano ang ila anniversary on 29 March ano. Tungod man sa mga nakuha nga generator, mga damo nga flags which is basi gamito nila to sa ilang programa ano. Dako nga mga kaldero dito sa temporary area na kuha and mga more or less 100 kilograms na bugas o mga duwa ka sako no, so tanaw na ito basi amo niya mga ginatipon para dito sa ila celebration nga amo ni no siyempre nakaabot sa atong tropa amo na yung tanda nila sa operation. Okay. So bali ini sir, ang ining duwa ni ka sa banal ni sir, bali na patay ini sila. Saturday. Sa tatlo. Sa pangatlo nga enkwentro nga may mga na-recover man nga mga bala sa area and medical kit and then isa ka scope no? Isa ka scope ang na-recover medical kit. Yes sir. So bali sir, duwa ka mga temporary hideout nila ang inyo na kumpiskaran sang mga armas, generator kag bugas sir. Or isa lang? Amo to isa lang atong unang encounter site. Amo tong una no, which is lapit gyapon diri sa third encounter site. Diri nakuha amo ni no. Sa unang encounter site dito to mo nakuha ng mga generator, mga improvised na landmine. At the same time, amo ganito naging pa ipapacheck namon sa police may mga na-recover suspect sa atong tropa nga drug ano no. Nga shabu and ginagamit nga toter no. So dito no. So may mga reports kami nga nabato man ang atong tropa nga isa ka leader nila daw mo gagamit sa droga dira no. Pero mga information nga mga nakuha man no, sa mga pumuluyo nga ara dira. More or less no. Base ang amo ng estimate because sa mga gamit nga nakuha no. IED nga pwede pang defensive nila no, nga ibutang sa mga purchase sa mga tropa naton, mga dagko kaldero and landmines kag mga medyo damo-damo ni nga flag no nga nakuha anom ka flags na tanaw natin estimate lang natin no base gamiton sa ila programa bak makita man natin sa mga previous video damo ni sila kung mga cultural show accordingly sa ila nga term sa ila cultural show amo ni no amo ning ginawagayway nga mga flag nga ginagamit sa mga usually mga kabataan na nag-perform mga minors. Okay. So sir, sa paglantaw niyo sir, sa tatlo ka encounter nga nagluntad, mga pila ini sila iyan kabilog sir? Different groups no. Kung nauna nga encounter more or less mga between 10 to 15. So balang man natin hindi man nagtapok sa kalugar. Nag-spread man and ang second encounter more or less ara gihapon ano mga estimate lang naman mga pulo no. Itong second encounter hindi lapit gihapon no, pero iba nga direksyon ang encounter so masiling namon nga medyo iba nga iba nga group nila pero overall isa ni ka group no. Membro ni sila diri sa Central Negros 2. Ang group na diri no Central Negros 2 per report sa atong tropa pag may mga base sa mga recoveries 2 encounters plus sige ang tracking sa atong tropa sa mga ganito as part ng mga nakita nila yung mga nabili ng tsinelas ng mga may dugo so may mga blood stains areas so mo tong ilang track last Saturday. Ang previous encounter sa 2 weeks ago kung di may napilasan man kita nga tropa. So ara may mga detayan lang maabutan sa atong tropa dito sa isa ka area sa may barangay Buena Vista and nakuha dito. Ang mga gamit, mga solar panel, mga medicines, personal belongings, and according dito sa balay nga ginakita nila is may wounded NPA. So silang ko tani nagpabili na itong wounded, hindi na ito man pagbuligan patani ito sa tropa kung ara itong wounded. Pero gindala sang ila kaupo sa mga nasiling namon, amo na base ma-infect pa itong ang pilas ng atong NPA nga encuentro sang aton tropa 2 weeks ago, no? Ano ganito may napilasan kita nga tropa. Mamo Carl. Bobo Arlene, so mo Kasi hampulan nila lang po naya. Maayo man na siguro nga pilas.
Amo gani Bomborlin, okay lang na kung gagmay lang nga pila sa Bomborlin, pero kung madalag to ati iniya tido ka ano na Bomborlin, basi kung mahugtan ini sila ya sa nga dugo Bomborlin. So last 2 weeks ini ato ya Bomborlin sa may Buena Vista ina iya nagluntad nga encounter sa ini panibagko naman nga encounter 3 gid kasunod-sunod sa area sa Himamaylan City Bomborlin. So bong amo ning gina-verify pa no? Kung tutor ini siya ni Bombo Carl ang na-recover nila nga drug paraphernalia. Yes, Bomborlin may sa mayara sa nga tutor ga na-recover Bomborlin kag ibang pagi nga mga paraphernalia kag duwa ka sa safe sa nga drugs Bomborlin sa mo pa na ang may sachet pa sang drugs? Yes, to sachet sa Bomborlin sa nga suspected siya buang nga nakuha dito sa area Bomborlin kag may posibilidad nga nagagamit ini sila no kaga isa diri sa ginalantaw Bomborlin nagagamit ini sila bangod man nga para dasig ini sila no so no kaya Brigadier General Inocencio Pasaporte madasig ini wala kulba wala kapoy Bomborlin kasi amo man na kung amo man na no ang epekto sa nga illegal nga droga kung isa ka tawo nagagamit sa illegal nga droga Bomborlin may possibility nga nagagamit ini sila kaga gina-determine kagid Bomborlin kung diin ini sila nagakuha sa illegal nga droga kay isa diri sa aton sa information naton sa gikan sa PNP Bomborlin at madamo yun no sang mga nagkaladakpan man diri sa Negros Occidental kag Bacolod City tungod man sa pag-engage sa illegal nga droga Bomborlin. So gina-determine sa gito si galing kun mag-aladig sila kay bisan sino na lang patyo nila bala Bombo Carl. Amo gid gani Bomborlin no kagisa pa dira basi kung may ara ni sila yang hilabtan na balang wala kalabot-labot ang mga pumuluyo nga yara sa palibot kundi ni sila temporaryo nga tinir Bomborlin. So amo ni ang ginalantaw nga basi kung mga leaders ang NPA amo ang gagamit sa illegal nga droga Bomborlin. Okay. So Bomborlin to matiyan nato na pakayagi kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Gin-request naman sa PNP so subong adlaw nila makuha base matest. So, request ko to sa aton tropa na tandakan sa na ma-examine para ma-determine. So, wala to na mo ni ang result sa Philippine National Police pag na-testing na nila and inform naman kamo kung tama ang amon suspect na droga ni. Dahil usually, kung kami magtanaw itong total na ito, usually mo na nakuha dito sa mga drug operation. So, big question na ang NPA nagagamit na sinabi ko gani, gina-against sila sa ining mga practices. Pero, feeling ko hindi man malayo na magamit ang ilang mga leaders nila, bangod sa siguro, gamito nila ang ini nga droga para hindi sila kapapoy or keep alert sila yung maging alerto sila usually mo man ang mga effects ng droga. So more or less yun ang mga initial assumptions namon. Siyempre kung sa chain kung tanaw natin chain lately medyo damo ang mga neutralize or nakuha sa aton ng mga kapulsan, especially mga drug enforcement unit, ang aton mga PDEA, diri sa Isla San Negros, San Carlos, Bacolod, medyo kung amo ning panahon na tempo, medyo dako-dako ng mga nakumpiska. So kung tanaw natin overall, hindi man malayo. Tungod kung mahatag lang kami ko amo nga percentage of sa nakuha. Yes. So, tanaw namon, medyo daw ang supply sa droga. Kasi medyo nagdamo ang nagsulodori. So, ang mana ang continuous ang efforts ng aton na drug enforcement units, PDEA, na manigate na ini. Pero maghatag man isang kalitan sa siyempre, hindi pa namin ma-determine ko din, Pero, cross-reference mo lang later on with the PNP kung ano yung information kung din yung mga suppliers ng drugs there is a central Negros area so basi ma-link mo natin later on yung mga most probable
nga ilang ginakatuan siya nilang mga leader. Siguro mga leaders nila ni gagan. Ang source nila, budlay magkuhanin pa rin sa Bacolod. Probability may ginakwaan gid sila dira sa Southern Negros, Bamukarl. May posibilidad gid Davao Porli, no, kay may information man ang katapos ng army nga mo no may illegal nga droga gid lapna gid diri sa may area sa Negros Occidental kaga Bacolod City. So sa gyapon hinigin natin no ani nga ma-determine kaga hinigin na examine sa ini nga mga drugs nga nakuha dito sa encounter site Bambor. Budlay na kon nakadruga sila kaya tiba si Juana Balapili ang patio nila Bamukarl. Abo na yung information nga mga nagaguluwa nagligad nga daw grabe gid hinurusgan gini balang mga huben babala mga bataon babala nga miyembro sang hublag. Sakto gid Davao Porli, no, mga bataon tuod ang mga miyembro sang hublag dili gani tikaling ko wala pag Davao Porli nakahatagid sang edad no ining mga duwa ka mga napatay sa nagduntad nga encounter Bomborlin. Pero sa lagay natin do ka pa bata pa, no, kwan pa hubin pa ini nga mga napatay Bomborlin. Okay. Sige, hulato-lato na nato ng resulta dira sang laboratory test sang crime laboratory. Thank you gid Bamukarl. Bomborlin na mo nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carlamay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant Overall number 1 sa Bacolod, sa radyo. Bombo. Madamong salamat kay Bombo Carlamay Defensor. Ulato-lato na nato na kaya igapay dalo mo diri sa test sang PNP Crime Laboratory. Ining tutor nga na-recover dira sa ginlontaran sang enkwentro sa Barangay Carabalana, siyudad sang Himamaylan. Abo lang ganito ang imo madangata, no? Kung nayara ka sa hublag bala, it's either mapatay ka sa enkwentro o kan ikaw mapilasan o kan ikaw ang madakpan. Abo nang padayon ang panawagan naton kag sang militar sa mga miyembro sang ribalde nga grupo, may tiyempo pa para nga magbag-o kamo. Kay total may ginatanyag ba na diri nga mga programa nga to na gobyerno. We have this enhanced comprehensive livelihood program bala o kan ICLIP nga ginatagan na dira sang ayuda o kan financial assistance ini mga nagabalik sa sabak sang gobyerno basta nga desidido lang yang magbag-o. Kaga may corresponding pagani nga amount ko na may dala nga armas sa luthang 8 minutos ang nabilin antas ang alas 10 sa aga. May naman ginatambyo natin si President Rodrigo Duterte sang happy birthday. Kaya ito subong iyang 77th birthday ani President Duterte. Sa statement, dali nga ginapagwa ni Presidential Communications Secretary and Acting Presidential Spokesperson Martin Andanar. Sila niya, we join all our countrymen in wishing our beloved President Rodrigo Roa Duterte a happy 77th birthday on March 28. We express our sincere gratitude to the Chief Executive whose strong and decisive leadership and genuine compassion for every Filipino have inspired officials in government and have resulted in positive and meaningful change to the lives of a great number of our people. President Duterte will mark the occasion with a simple and quiet celebration in Davao City in line with his family's tradition. In fact, panamdaman na ito nagligad nga tuwig lang ito siguro, no? So, ginatibsok lang gana yung kandila bala sa kwan sa may isa ka cup nga kanon. Ngayon kan sa kono ka-over naman na bala. No, kung may cake bala gandra nga itibsok mo ginabi yung kandila, isa ka cup yung kanon. His birthday wish for this year is to have a clean, fair, and honest election in May 2022 as he has time and again underscored the importance of a peaceful transfer of power as part of his enduring legacy. Our prayer for our Almighty is to continue giving the President good physical and mental health in the years to come so he may carry on serving the interest of and bringing betterment to the lives of Filipinos. Simple man lang ni hangin ng selebrasyon ni President Rodrigo Duterte sang ika-77 nga kadlawan subong nga adlaw, our 16th President sang Republika sang Pilipinas.
Kaya mo ginaginabulobantayan nato na kung sino'y ga-endorsong presidente ni President Rodrigo Duterte. May mga nagpaabot ng si Anay Senador Bongbong Marcos, pero may pilaman niya nga mga why Manila ginadula ang possibility nga basikon na may twist pa dari kagalain nga kandidato ang igaduso sang presidente sa pagka-presidente. 5 minutos ang nabilin antes ang alas 10 sa aga. Kolabos na ang aton nga tiyempo diri sa pagpangalaga isang palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Uto. Dirigid lamang sa matudtod nga numero 1. Ug na nagatabwas sa maman sa gyapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod.